Oxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chest. Dollar time in punto lasay sa aga ka bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edison sa mga lausing Sabado, Enero 21, 2023. Mga headlines, top story of the day. Kasadyanahan sa Kabanwahanan, dinagyang illumination, kag religious sad-sad, balantayan na sa buong adlaw. Modified signal jamming sa sunod sang Iloilogin patuman na, umpisa lasay subong aga. Grand draw sang 1-2 panalo por homo por 21 ang Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasiyahan pa. Pati gayuno na subong adlaw. Sa balita national, Presidente Bongbong Marcos nagpakikita sa Filipino community matapos ang pagtambong sa World Economic Forum sa Zurich, Switzerland. Sa liwas ng pungsod, Russia nagpaandam nga magalala ang away kag madugangan ang casualties. Pananglitan dugangan sang West ang supply sang mga armas sa Ukraine. Sa balita espesyal, lalaki nga 24 kadlaw nga yara sa runga sang kalalawran nakaluwas pagi lamang sa pagkaon sang ketchup. Sa negosyo, presyo sang Bombay malapit na lang magbalik sa 50 pesos sa kada kilo, suno sa isa ka mamalidha.
Sa balita sa hinampang na uya inuwi kag Stephen Fulton nagsugtanay sa 122-pound title bout. Kag sa balita sa entertainment, Filipino-British singer nga si Bea Badubi nag-enjoy sa iyang bakasyon sa Iloilo City kadungan inahasang Dinagyang Festival. Oras sa Bombo, Philippine Summer Time, 1 minuto makiligad sa alas 6. Ang detalye, bantayan makiligad la importante ng mga pahanumdom. Ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas. Agod Mas makiligad sa alas 6, nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edison. Sa detalye sa mga balita, top story of the day. Balantay na sa mga adlaw ang kasadyahan sa Kabanwahanan nga isa ka major event para sa Dinagyang Festival 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Eden Deriyada ang chairperson sa kasadyahan committee, yagin pa'y gabalantay ng mga performances. Bangod sa 8 ka mga tribo nga nagpasakop, 7 ang mga first-timers. Ang mga tribo nga magapasakop sa kasadyahan sa Kabanwahanan among masunod, tribo halaod sang Kalinog, Iloilo, Minuluan of Talisay City, Negros Occidental, tribo Tring Banay sang San Jose de Buenavista, Antique, Guban, Manughaw sang Dumangas, Iloilo. Sipalay, Burangoy Kite Festival sang Sipalay City, Negros Occidental, tribo Saludan sang Tigbawan, tribo Madya sang Kulasi, Antique, kag Pasalamat Festival sang La Carlota City, Negros Occidental. Sunod kay Deriyada, paghatagan sang 10 ka minutos ang kada tribo para sa ilang tag sa ka-performance. Ang kasadyahan sa Kabanwahanan ng isa ka cultural contest sang Dinagyang Festival. Mahimo malantaw ang Kasadyahan Festival o kon kasadyahan sa Kabanwahanan sa Iloilo Freedom Grandstand, sa Iloilo Provincial Capitol, sa Quezon Ledesma Streets, kag Rizal Mapa Streets, kag igadulong man sa inyo live sang Bombo Radio Iloilo. Magaparte sa parman ng Iloilo Provincial Government sa kasadyahan sa Kabanwahanan sa buong adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Arthur Defensor Jr., iyagin pahayag nga non-competing tribe ang Iloilo Provincial Government. Suno kay Defensor, may mga kilala nga personalidad nga nakapabutyag sa iya nga makadto sa Iloilo, agud nga magsaksi sa kasadyahan sa Kabanwahanan amuman sa Dinagyang Ati Tribe Competition. Apesar wala pa sang kumpirmasyon kag hindi pa matulid kung sa sino ang maabot subong nga adlaw, pahayag sa gobernador, bugas gid ang provincial government o kun ang Iloilo Provincial Capital para sa tanan. Ginkumpirma man sang gobernador nga kabahin siya sa opening program sa Iloilo Freedom Grandstand buwas nga adlaw. Competing tribe sa kasadyahan composed of our dancers from the Iloilo Provincial Capital, and then we will have our stage. We will receive guests during the kasadyahan and the Dinagyang. Wala, may makita ng imbita, but in our experience, nag-abot na sila. They will call that they will drop by, and the Iloilo Provincial Government is open to welcome. Mayroon na kita sa invitation. Ini nga tuwing, nagplano kami mag-entra sa elimination, kaliting agang dapat makapoy. Hindi masarangan na aton ng mga dancers, aton ng mga performers. Informally, may nakasiling sa aton, pero that is not final yet. Paamugin mo na sila ang nagasiling. I cannot say their names first. Pero may nagsiling naman si Senator natin ba si Maggie dira. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kadungan sang kasadyahan sa Kabanwahanan, ipatuman naman subong adlaw ang full closure sa mga mayor nga dalanon sa Iloilo City proper area agud maghatag ligwa sa duwa ka adlaw nga highlights ang Dinagyang Festival. Ini magalawig tubtob buwas Enero 22. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Conlo, ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, agin pahayag nga kahapon may pila pa kasalakyan nga nakasulod sa syudad. Apang subong adlaw, hindi na gid sila makasulod, magluwas lamang sa mga mayara sang car pass. Naibalawan nga mga dalan nga ginsaraduhan among Isnart, Ledesma, Valeria, Quezon, bango diri magalabay ang parada sa tanan nga judging area sang Dinagyang. Yari ang giya sa mga salakyan. Ang mga di pang pasahero nga salakyan nga may ruta haro to city proper
and vice versa ang kutob lang sa rotonda sang La Paz. Ang halin sa La Paz ang kutob lang sa likod sang Provincial Capitol, maliko sa Quirino Bridge padulong sa Rizal, La Paz. Ang may ruta nga Villa Arevalo kutob lang sa Mabini, Ledesma, De Leon, Fuentes kag balik sa orihinal nga ruta. Ang may ruta nga Mandurriao ang kutob lang sa Mabini Street. Ang may ruta naman nga Timawa ang kutob lang sa Ledesma, liko sa Mabini, liko sa De Leon kag Fuentes kag balik sa orihinal nga ruta. Ang may ruta naman nga Parola ang tubtob lang sa Plaza Libertad balik sa port area. Para naman sa hiwaton nga dinagyang illumination karon sa gabi hindi na ma-access ang mga establishment sa Diversion Road. Basta mag-close siya automatic, may ara, ginasa sang itugang nga heavy traffic. Kaya nag-adjust pa kami sa closure, kaya nag-reroute kita. No? So, isa kayo na update, naka-experience kita sa heavy traffic. Bas mga 8:30 o before 9 o'clock, naka-adjust na ang tanan. That is why nga naghalog-halog na ang atong close ang traffic. But early, no? Kaya 6 o'clock nag-close na kita. No? So, pag 6 o'clock, naka-experience kita sa moderate to heavy traffic, especially diri sa may likod ng Capitol naton kag sa area sa aton General Luna kag sa may Arroyo Bridge. Nabarian si Mr. Jack Kunlo. 7 minutos ang nakaligad sa lasay sa buong aga. Ginpatigayo na sa buong adlaw ang modified signal jamming sa syudad sang Iloilo. Wala sang signal sang komunikasyon sa mga venues ang kasadiahan sa Kabanwahanan. Amo man sa venue sang dinagyang illumination sa buong adlaw. Amo man sa mga venue sang dagyang sa Kabanwahanan kon sa Enero 22. Sa buong adlaw ang modified signal jamming magasugod lasay saga tubtub alas 2 ang hapon kag alas 6 sa gabi tubtub ina alas 9 sa gabi. Sa Domingo naman ini ang magasugod to alas 6 sa aga tubtub ina alas 2 sang hapon. 8 minutos, magrigad sa alas 6. May ipahamtang emergency medical unit ang Iloilo Provincial Government sa Capital Judging Area para sa kasadyan sa Kabanwahanan sa mga adlaw kag sa dagyang sa barangay Buas. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sa Iloilo Provincial Health Office, iyagin pahayag nga ang team ang ginabugusan sa responders kag katapos sang Philippine Red Cross nga maghatag sa first aid sa nagakinahanglan sang medical attention. May era sang bastante nga bulong ang team kag nakaplastan na ang emergency measures. Nagpahanumdum naman si Quinyon sa publiko nga magdalagid sang tubig, pagkaon kag proteksyon sa lawas agud mangin masadya kag safe ang pagsaulog sang Dinagyang Festival. Giningganyo man sini ang publiko nga magsuksok sa gihapon sang face mask bangod nga yara sa gihapon ang COVID-19. Hugot naman nga ginpahanumdum sang natungdan nga wala ginapahanugutan ang pagpanigarilyo sa lugar. Ang Iloilo Provincial Capital may ara staging area atubang sang Kasarial. Kag in preparation for that, since ang Provincial Health Office together with the Hospital Management Office among chairpersons para sa medical and first aid may ara kita nga mga Iloilo Provincial Health Office staff nga may mga responders kita nga maghahatag sang first aid together with selected Capital Clinic nga mga staff also. Nabalian si Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon. Ginalauman nga madamo sang tawa magatambong sa religious sadsad nga hiwaton karon na sa gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Flor Moralia, presidente sang Confraria del Señor Santo Niño de Cebu, Iloilo City Chapter, iyagin pahayag nga pasar kadungan sang sadsad ang dinagyang illumination, nagalaom sila nga magadugok sa gihapon ang mga tawo. Suno kay Moralia, ini nga sadsad ang hiwaton pagkatapos mismo sang misa. Sa religious sadsad, ang mga tawo ang may ginapangayo kay Senyor Santo Niño. Ginpahayag dugang ni Moralia nga madamo na nga handom ang natuman bangod sang religious sadsad. Ginpasigurado man sini nga wala na sang salakyan nga magasulod sa lugar. Gina-expect na mo tao and the PNP with the direction of sinak-assign sa may San Jose si Captain Lyson, gina-secure yan ang area para sa sadsad nga nga wala na sang mga salakyan bala i-close siya gid bala nga ready na tanan. Kapin pag isubong nag-open dala sa may tubang sang City Hall, we expect pag nga mabuta na nato na da siya regardless nga may nagdungan ta sa illumination. Ang presidente sang Confraria del Señor Santo Niño de Cebu, Iloilo City Chapter nga si Maria Flor Moralia. Oras sa Bombo Philippine Standard Time on 11 minutos. Magrigad sa alas 6.
Subong nang adlaw, pati gayuno ng Grand Draw sa 1-2 Panalo Promo Part 21 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa. 6 million pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide ang napanagtag sa mga maswerte nga winners. 1 million pesos nga cash man ang grand prize nga nagahulat sa Grand Draw winner. May 4 man ka regional winners nga magagikan sa National Capital Region, amaman sa Luzon, sa Visayas, kag Mindanao, nga magadaog sang tag 50,000 pesos nga cash prize kada isa. Humalin sa week 1 to week 7 nga pagpanagtag sang premyos 1-2 Panalo Promo Part 21 sa aton nga Daily Joe. Wala gid sang utang ang Bombo Radio Iloilo sa mga nagadaog. Bango din si Gida sa tion nga magabot na sila sa isason sa Bombo Radio Iloilo, gilayon nga ginahatag ang ilang premyo nga ginabugusan sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos pagid nga balor sang gift pack na nasulod sa balde sa Orocan. Gani ka Bombo maghingagaw na sa paghulog sang inyong mga entries tublas 12 subong nga udto bangod base ikaw nang masunod nga mangin milyonaryo sa 1-2 Panalo Promo Part 21 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasiyahan pa. 12 minutos na nakaligad sa alas 6 subong nga aga, patay ang 31 anyos nga lalaki matapos ginbuno sang yaman lang nga paryente sa barangay Nipa, Concepcion, Iloilo. Ang biktima mo si RV Arasa samtang ang sospek amo si James Lee Claviano, 34 anyos, residente sa ngamuman nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Master Sergeant Mark Gregory Barbo, investigador sang Concepcion Municipal Police Station, iagin pahayag nga ginpulihan pa si Arasa sa mga grupo ni Claviano. Base sa mga testigo, nakita nga si Claviano ang nagbuno sa biktima. Pila sa dugan kag sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang naagom ni Arasa. Ginalantaw naman nga daan nga hiligot-anon ang motibo sa among nga krimen. Desidido naman ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso batok sa sospek. Ginahibalo padugang sa mga pulis ang pangalan sang grupo sang sospek nga nagpuli sa biktima. Sa subong yara na sa kustodiya sang Concepcion Municipal Police Station na sospek, natala na nga pasakaan sang kaso. According this sa aton nga initial investigation gintigayo no sa mga witnesses, ini sila may ligot-anon prior ini tabo ang insidente. So bali ini ang biktima hanak kani magsulod sa plaza para maglantaw sa kasadyahan kay tipista dito mo sa mga time. Ang grupo sang suspetsado nga ara at the time gin-approach ning victim nga siya ari ka nagali isahanon ka lang. So na may natabo nga hindi pag sidani sila nga duwa kan may natabo nga pag dinumugay sa tunga nila nga duwa. Ang investigador sa Concepcion Municipal Police Station, si Police Master Sergeant Mark Gregory Barbo. Oras sa Bombo 14 minutos makinigad sa alas 6 ugang pa nga mga balita bantayan makinigad lang importante nga mga pahanomdom. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga Ay sa aga nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning. Edison sa kita sa Balita Nasional. Kontento si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa resulta sa iyang biyahe sa Davos, Switzerland sa di nagtambong sa World Economic Forum
sa tubang sang Filipino community sa Zurich ginpakigbay ni Marcos Jr. nga nahimo sang delegasyon sa Pilipinas ang kadaman sa ilang katungdanan sa mga annual meeting sang global business kag political leaders. Ginpahayag man sini nga panugod pa lamang ini bangod kinahanglan nga buksan sa Pilipinas ang linya sang komunikasyon sa iban nga mga pungsod. Sa iyang opening remarks sa World Economic Forum gin-introduce ang presidente ang proposed Maharlika Wealth Fund nga amo sa iya ang isa sa tikang sang gobyerno agud ma-diversify ang financial portfolio sang Pilipinas. Ang pag-meet ni Marcos sa Filipino community sa Zurich kamong katapusan sa schedule nga 4 kadlaw nga trip sa Switzerland. Kaupod sini sa meet and greet sa First Lady Liza Renata Marcos, anak nga si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, pila ka miyembro sa gabinete nga sanday Migrant Secretary Susan Ople, Transportation Secretary Jaime Bautista, Finance Secretary Benjamin Zocno, Speaker Martin Romualdez, kag Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Natutuwa naman kami at sa aking palagay sa 2 araw na nandito kami, marami naman talaga kaming nakausap, marami kaming nasimulan. Lahat naman ito ay simula lamang. At ngunit kailangan buksan ang tinatawag na lines of communication. Kaya siguro we can say that we are satisfied that we were able to do most, if not all, of the things that we wanted to do while we were here in Davos. Yun lang, ang reklamo ng lahat, ang ganda-ganda ng Switzerland, ang ginaw lang. Akala ninyo, nakamerika na ako, ang daming layer ito, siguro mga 7 layer itong ano ko, alam mo, wala kaming weather na ganito, wala kaming ganitong weather sa Batak, kaya medyo nahihirapan kami. Pero di ba, buti na lang. Di bale, dito mainit. Dahil ba sa punuin mo yung kwarto ng Pinoy, mainit talaga. Ang samaan. Nabariyan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Jesse, 8 minutos na nakaligad sa Lasay sa Bungaga. Sa iban pang balita national, nagpasalig ang Philippine National Police nga proteksyonan ang asawa sang isa ka onion farmer sa Pangasinan nga ginpahayag ginharas sa mga pulis matapos ini nagtestigo sa Senate inquiry nga may kangtanan sa mataas nga presyo sang Bombaya. Sino kay General Rodolfo Azurin, ginmandoan na sini ang Pangasinan Provincial Police Office nga ang pamilya ni Merly Gallardo kagang iya pamilya hindi dapat maging subject sang police intimidation. Ginpa-verify man ang report nga mga pulis gikan sa Bayambang Nueva Ecija ang nagharas kay Gallardo. Kung mapamatud-an nga may sala, hindi magtolerar ang hanay sa mga pulis suno kay Azurin. Matandaan nga sa Senate hearings ang nagligad nga Lunes, ginsugid ni Gallardo nga naghikog ang iya banas sa January 2021 bangod sa tuman kadamo nga utang kasunod sang pagdamo sang army worms nga naghalit sa iya nga pananom. Kasunod sadto, nagbisita suno sa iya ang mga pulis kay ginpilit siya nga papirmahon sang pila ka mga dokumento. Madumduman nga si Senator Amy Marcos ang nagbuyagyag nga ginpilit sa mga pulis si Gallardo nga bawion ang iya nga statement. Matandaan man nga nagsugod man ang Kamara sa investigasyon sa mataas nga presyo sang Bombay. Ora sa Bombo 19 minutos makiligad sa Lasay sa kita sa balita international. Nagpaandam ang Russian Ministry of Foreign Affairs nga may matabo nga escalation sa Ukraine kung dugangan pang supply sang Western weapons sa Kyiv. Karungan din isang pagsapol sa mga miyembro sang North Atlantic Treaty Organization partners sa Germany agud maistoryahan ang dugang nga bulig sa Ukraine. Suno kay Maria Zakharova, Ministry spokesperson sa Russia, isa ini kasay isang panggarit-garit sa West kag posible nga magtugay ni isang increase sa konflikto sa tunga sa Russia kag Ukraine nga posible magdugang sa numero sa casualties. Antes inigin pahayag na ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov nga apisar may bago nga NATO deliveries ng heavy weapons sa Kyiv. Wala sang mangin pagbago kung paano labuton sa Moscow ang ilatuyo sa Ukraine. Antes inigin kumpirma na sang Pentagon nga may ipadala ang United States nga $2.5 billion sa Ukraine security package. Lakip diri ang Stryker armored vehicles kag dugang nga Bradley fighting vehicles nga makabulig batok sa Russian offensives. 20 minutos magrigad sa Lasay. Dugang pang mga balita, bantayan, magrigad lang ang importante nga mga panumdom. Amang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution.
Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o konang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi Minutos makiligan sa alas 6 agapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edison sa ilo kita sa Balita Espesyal. Paano maihan masarangan isa kadlaw nga wala na kakaon kag hindi ikaw mapuruhan kag hindi matupay? May isa ka lalaki nga nagpautaw-utaw sa Caribbean Sea sa sulod sang 24 kadlaw apang nakahibalo ka bala kung paano sa nakaluwas. Ikaw, may guess ikaw, Bumujisa? Wala gido ka imposible, mambayan. Pero posible na. Nagkaon lamang sa sang favorite mo, ketchup! Sunod sa Colombian Navy, ang lalaki amo si Elvis Francois, 47 anyos nga nakitaan sa 120 nautical miles northwest sang Puerto Bolivar sa Colombia. Marapos nakitaan sa isa ka aeroplanong tinaga nga help nga naka-engrave sa housing sailboat ni Elvis. Ginpahayag sini nga sa 3 ka semana wala sa sang pagkaon nga dala kundi bato lang sang ketchup, garlic powder kag stock cubes. Ang ginhimo amo nga ginimpon lang ini sa tubig kag amo ang ginkaon. Ginsay-say man ni Elvis nga ginakayo niyang sakayan malapit sa Dutch part sang isla sing St. Martin apang hinali naglain ng dalagan sing tiempo kag ginanod sa dagat ang sakayan. Bangod wala sa sang navigational knowledge kag wala sini nasarangan nga i-maneuver ang sakayan pabalik sa baybay. Sinimana ang iyang giokon sa sulod sang 24 kadlaw. Sunod kay Elvis, wow, tuman ka budlay. Ang tiempo kag jutayan lang ginsayang mag-give up na lang. Sang matigayin nga nalawas ginsay losa sa Port City of Cartagena sa din ginhatag ang medical care kag sang uli gin-turn over sa immigration authorities. Agud makabalik sa ila nga balay. Salamat sa ketchup. 23 minutos na nakaligad sa alas 6 sa mga aga. Sayro na ta sa balita natin sa negosyo. Ang presyo sang Bombay malapit na lang kuno nga magbalik sa 50 pesos kada kilo. Suno ina sa isa ka mamalidha. Yaring detalye. Bombo Business News. Ginalauman nga magadambo na ang presyo sang Bombay sa pungsod. Suno kay Albay Representative Joey Salceda, magadangat ini sang 300 pesos kada kilo na gikan sa 700 pesos kada kilo nga presyo sa nagligad nga mga binulana. Ginpahayag sa natungdan nga ang pagtimbuok sang presyo sang Bombay ang resulta sa pag-hoard sang onion supply sa mga ports sang mafia. Samtang nagpanawagan naman sang kolaborasyon si Agri Porto List Representative Wilbert Lee sa tungas ng gobyerno kag stakeholders sa pagtapna sang agricultural smuggling. Nahimo ni Lee ang panawagan bangod sa pagtanyag sa mga private stakeholders sang bulig sa gobyerno agod nga mapangitaan sang paagi ang pagtapna sang smuggling sang agricultural products nga nagaapekto sang local production kag pagtimbuok sa mataas nga presyo sa mga pagkaon. Gindayaw naman sa natungdan ang grupo sa samahang industriya ng agrikultura nga nagaobra kaupod sa counterintelligence team sa Department of Agriculture sa nanuhay-tuhay nga mga operasyon sa mga entry ports ilabi na sa Manila kag sa Subic. Ginengganyo man sa mamalida si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga i-institutionalize ng Inspectorate kag Enforcement Division sa Department of Agriculture. Bombo Foreign Exchange Update. Sa reference rate, 54 pesos and 54 centavos ang baylos ng isa ka US dollar. 41 pesos and 38 centavos ang Singapore dollar. 6 pesos and 98 centavos ang Hong Kong dollar. 59 pesos and 23 centavos ang euro. 14 pesos and 56 centavos ang Saudi Riyal. Samtang 67 pesos and 76 centavos naman ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Sa presyo sang gatong sa distrito sang Molo, sa Shell, 66 pesos and 30 centavos ang diesel, 69 pesos and 60 centavos ang regular gasolina, 70 pesos and 40 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 66 pesos and 20 centavos ang diesel, 69 pesos and 30 centavos ang regular gasolina, 70 pesos and 20 centavos ang premium gasolina. Sa Caltex, 66 pesos and 20 centavos ang diesel, 69 pesos and 30 centavos ang regular gasolina, samtang 69 pesos and 50 centavos naman ang premium gasolina. Para sa balita sa negosyo, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo 26 minutos, makrigad sa alas 6 sa aga. Balita sa inampang, nagsugtanay nga magsambuwa sa dayanay 3 Division Champion na Oya Inoue kag Grading World Boxing Council kag World Boxing Organization World Super Bantamweight Champion Stephen Fulton. Ginset ang hampang sa 122-pound World Championship habang gina-arrange pa subong ang petsa kag lugar kung sa din inihimuon ang Japanese superstar ang mayara sang 24 kadaog, 21 ka knockouts kag wala pa sang pierde. Sang damlag lang ginbakante sining iyang World Boxing Council, World Boxing Association, World Boxing Organization kag International Boxing Federation World Bantamweight titles bangod gusto sini magsaka sa 122 pounds. Si Fulton naman ang mayara sang 21 kadaog, 8 ka knockouts kag wala man sang kalutusan. Uli sini nga nakasumpong amo si Daniel Roman nga ginlutos niya sang nagligad nga tuig paagi sa unanimous decision. Bentisete minutos na nakaligad sa alas 6 sa mga agas. Silent na sa balita sa entertainment. Naga-enjoy sa bong sa City of Love sa Iloilo City ang Filipino-British singer nga si Bea Badubi. Mismo ang singer o kung si Beatrice Christie sa matod nga pangalan ang naga-share sa iyang bakasyon diri sa syudad nga mo ang iyang hometown. Nakita nini nga nagbisita sa Iloilo Esplanade kag nakakita pa siya sang isa ka ido. Pesar sa Iloilo ginbunag nagdako ang singer sa London, sa United Kingdom. Yara si Bea Badubi sa music industry halin pa sa 2017. Sa edad nga 22, mayara na siya sang 2 ka albums plus a nomination sa Brit Award. Halin sang 2018, tubtub sang 2019, nag-release siya sang 4 ka extended plays, Lakip na ang Lies, Patched Up sang 2018, Love Warm sang 2019, kag Space Cadet sang 2019. Ang iyang debut studio album nga Fake It Flowers, ginpagwa sa October 2020 para sa critical acclaim. Sang Setyembre, nagpatigayon siya siyang show sa Manila. Oras sa Bombo 29 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Balita sa panahon na bantayan, makiligad lang importante ng mga panumdom. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Oras sa Bombo, Philippines Honor Time, 30 minutos, makiligad sa alas 6 sa agrang kapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast.
Hibalon ta pinagkauli nga lakat sang panahon mangin maulano na yan ang kasadyahan sa kabanwahanan kompetisyon subong nga gasasudad sang Iloilo sabto nina ni Bombo Ria Momblan. Happy Dinagyang Festival 2023 mga kabombo-bombo ayan bombo G sa balita na kita sa panahon. Ang shear line nag-aapekto sa eastern section ng Southern Luzon kag Visayas. Ano bala ang shear line? Ang shear line namong isa ka linya o kon makitid nga lugar sa diin may gulpi nga pagbago sa direksyon sang hangin. Bangod sa pagbunggoanay sang hangin o kon ginatawag nga convergence, magaresulta ini sang pagpanaguob o kon pagulan sa shear line. Ang northeast monsoon nag-aapekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Tuman ang galom diri sa Iloilo City amuman sa pila ka bahin sang probinsya sang Iloilo. Magalumon man mangin sa Guimaras. Ang kalalawran nga napatungan sang Iloilo City kag Guimaras o kon Iloilo Strait ang makanay tubtub kasarangan. Sa subong, normal ang biyahe sang tanan nga sakayang pandagat sa via Iloilo City to Guimaras and vice versa. Amuman sa biyahe sang sakayang pandagat via Iloilo City to Bacolod City and vice versa. Tuman ang galom sa probinsya sang Antique. Ang baybayon naman sa nasambit nga probinsya ang makanay tubtub kasarangan. Sa mga kabombo nga magapadulong sa Iloilo City agud magdagyang abi 14% ang chance nga magulan, 19 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Rojas City, Capiz, tuman ang galom, 15 o 16% ang chance nga magulan, 21 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin, 25 degrees Celsius ang pinakanubo kag 28 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Vigan City, magulugal-umon, 1% ang chance nga magulan, 18 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 32 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Naga City, Magalumon, 52% ang chance nga magulan, 13 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin, 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 28 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Coronadal City, tuman ang galom, 5% ang chance nga magulan, 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Davao City, magulugal-umon, 4% ang chance nga maulan, 5 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin, 22 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Mga kabombo, rise and shine kay magdagyang kita. Ang adlaw nagbutlak, 13 minutos ang nakaligad sa alas 6 subong nga aga kag magatunod ini 12 minutos antes ang alas 6 karon sa Kasisidmon. Nagikan sa Bombo Weather Center, ining inyo in-house weather reporter. Ini si Bombo Ria Momblan. Para sa most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Philippines Summer Time, 23 minutos na makligad sa alas 6 sa aga. Kabombo, nabarian mong kapukusan nga pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning. Edison sa mga adlaw sang Sabado, Enero 21, 2023. Sa Bombo News Analysis, may tigulo Dinagyang 2023. Sa katapusan, kami mo newscaster Bombo G sa Padios. Ang Bombo Ayan Kahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tagsa kabulan sang Enero, dinag-on sadto sa syudad Iloilo. Masadya ang mga Ilonggo, mga tawo sa syudad makadto. Pasidungo, ginatuon kay Senyor Santo Niño, simbahan, kagkatawahan, ginabuylogan, sang tanan. Dinagyang kuntawgon ang ini nga selebrasyon, tawo magasadsad, magsinaot sa dalanon, sa syudad magalibot. Bangod sang COVID-19, hulag sang tawo nabuhin, sa sininga 2023, mabalik na, katapo sang tribo maminta, duag itom, dalag, ukon pula. Biba Senyor Santo Niño, makasinggit pa man ang mga tawo. Bisan sa misa, pilalang katumuloo, simba kay Senyor Santo Niño. Balik na sa dalan ang kinasadya, balik na ang sadsad, makaintra, balik na sang mga turista, balik na dagsa, tawo, halin sa uma, balik na streamers, mamulak produkto, soft drinks o kun alak, madamo nga banderitas sa dalan na bitay nga mataas. Balik na ang dawa-dawa nga kita sang may mga baligya, balik naman ang mga ilimnon, mga hubog, tuwangan dayon. Balik na ang linakat sa mga tawo, balik na ang sikad o kon motorsiklo.
Balik na ang magwanta sang init, mga balhas, gatulo, kag mapilit. Balik na ang tiket nga balaklon, nga tama ka malahalon. Balik na ang agwanta sang palangihion, bisan pa sa palamuhinon. Balik naman kabataan madula, mga nanay nga nagatanga. May ara gani bata nga pangitaon, manawagan sa bumbo dayon. Balik na sang magkalilipong, tungod kalapyo o kun kagutom. Balik na sang mapilasan man, responders naman ang tabangan. Kita sang mga sumuetek, balik na. Bantayan sang mga pulis, itap na. May ara naman mahilibion, kay wala na sila sang plitihon. Balik ng sagbot magalapta, papel, plastic o kon botilya, putos sang dulce, kag pagkaon, nagabaho ang aton dalanon. Balik na ang silhigan, madamo sa mga street sweepers, nagabakho. Balik naman ang dalagnasan sang higko. Tungod kita magadagyang, magkinasadya, magkalipay man. Sa matuod nga mga panit, silak sang adlaw, magapainit. Pasidungog kay Senior Santo Niño, mahimo naman sa mga tawo. Tungod, balik na ang nasambitan nga pagtuo ngayara sa aton dughan. Biba Senior Santo Niño, kami magayaob sa imo, lantap nga mga bugay nimo, kaluwasan sang mga tawo. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Dr. Jerry Daclod Biona, pinuno sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sang probinsya sang Iloilo. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masami nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang.
kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan. Ang oras Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa atak ng alasay saga. Welcome sa Bombo Report sa kandidisyon upod sa inyo ang Anchorman Bombo Doni Digala. Adlaw kita karon sang Sabado, petsa 21 na sa bulan sang Enero tuig 2023. Mayara sang isa ka oras kag 15 minutos ang nabilin kag kasadiahan sa Cabanatuan tribe sa kompetisyon na. Inline sini check naton nga koneksyon direkta sa may Iloilo Freedom Grandstand, ang judging area number 1 para sa latest na dra karon nga sitwasyon
with Bombo Jomar Villa. Sanbay man sa iban naton sini nga mga Bombo reporters nga naka-deploy naman karon sa iban pa nga mga judging areas. Sa may judging area number 2 sanday Bombo Lindsay Bade kag Bombo Chari Sumagpao. Judging area number 3 sa may Quezon Ledesma Street si Bombo Peter John Bayaska kag diri sa may Mapan Rizala area. Judging area number 4 si Bombo Angel Tan. Sakta sa judging area number 1 sa Iloilo Freedom Grandstand si Bombo Jomar Villa. Anong latest dra karon Bombo Jomar? Go ahead. Bombo Doni sa aton nga kabombo almost prepared na diri karon ang sitwasyon sa Freedom Grandstand sa sining pagpatigayon no sang nakasadyahan sa kabanuhanan kung sa dente ang mga pulungkuan diri nakaplastar na tapos ang pila diri karon ka mga media friends naton ari naman magod nga ti mag-cover sa sining nasambit karon nga event. So diri kita sa karon sa may Iloilo Freedom Grandstand kad kun makita naton diri sa may pulungkuan diri sa may grandstand mismo do pagid sa mga tawo diri nga nagapungko. At the same time tikod makita naton diri magtimbang man nga bahin sang sining stage nga ginatoko diri karon. So tama pa lang kagamay no ang nagapungko ang makita naton diri kalabanan ang katapo sang force multiplier ang full force diri karon sang Iloilo City Police Office at tapos ang katapo man diri karon sa mga Philippine Coast Guard nga nagakandak man diri karon sa pagpatrolya diri sa may area. Tama nakahugot no ang seguridad diri subong kung sa diente ang tagsa diri karon ka mga cover diri sa area ginapangitaan gid sang ID kag para ma-check no nga ti hindi karon magdroble diri at may mga assign ni karon nga mga area no sa tagsa ka mga judging area diri sa may palibot sang syudad sang Iloilo. Actually nakapakigangot kani kita no kay Police Major sila may sang Greenes kay ang pila diri karon ka mga intern bla no nga mga estudyante ngati ang iban diri kalabanan namo ni ang criminology student ang ginapangtipon subong lid na mga aga kung sa dito makita mo ang duag gray ni blang mga uniform so sila ni karon ang naga-deliher diri no sa mga crowd agud nga ti makontrol ang kadamuon sa nga tawo kag ang iban may gina-provide diri karon nga lobed nga hindi na sila maglapaw diri sa may dalan kay diri ni dugay-dugay magining mga salakyan sa pagpatigayon sang parada no sa pag-umpisa sa sining program sang sining kasadyahan sa kabanuhanan. So ang role ni sang mga intern student na kung makita naton nakadamo ni sila amo ning mag-crowd control kag baguyat ni sang lubid nga hindi na maglapaw diri karon ang mga tumalanaw. Actually ang iban gani diri no kung makita naton may mga nagakadto na diri nga mga pangayaw ano alin sa iban nga mga panuhanan agud nga ti mag-witness ang sining performance no sa pila karon ka mga tribo nga magapasundayag diri karon ya nga tinion Bombo Doni ang iban halin pa sa iban nga banwa no basi makapamot kita dugay-dugay pero antes na ipabati tabla na Bombo Doni ang interview diri kay Major Sangrines kay tihugot Manila sining seguridad. So pati way man sila sa may na-record diri karon nga ini threat diri sa area bangod nga ti sa kadamuon mo sa pulis nga nagadeliher diri karon sang seguridad. Bombo Doni. Si Major Bombo Sangrines, Jomar, prior sina Bombo Jom sa by the way nagpatigayon man sang parada subong aga. way pagid makampisa. Oo. Nagdi gina-organize pa lang diri. Diri karon sa parada kay mauna ni karon ang ang banner sang John B. Lacson. Tapos may marshal man kag sundan sang sining mga media cars nga gina-organize pa diri karon Bombo Doni. Tapos ang imahe ni Senyor Santo Niño kag sundan na ini sa mga competing groups o competing tribes nga magaparada subong gid lamang nga aga diri sa pila ka area. Din ang ruta Bombo Jom sang parada. Ang ruta ti halin diri sa may Freedom Grandstand malibot gid sa mga judging area Bombo Doni. Oo. Ang mga salakyan diri karon kay gina-organize pagid no pagid di matapos-tapos aring iban di gani bagulan di kabot no ang mga maupod man ni sa parade kakagti may mga banner man ang ila sining masalakyan nga ti ma-identify naton kun sa diin ini sila karon nga grupo ang mga competing tribes so pagid kita may nakita diri at may area only nga ti ang iban mga supporter no nga
kadto di bla kay iban ti ma-witness gid no sa sining dinagyang sa sining kasadyahan sa Kabanwahanan. Babudon ni. Oo, Ari. sige. Pamatian tabi si Police Major Sheila May Sangrines. 2 hours before amo na ning aton nga deployment subong kapin pa we'll be expecting sang signal shutdown for 2 days. Ang kasadyahan, ang security deployment naton subong sa kasadyahan sa Kabanwahanan, serve dry run na ni. Kung paano naton sikuron ang aton nga highlights sang dinagyang 2023 or tribes competition tabuas nga adlaw. So subong pa lang nagapasalamat kita kay ti will be expecting sang doble-doble nga kadabuon sang tao sang mga spectators kag of course may pila ka mga devotees nga magkadto diri, mga turista. So amo ni nga nangayo gid kita bulig sa ila. 2 years ago upod taman ining mga force multipliers, mga estudyante, especially estudyante, mga CRIM students ini sa mga nagkalain-lain nga eskwelahan, no? Tanan gid ni sila may contingents, no? Puro ni volunteers, kaga makita mo mga future police officers. So right now, gina-appreciate na naton nga ma-augment man sila sa aton kay dako bulig nila sa crowd management, human barrier, and of course traffic management. Hindi ni naton man sila sulili pagpabayaan, we will also be deploying sang uniform personnel para nga mag-assist ka magalalay sila sa ila. So isa lang ni sila sa mga grupo sang mga criminology students. So we have augmentation from of course ini from UI Finma, doctors, St. Therese, other schools pagedya nga may mga criminology students. Amo ni subong ang nag-check-in sa aton para magbulig. Of course, pasalamat nila ini kay Senyor Santo Niño. This is their way of thanking Senyor Santo Niño nga na-survive naton ang pandemya, na-survive nakabalik kita sang aton nga kahiwatan subong January 21 and until tomorrow. Mga intern ka rin sila, ma'am, Iban? Yes, so mga estudyante, ini sila CRIM students. Anong role nila ni ma'am, Adri karon? Crowd management, human barrier, mauyat ni karon sang lubid ta para makontrol ta ang mga tawo nga malikawantang stampede. Pag dinaguso, malikawantang any untoward, especially emergency concerns, no? Malipong da karon kun maipit, no? Or malasakan sang iban. So hindi ta gustong matabuin na. That is why nga ti ini na-appreciate ta dako bulig nila. Sa inyo ma'am, ini threat abe adri sa aton sining area? As of this time, wala kita sang monitored nga validated nga threat. But amo na gani, hindi ta gusto kong permiso, no? Ang safety, security sang tanan-tanan. So that is why we are on our best effort in terms sang pag-provide sang security coverage, no? Sa diri subong sa bilog nga syudad sang Iloilo, hindi lang subong diri na sentro sa city proper area, but it goes with other districts sa bilog nga Iloilo. Kay bilog nga syudad sang Iloilo, bilog nga riyon sa halos do nagaupod sa aton sa kahiwatan subong. Okay, Bombo Joms. Si Police Major Sheila May Sangrines Ababodoni. Basta makaplupangkot kita diri sa mga nagalantaw laking iban. Sige, nangayaw pa ng iban? Bombodone. Nangayaw pa ng iban? Oo, si Ma'am Claire sa Arevalo, balihalin ni sa Texas. Baw? First, nga mag-witness sa dinagyang. Ma'am, live kita sa Bombo Radio Iloilo. Sa doon ako nagabot ni Ma'am? Sang October 13. Okay. Bombo Jomar? Bombodone. Ti halin sa Texas from USA, neighbor mo dito, Bombo Jom, sa States, di syempre English na eh. Layo na. Alay. Kay Tito Talari man kamo sa Pilipinas. Sige, go ahead, Bombo Jomar. Gani, makuton tabla na si Ma'am. Bali the first time yung gid mag-witness? Yes, 7 years. Upod sa husband mo. Sir, Roger. Roger, Sir Roger. So bali taga Texas gid si Sir Roger. Okay, are mo do nimo upod ning sa tupad niya si Sir Roger ang interview ha, Bombo Joms. Sir, what is your complete name, sir? What is your complete name? Roger Eklof. Roger Eklof. Eklof. Bombo do ni medyo. So pila na again, Bombo Jomar, pila na sila katuig nga way makapuli diri sa Pilipinas kanday ma'am?
Ilan na kamo to nga way ka puli, di ma'am? 37 years. 37 years. years. Okay. So ano tong ilang business sa Texas sa Bombo Joms? Anong business nyo to sa Texas, ma'am? Dito sa obra sa obra ko sa hospital. Sa hospital house. Si husband mo? Sa post office. Post office. Oo. So, anong gina-expect nyo sa bong? Kahit pila ka tuig nga pandemic, nga ginlimit yung bulag kag kasabong face to face dinagyan na, ma'am. Gusto naman makita gid ang performance nila nga ginambar nga nakita naman sa Facebook nga kanami gid sang ilang show. Gusto ko ma-experience ang asawa ko para every year mapuli na kami dire kay nag-retire na kami para dinagyan kami every year. Oo. So puli sila di for good na Bombo Joms? Come again? For good na ang puli nila di? Dire na sila ma-permanente? Dire na ko ma-permanent, no? Hindi. Puli lang kami pag dinagyan. Okay. So nag-advance ka mo puli? Oo, nag-advance kami puli. Oo. After dinagyan, mabalik na kami. Sige. So, ma-witness ko na sila babudon ni Ari si Sir Be. Oo. Ma'am, click mo ganda, complete name? Claire Eklop. Eklop. So, may reading sila. Babudon ni. Pila ka bilog bata niyo, ma'am? Isa. I see. Ang bata nila ay nagupod? Ang bata niyo, ma'am? Nag-abot. Nag-abot man? Di makabot pa buwas? Hindi na siguro. Oo. Video lang Bantaw lang sa Facebook ka, Bombo. Ari si Sir Roger. Sir, good morning. We're live on Bombo Radio Iloilo. How's your feeling today, sir? It's a beautiful day. I think it's going to be very fun and very exciting. I'm looking forward to seeing what's going on today. So it's your first time to witness the dinagyang? Yes, it is. I'm usually working this time of the year. Okay. So go ahead, Bombo Jomar. Come again? Go ahead. You can do it. What's your favorite food, sir, here in Iloilo? Oh, I don't know. I guess I gotta go to adobo. Adobo? Yeah. You like batchoy? Yeah, I like bok choy too. Bok choy is very good too. And dinuguan. I love the dinuguan. Yeah. So same. Same kami Bubudon Same ka mga from States. Same kami favorite. So, si Sir Roger, no? Sir, thank you for coming here in Iloilo City. And I hope nga you will enjoy the ambience and dinagyang 2023. Thank you. Any message, sir, sa Ilonggo? Beautiful city, wonderful people. I suggest everybody come here. You'll have a great time. Everybody's very friendly. Bumudon Okay, sige. Thank you, sir. Good morning. Good morning. Basta Radio, Bombo. Si Sir Roger kay si Sir Claire, Bumudon Bombo Joms? Na challenge mata subong aga pa ba? Sus challenge, daway ganito ka challenge Bombo Jomar. Ara Bombo Jomar, American para nang imo siring nga interview. Ti around the world kita nga daan karon dire, basta pagabot sa imo nga time. Dapat pagbalik naton karon sa imo, lain naman nga nationality Bombo Jomar kay tiga mo sa mga foreigner nga ari diri subong mga foreign tourists nga masaksi sa Dinagyang Festival ti naka-isa ka na American national imo sa nga interview. Next basi makakita kada either German karon or basi may French national dra karon masugata mo dra karon ang nagbisita na diri nag-abot na diri kapon nga Indonesian ambassador o ang Polish ambassador Bombo Joms. Oo. Amo gani na nga gina-practice ko na di Bombodon Oo. Actually, way pa bagid to bilog partial pa lang to. Amo gani. Yung iban karon lang tawon tanin kay malibot pa kita sa pila ka judging area. Damo ka pa na masugata Actually, very fortunate pa kita ngati mga foreigner makon mga foreigner makadto gid sa syudad. Oo. Ti ano tong mga paborito nyo kanong nga pagkaon nga natirawan di sa Iloilo Bombo Jomar? Ang bala ko no batchoy. At specialty tagi na di lapas batchoy? Abusan din lang basta may batchoy Adobo kag ano pa gitong isa? Adobo ko no to ang paborito yaman.
Kag dinuguan. Dinuguan. Kung sa inyo nasa States, ano na tong tawag nyo? Pork blood stew? Ano na to ya sa inyo sa States, Bomo Joms? Dinuguan man tawag sa amon. Dinuguan man? Kay ti sa mansyon, sa sinda mo ganito sa California, mga kuan ka mo to, no? Mga stricto gito ang inyong regulasyon nga dapat hiligay non-speaking gid kamo dito basta ara sa inyong territory, Bomo Joms. Kung magwa lang kamo, dara lang kamo English Ti taga diri man upod mo to mo. Oo, gani man. Speak English. Bobodone. Sa iban pagid karon actually kung makita nato nagamat-amat man gani karon damo ding mga tawo. Basi dugay-dugay no mas start ng parada kani ka plastanan ning mga banner diri Bobodone. Sa pinadiri karon ka mga maupod sa parade. Kaga diri sa may area so parte ginaplastar ko lang diri karon no ang mga katapo diri sa ngaton sa nga mga force multiplier sa pagdeliher sa crowd. The driver of President Rojas rescue vehicle. So organize pa lang diri karon ang pagpatikayon diri sa parade Bobodone. Bomo Joms, kung makita naton dira sa palibot sang grandstand dira bala sa mga pwestohan karon sang audience daw kahawan pa no? Yes. Only ang makita naton mga pulis kag ang iban mga media kag taga city government. Kung sa mga weather pa, Bomo Jomar, mo nang ginatawag nila sining the calm before the storm. Kaya ti syempre expected naton dara karon libo-libo nga mga tumalanaw ti subong hawan-hawan pa na pero daw hindi mo na karon daw hindi mo na ma-distinguish inang sitwasyon dara subong daw tama ka tawhay pa kag karuna nga may ara na dara sa mga performances kag ara ng libo nga mga audience nga magalantaw dara Bomo Jomar, hindi mo na makilala karon ang Freedom Grandstand mo? Amo gani nga kunang taon naton all set na gid daw ang kulang na lang din mapungko ni Cross mga pulungkuan di kit na reserve naman nagili Bobodone. Ibaan may mga number ni kung makita nato sa mga pulungkuan kag ginalimit gid ang pagsaka ni sa babaw ngati ang may mga na-reserve na dekorong pulungkuan sa ton nga mga kabombo. So na sila may gina-facilitate na ding magtungkon sa babaw. Ari sila si Roger kay si Ma'am Claire. Saka na to no. Proceeding. May mga kilala goro di si Bomo Jomar. May mga nag-react diri sa aton sining Facebook Live nag-greet sa kay Mr. Roger ano ganito ang apelyido niya? Eklof. May nag-greet diri. Batian nila sa US, Bomo Joms. Sa may Texas kiti, Facebook Live kita daan nationwide worldwide ne. Ti meaning kung may mga ma-interview kadra karon nga mga German or friends makita gini sang ila man to nga mga migo to sa may Germany or France kiti gatsunin man sila sa diragyang coverage sa Bomo Joms. Amo gani kiti kadamo sang mga international correspondent man naton to. Bobodone. Ang napangabay ko lang hindi lang ko kasulap ko di karo ka Chinese. Naman. Balaan mo man nga English ang nahiligan ta. At ikon makasalapo kada karon sa Chinese. Tabya wala nga kung hey fachoy Happy Chinese New Year kiti boss Chinese New Year Bomo Joms. Amo gani no. Alang tawod ta karon no kay ti super sumbong kalabanan diri mga iban nga lugar do iban nga banwabla. Iti nagparticipate karon ang panuhanan kag pila diri karon ka mga foreign national ng Iloilo. So Okay. Yes, Bomo Joms. Okay, standby. With Bomo Jomar Bilia sa may Yes, Bomo Jomar, go ahead. So gina-facilitate na diri ang pagpatigaan diri karon sang parade dugay-dugay kay una diri amo ning marshal sang John Bilacson kag ang ginasunda diri sa mga media friends naton at the same time ti ang mga tribo sa Makbanuhanan bla no ginaplasta na dislikod ang tribo halawod
Pastinog. First So, ari ginang among- halawod sang Kalinog sa order of battle Bombo Jomar. Yes. So aplastar pa lang din sila Bombodone. Ang may mga props ni sila di nga gina-arrange para Okay. Sige, standby sa kay Bombo Jomar Villa. information. Siguro establish sa Langdra liwata Bombo Jom sa imong sining linya. Check taman sa may judging area number 2 sa bahin sang Iloilo Provincial Capitol. Dra sa may area karon no sang Kapitolyo ara si Bombo Lin si Bade kag si Bombo Chari sumagpaw. Daw kakita man to kuno Bombo Omel no nagkakita kuno to si Bombo Chari sang taga Czech Republic. No, i-check na rabi karon with Bombo Lindsay Bade ang latest mga sitwasyon dra sa may bahin karon sang judging area number 2 sa may Iloilo Provincial Capital TK nato taga Arevalo no after 37 years nakapauli diri sa Pilipinas kag diri sa Iloilo kag ti first time liwat nga makasaksi sang sining dinagyang festival celebration upod nang iya sining husband nga isa ka American national taga Texas ato sila no nga first time man nga maga-witness ang sining dinagyang festival diri iya sa may syudad sang Iloilo. I-check si Bombo Lindsay Bade sa area or si Bombo Chari sumagpaw. Please come in. Bombo Doni. Yes, go ahead, Bombo Lin. Yes, Bombo Doni, amat-amat na dari subong no nga nagadamo ang mga tao dari sa may judging area number 2, dari sa may kilid ya sang Casa Real de Iloilo. Bombo Doni, nakaplastar naman dari ang mga katapo sa mga kapulisan and also ang aton nga mga iban pagid nga mga law enforcement agencies. Ari man dari ang mga estudyante no especially mga criminology students halin niya sa nagkalain-lain nga mga universidad dari sa may syudad sang Iloilo. Actually, ari man diri no ang barangay Peace and Peace Action Team Bombo Doni kung sa diin ang diriya sa may area sang Iloilo Provincial Capital naka-deploy diri Bombo Doni nga mga bipat amoya ang sabahin sang distrito sang Haro sa subong. Actually 53 members ini sila pero gintunga ina siya it's divided into 2. So ang subong dari Bombo Doni 23 subong mga members dari no sa barangay Peace and Action Team ang ari dari subong ang ila subong nga rolyo or ila subong katungdanan Bombo Doni amuya nga ti lantawon ang mga tumulanaw dari ambal gani sang ni Kagawad Emmanuel Espinosa nga amo man ang Vice President sang Barangay Peace and Action Team sa distrito sang Haro nga hindi sila ya maglantaw amo nang abiso sa ila sa mga kapulisan hindi sila maglantaw Oo. Bombolin. Okay. Standby no kay balik-balikan ta si Bombolin si Bade diri sa aton sining pangalagad. By the way, subong effective na niya ang modified signal shutdown or signal jamming diri sa mga judging areas diri sa Iloilo City proper. Nagasugod ni Lasay Saga kaga magalawig ni Tubtob las 2 karon sa hapon pagkatapos ang sining kasadyahan sa Kabanohanan na tribe sa competition. Gani sa mga kabombo naton dra nga wala sa mga special communication ti hindi gid kamo anay subong makagamit sa inyo man sini nga mga linya sa komunikasyon Ti monitor lang kamo diri sa bahin niya sang Bombo Radio Iloilo sa inyo sini nga mga radios dira. Kaya igadulong gyapon ni naton sa inyo ang ini nga mga latest nga mga hitabo sa sining dinagyang Festival 2023, particular sining event naton na may less than 1 hour na lang kaga magasugod na ining kasadyahan sa Kabanohanan na tribe sa competition. That's why gina-check nato rin ang pila ka mga judging areas, apat sila ka mga judging areas sa latest ining sitwasyon kaga pagplastaman dito karon sa mga maga-perform sining mga tribo. Sa liwat sa kasadyahan sa Kabanohanan tribe sa competition, may ara sang gin-imbitaran ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated
nga mga kabanwahanan nga may lain-lain man sining nga mga festivals para nga mag-join sa sining kasadiyahan sa kabanwahanan na tribe sa kompetisyon. Madamo sang mga nag-signify diri sang interest nga mag-join but ti nag-decide nga i-limit lang anay sa subong sa 8 ang mga mag-perform sining nga mga tribes ti sa sining nga mga tribo sa 8 nga ni ka mga tribo may 3 diri nga halin sa probinsya sang Iloilo, may 3 nga nagtabok kidri from Negros Occidental kag 2 diri sa ila ang nagikan man sa may probinsya sang Antique. Balikan ta sa liwat si Bombo Lindsay Bade sa area. Bombo Lindsay, please go ahead. Okay, standby no kay i-check naton liwat ang aton sini nga linya with Bombo Lindsay Bade diri sa aton sini nga pangalagad. By the way, sa mga kabombo na tondra, tibisan diin lang kamo dra karon makaplastar nga mga judging areas pwede dra sa may Iloilo Freedom Grandstand pero ti dapat mangin mapasensyahon kita dra kay siyempre libo-libo nga daan sila magasaksi ti magutok kina dra ang area likaw lang sa Dototanay para nga likaw man dra sa mga untoward incidents kapareho sabi sang pag nilapakay dra no or pag dugsoanay dra no kay dapat mangin matawhay lang ning ato niya sini nga pag enjoy dra karon sang sini nga mga performances sa mga tribes. Pwede man kamo dra sa may judging area number 2 may magaplastar man dra no sa may provincial capital nga area sa judging area number 3 sa may Quezon Ledesma. Pwede man kamo dito makaplastar no depende dra karon sa inyo kung diin kamo mas comfortable kaga diin mas convenient para sa inyo sini nga magalantaw sining kasadiyahan. Ordre man sa Mapa Rizal area sa judging area number 4. Sa mga hindi na makahingagaw abi sa mga judging areas ti sa mga ruta ngagyan sang mga tribes kung maghalin sila sa isa ka judging area masaylo sa another judging area, pwede man kamo dra makabantay sa mga dalanon kaysa kasadiyahan sa kabanwahanan may aray panisang kategorya sa street dancing. Meaning, ang mga tribes maga-perform giniya sa streets, no? Aside sa ila sini nga mga performances sa mga main judging areas, may araman sila sa mga performances sa streets, no? So saot man inadra sila, may araman inadra sila sang iga-perform yang mga routines. Sa linya, balikan ta si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay, please go ahead. Yes, Bombo Doni, ang Barangay Peace Action Team dari Bombo Doni nga gina-consist no sa 23 ka mga members gikan niya sa may distrito sang Haro naka-standby diri subong. Sila maga-augment man, magabulig sila no sa pagbantay, pag-monitor diri sa mga tawo nga mga tumulanaw nato sa public agod nga ti masiguro ang ilayang mga seguridad, especially no ang ilayang mga dala nga mga kagamitan, ang ilang mga cellphone, ang ilang mga wallet, Bombo Doni. Ang sa pagpakikangot nato no kay Kagawad Emmanuel Espinosa, ang Vice President sang Barangay Peace and Action Team sa distrito sang Haro, actually Barangay Kagawad maninisa sa Barangay Simon Ledesma, Haro, Iloilo City. Iya nga ginpahayag at imagadugang sila sa pagbantay kung sa diin sa nasilingan sa ila no sa gin-advise sa mga kapulisan sa ila kung may naga-perform dariya Bombo Doni nga mga tribo, mas maayo nga hindi lang sila yung maglantaw, hindi bala ang atensyon nila hindi dapat sa mga nagasalaot sa mga sa performance kundi dapat sa mga nagalantaw Bombo Doni sa mga audience no dari sa may judging area number 2 agad nga masiguro dari Bombo Doni ang seguridad or ang safety man sang kadamaan. Magluwas sa Barangay Peace and Action Team nga ari diri Bombo Doni naka-standby diri subong ang mga responders kag syempre ang halin sa Philippine Red Cross and also ang mga doctors naton and nurses nga halin sa mga district hospitals sa nagkalain-lain niya nga mga hospital diri sa may probinsya sang Iloilo agod nga mag-augment man diri sa may medical station nila. May medical station diri nga ginahamtang sa may Iloilo Provincial Capital diri ni sa may Casa Real nga area ayon Bombo Doni kung sa diin ti ang maga-facilitate diri subong amoya ang bahin sang Iloilo Provincial
health office Oh. kung sa diinti. Bombolin, ang ila sa nadra nga medical area, ara na sa labi, sang kasarial? Yes, Okay. diri lang sa may labi lang sa ari di sa may kita mo di sa may kilid sa nga Kasarial nga area. Oo. May bakante dira nga do lote sa kilid Bombodoni. May tent na daya sa sulod. Kung sa diiti dito tanan nga mga equipments and other man nga mga medical necessities no nga kinahanglanon in kaso nga may araya sa may maglain matsyag or may mga emerhensya nga matabo nga wala taman ginapangamuyo diri sa may area sang judging area number 2 sa bahin sang Kasarial de Iloilo, Bombodoni. Importante gini Bobolinsi nga mabalaan sa aton sini nga mga kabombo sa mga judging areas karon nga makadto kundiin ang mga areas nga rang medical team para in kaso may maglaing pamatsyag ti kabalaw sila kundiin sila madalagan or diin sila mangayo bulig Bobolinsi. Yes, actually makita gini dayon very visible niya Bombodoni no ang medical station diri sa may atubang sa Kasarial de Iloilo. May tarpaulin man ni siya nga nakabutang medical station naka-standby din mga responders in kaso nga tiara kita diri karon may makita andi nga mga performers nga may kung ano matabo sa ila diri sila dayon dalon sa kilid sa Kasarial de Iloilo. As of now gamay pa lang mga tao diri Bombodoni kay ginaulat-ulat pa nga mag-start dito sa area sang Iloilo Freedom Grandstand Bombodoni. Yari balanay pamatian ta ang nanging pahayag no ni Kagawad Emmanuel Espinosa, ang Vice President sa Barangay Peace and Action Team sa Distrito Sang Haro. Dito sa ano ka mo gani, sir? Haro. Pila ka mo subong kabilog? Ang amon gin nga kwan 53 kami kabilog pero galing kay gin patunga lang 25, 26, buwas 26 subong 25. Kaya muna ang instruction sa amon ni COP ang tao nga nagalantaw among lang tawon hindi kami maglantaw sang palagwaon. Kag monitor kami sa mga malain ginawa. Dason ano oras inyong ano kainag aga pa kamo? Aga pa kami 4:30 hasta di kami magabi. Dason busla naman kamo pagkabuas naman sang iba naman nga ninyo. Buslan ko na mo magyapon mas mayo nga damo. Oo. Kay tiyan mo na ang kwan mo. Ini volunteer. Volunteer lang ni kami way kami di sang ginapaabot volunteer lang. Sino diri ganing president nyo? Ang president namon si Kap Kabulong tapos ako bi ang vice president. Paano tapagid mapasiguro sir kay ti kamo gabulig kamo sa mga kapulisan diri naton and other man nga mga law enforcement agencies magluwas sa pagbantay sa mga tao nga nagalantaw diri ano pagid ang inyong role kamo man nagabulig sa crowd control? Oo, amo ginapagid ang isa ang crowd control gid kay Teo Budlay pareho to pag pinansyal taman ka Budlay timayon ni subong kay damo na kami. Oo, gani kami mga estudyante. Oo, kay may mga estudyante nati lipay man kami nga may upod kami. Panawagan mo na lang sir sa mga pumuluyo naton nga plano nga magsulod diri sa syudad sa Iloilo sir. Ate ang panawagan ko lang sila kung magsulod gid man dire halong gid sa mga pickpocketer ang inyo cellphone sa bulsa nyo ibutang hindi sa bag kag ang bag nyo sa atubang nyo ibutang hindi sa likod kay mabudlay damo gid sang naga pangsamantala kon sa Tagalog. Sige. Ano gani liwati mo? Okay. Napatian, Bombodoni, si Barangay Kagawad Emmanuel Espinosa, ang Vice President sa Barangay Peace and Action Team sa Distrito Yasang Haro, Bombodoni. As of now, no, nagaplastar na diya ang first tribe nga mag-perform diri sa judging area number 2, ang Madyaas, Tribo Madyaas, sa Kulasi Antique, Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Halabina. Viva Senyor Santo Niño, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Lindsay Bade. Saktaman si Bombo Peter Jana Bayaska, direkta sa may judging area number 3 sa may Quezon Ledesma area. Sa judging area number 2, ang first tribe to perform ang Tribo Madyaas from Kulasi Antique or from Antique naka-standby na dito or naka-plastar na dito. Itsaktabi sa may judging area number 3 karon kag standby man sa kaya Bombo Reyes Bordon diri sa may Rizal Mapa area sa judging area number 4. Ang mga performance test sa mga tribes aton sini nga mga kabombo bali simultaneous ini. While may naga-perform dito sa may judging area number 1 sa may Freedom Grandstand,
may ara man na sa naga-perform dra sa may judging area number 2, kaga may maga-perform na dito sa may judging area number 3, kaga judging area number 4. So nagalibot ini sila ang ining mga competing tribes kaga tubtob nga masaapol nila ang tanan siri ka mga apat ka mga judging areas nga maka-perform sa ato nya sini nga mga kabombo. 20 minutos na nakaligad sa attack ng alas 7. Pero basi malipat ka mo ha while celebrar kita subong yasang kasadiyahan sa kabanuhanan ti hindi na may kompletong inyo sining kasadiyahan karon kung hindi ka mo makapasakop kag maka-join man sa Grand Draw sang aton sining 1 to panalo promo part 21 sang Star FM kag Bombo Radio. While enjoy ka mo dra bala sa tribe performances sa kasadiyahan, sige panulod nyo sang mga proofs of purchase sa inyo sining mga sobre, sige sulat kay dapat mahingagaw nyo ina antes or by 12 noon or las 12 sa udto ang inyo dapat sining mga entries ang mahulog ninyo diri sa Bombo Radio sa broadcast center sang Bombo Radio diri sa ground floor lang sang mapa sang Sky City Tower diri sa Mapa Street, Iloilo City. Kung magkadto kamo diri sa may judging area number 4, ulayho na lang kamo sa inyo sining mga entries kag ihapit nyo na diri sa Bombo Radio, ihulog nyo ina kay ang aton sining grand draw karon man sa hapon, last 3 sa hapon. Ginaistoryahan ta diri nga premium, hindi lang ya sang gatos-gatos, again, hindi lang sang libo-libo, milyon, 1 million pesos nga grand prize ang nagahulat sa aton sining nga grand draw winner. May ara man sa mga magadaog sang tag 50,000 pesos nga guaranteed cash prize per region ini. So may ara sa magadaog sini sa may National Capital Region or sa Metro Manila area, may 50,000 pesos sa winner man kita. Sa may Luzon, diri sa Visayas, may magadaog man diri sang 50,000 pesos baw kabay padre ni mahalin sa may area sang Iloilo. Sa Mindanao may magadaog man dito sang 50,000 pesos. While gasinggit ka mudra sang Viva Señor Santo Niño, hala bira Iloilo, hala birahin nyo man kahimo sang mas madamo pagid sini nga mga entries, mas madamo pagid dapat inyo sini nga mahulog kay mas dako sina ang tsansa nga kamo magdaog sa ato nya sini nga grand draw. 1 million pesos ang nagahulat diri nga grand prize aton sini nga grand draw winner. Si Bombo Peter John Bayaska, check naton sa diri madugay sa may Quezon, Ledesma area. Again, sa mga kabombo naton, sa mga magkadto sa mga judging areas sa malantaw sang tribe performances para sa kasadiyahan sa kabanuhanan, dapat make sure nyo gid nga balaan nyo kung diin ang mga areas nga mayara sa mga medical team or ang mga medical stations or mga first aid stations. Kay para in kaso maglain karon ng iyo sini nga mga pamatsa gabi or may kaupdanan ka mo dra or kaluyon yo basi gulpi lang ya balakag madulaan panglibutan nalipong kay tiway nagpamahaw nagdalaga lang sa judging area, may ara kamo sang dalaganan insigida or kabalo kamo kung diin ninyo ina sa dalon or kabalo kamo kung diin kamo madalagan kag mangayo sang assistance, no, para sinasaila kung balaan nyo nga daan beforehand kung diin ang mga medical stations, sa mga medical team nga nakasanbay para iya sa sining kasadiyahan sa kabanuhanan. Tidra sa may area sa nga provincial capital nga judging area, ara dra sa kilid lang sang Kasarial ang medical station, no, dra na hamtang nagaplastar ang medical teaman sa Iloilo Provincial Health Office sa may area sang Freedom Grandstand. Ti daw ara man dra sa may Freedom Grandstand ang ining station sa diin may mga naka-standby nga mga medical team. I-check taman na karon sa may bahin sang Quezon Ledesma area kag didto man na order man sa may Rizal Mapa area. Basi alang-alang si Bombo PJB pa, Bombo Omel, i-check ta siguro ang koneksyon ni Bombo Resi or si Bombo Pay. Standby na sa may Quezon Ledesma area. Bombo Pay, please go ahead. Walter subong na dire kita sa may judging area number 3 Bombo Doni. Sa dalite sa karon ti ari na dire no na may isa na dire ka tribo nagahana na maka-perform dire sa may area sang judging area number 3 dire sa may area sang Quezon Ledesma. So makita naton subong dire sa may tunga pero do hindi pa ni way pa ni sing pangalan sa tubang niyo.
kung ano nga klase ka tribo na una perform diri Oo. sa subong nga mga trion. Basta ang una dra nga ma-perform gid. Na kundri sa judging area number 3 Bombo daw ni. Oo. So why pa na-occupy ang mga pulungkuan. Diri sa may left side ni portion sa stage na ton, daw inisipon paglabanan naka-occupy. Mas madamo ang pila diri kan mga tumalambong ta sagwa kung i-compare mo diri sa mga pila diri ka mga nag-occupy sa mga pulungkuan diri sa may judging area number 3 sa subong nga mga tinion. So fully deployed diri ang mga police naton. Kagari sometime may pila diri ka mga volunteer man, mga rescue volunteer ta nga napanga-deploy diri sa may area just in case nga kung may batjag bala diri sa subong. So abubudo ni sitwasyon sa panahon naton daw naghatag pabor diri kay bagod daw medyo kay na nagkakarong-karong siya pero subong ti daw nagamat-amat hawan ang kalagitan ta diri sa subong nga mga tinion. So sa dugay-dugay gurutit makalipas ang mga pila ka mga minutos diri so magasugod na sa pagka-perform diri ang tagsa diri ka mga competing tribes naton diri sa may Kasadyan Festival. So ang mga tagsa ka mga judges naton so na-occupy na tagsa ka mga pulungkuan so gina-assess diri sa subong iya nga mga tinion Bombo-Doni. Bombo-Doni? Oo, bumupay dra sa may Quezon Ledesma area, din dra nahamtang ya ang plastaran sang mga medical teams naton in case may magkinanglan dra bala karon sang medical attention, first aid din sila madalagan, bumupay. Diri Bombo-Doni kung sa nakita mo sa tabok dito ang Red Cross naton. May ang nakapula ni siya bala. Tapos ang pila diri ka mga daw ROTC cadets naton. Kagare same time ti mga augmentation nga mga bagong recruit nga mga pulista. So ang ari madiri sa may kilid sang dalan. So ang katapos ang Bureau of Fire, so dito man iya sa Piak nag-occupy iya sa may corner ka intersection gid. Just in case man nga kung may batjag ba lang. Diri sa subong sa aton iya nga mga kabombo. Mas pagkamayuhon guro Bombo doon, i-advise naton no. Diri sa mga kabombota nga magbalon gid sang tubig aside sa mga may mga pagkaon makita-makitaan diri ati ko na lang alang nga may ang budget naton ti dapat magadala gid para sa kung kaso may mga may mga depensa kasatyan mo bla. Dari same time ti ang tubig daw importante gid. Amo man isa kay advice diri sa pila ka medical team naton. Diri sa karon sa may area sang judging area number 3 diri sa subong nga mga tinion. So ari na gamat-amat na plastar daw ang mga grupo sang mga drummers naton nagaamat-amat na diri sulod. Kari same time ti ang pila diri ka mga propsmen nila ang ara naman nagapang plastar ang tribo. Ano nga sir? Ano nga una nga tribo sir? Dili check naton diri kung ano ni kay wising pa-plastar kita diri. Do medyo may mga ni siya. May nakita naton diri nga may mga eagle nga mga ang tagsa ka warriors nila. Kag same time ti do may mga puno sang kahoy bala. Nga nakauna naka-plastar diri sa ila sili tagsa ka mga props. Diri sa subong mga tinion. Diri sa subong bombo daw ni. So kung nakita pa no, ang naton diri nga na-assign amo ang Molo PNP station sa pagpanguna diri ni Police Major Marlene Roquero diri sa subong nga mga tinion Bombo dani. So i-try nato no nga maka-check diri para ibalo pagkita sa dugang preparation. So amo ni karon ang mga pila diri ka nagapatigayon sa pag-maintain sa sitwasyon sa kalinong diri sa palibot. So tama kahawan cyclone nila diri ang area sa judging area number 3 diri sa subong nga mga tinion. Dahil lang si Police Major Marlene Roquero, ma'am. Kayong galay kita sa may Bombo Radio Iloilo. Kamusta ang security preparation to, ma'am? Dari sa judging area number 3. Ma'am Roquero, ma'am. Mayong aga sa live viewers sa Bombo Radio. So far, okay na. Ready na nga itong security preparation para sa mga tribo nga rin sa itong kabanuhanan para mag-perform diri sa judging area number 3. So sa subong, anong una nga perform? Ang una diri nga naka-preposition na para mag-perform ang tribo Burangoy from Sipalay, Negros. Amo na ginabantayan man sa tanan sa mga taga Negros, ma'am no? So mo na nga sitwasyon subong. So
So, bot silingon, just in case ang Red Cross naton, ariman, si Sir Ruga, bilit kang Ruga, ariman diri on. Siya in charge sa mga students from the parish. I see. So, ma'am, salamat, Kid. Happy din nagyang. So, mo to Bombo Doni, no? Ang sitwasyon diri karon sa may area, sa may judging area number 3, diri sa karon sa may corner kay Soledasma, diri sa subong mga tinion, no? Bombo Doni. Sige, Bombo Pay. Walti direkta lang diri sa may area sa judging area number 3 para sa number 1 network and country. Bombo Radio Philippines, Halabira Iloilo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Thank you gid sa kay Bombo Peter dyan bayas ka. Alin sa may judging area number 4 or number 3. Itsaktaman si Bombo Rezi Bordon and Bombo Angel Tan sa may judging area number 4 sa may bahin sang Rizal Mapa Street. Itsakta dra anong mga tribo na dra karon nga nakaabot na kaga nagaplastar para sa ira sini nga mangina tribe performances para sining kasadyahan sa Kabanohanan Tribe sa kompetisyon. May 31 minutos na nakaligad sa atak ng alas 7 saga, may 29 minutos na lang kaga magasugod na ining kasadyahan sa Kabanohanan. So itsakta na sa kay Bombo Rezi Bordon sa dili madugay kaga standby man sa aton sining remote dra sa may area karon sa Iloilo Freedom Grandstand para sa formal sini karon nga pagsugod na sa kasadyahan sa Kabanohanan Tribe sa kompetisyon. Ang pagpanumbalik sa kasadyahan sa aton sini nga mga dalanon after 2 years nga waay naton masaulog ang nakanda naton sini nga dinagyang festival celebration bangod sa COVID-19 pandemic. Dinagyang festival is back with a vengeance kuno subong at 2023. Nagbalik na sa mga dalanon face to face naliwat kita. Sakta si Bombo Rezi Bordon sa may Rizal Mapa area. Kamustang sitwasyon dra? Standby no sa aton sini nga mga kabombo. Ang City Health Office tagligad nagpahanumdom gid sa mga kautoran naton nga magapadulong sa syudad sang Iloilo kaga magasaksi subong sa kasadyahan sa Kabanohanan karon sa Illumination Tribes Competition. Kaga buwas ang highlight gid sa aton sining nga selebrasyon ang dagyang sa barangay tribe sa competition para likaw bala sa mga paglain sang aton sining mga kalawasan. Dapat kadto kamo sa mga areas nga busogid no nakapamahaw kaga dapat bastante sa tubig no kinahanglan nga well hydrated gid kita no. So inom dapat damo nga tubig kaga balon sang tubig no. Inuman sang damo sini nga mga fruit juices para kon mag-init ang panahon ti likaw sa dehydration kag ti kon mag ulan-ulan karon magpanaliti ba o kabay pa ini lang no porya layo lang ang ulan-ulan. But bisan pa no dapat balon gid aton sini nga mga kabombo sang ila sini nga mga payong kalo proteksyon kontra sa ulan na inkaso gid man no. Pero ti importante nga aton sini nga lawas karon ya baskog busog kita ng kapamahaw or ti may mga malapit man sini nga mga food stalls may mga baligya nga mga pagkaon sa palibot bakal kaga panguyam-kuyam kaga importante damo gid tubig aton sini nga lawas well hydrated gid kita para likaw sa dehydration likaw sa lipong-lipong dra karon kay ti according sadto sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kalabanan kuno sa mga medical cases nga ginarespondihan nila every dinagyang ining mga nagakalipong kay waay kapamahaw ining mga naglain matsyag gulpila nagaluya kay tuman ang kauhaw kay ti way balon tubig way sang balon sini nga mga fruit juice ti amo nang kalabanan kuno nga mga medical cases nga ila sini nga ginrespondihan. So para likaw sinadra kaga sa tayuyon ang inyo sini nga pag-enjoy sang sini nga dinagyang festival
Ti dapat panigana na iya kamudra sang inyo man sini nga mga kinahanglanon. 35 minutos na nakaligad sa atak ng alas 7. Tsakta si Bombo Rezi sa report. Please go ahead. Okay. Standby no kay check naton liwat ang aton sining linya sang komunikasyon diri sa may area sang Rizal Mapa. Sa mga kabombo naton standby ha, 35 minutos na nakaligad sa atak ng alas 7. Balik-balikan tayo ni pagkatapos sang mga pahanumdom. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa Tondra sa may area sang Rizal Mapa area. Bata check ta na liwat karon na balikan tabi si Bombo Jomar Villa. Koneksyon aton sa may Iloilo Freedom Grandstand. Kaga sa pila pa ka areas karon diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Kamusahon taman ang sitwasyon subong sa ato niya sining mga dalanon. Ang mga competing tribes naga-amat-amat na plastar sa kundiin nga mga judging areas. Ini sila unang magatipon kaga maga-perform kay sa sining tati simultaneous nga daan ang ining ila yang mga performances while may naga-perform sa judging area number 1 sa may Freedom Grandstand. May naga-perform diri sa may judging area number 2 sa may Iloilo Provincial Capital Area. May naga-performan sa may judging area number 3 sa may Quezon Ledesma area. Kag sa may judging area number 4 diri sa Rizal Mapa area, may ara pagid sang naga-perform. So bisan diin ka lang sini lumibot nga mga judging areas karon na may ara kagid sang masaksihan sini nga mga performances sa halin sa sining 8 ka mga tribes nga nagpadulong diri sa may syudad sang Iloilo para sa sining kasadiyahan sa kabanwahanan tribes competition. 39 minutos na nakaligad sa takna nga las 7. No, sa mga kabombo na tundra, again, basi nating ala kamo nga way kamo sang signal. Way kamo sang data, no? Hindi kamo maka-access sa linya sang komunikasyon. May ara sang ginpatuman dre nga modified signal shutdown o kung may signal jamming subong dre, partikular sa may Iloilo City proper area sa mga lugar malapit sa mga judging areas naton. Kag bisan pa nga drilan isa city proper area pero
mabatsagan man no sa iban sini nga mga areas pagid outside sang city proper nga may ara man sang mga interruption sang linya sang komunikasyon. Ti amo ni ang strategy sang aton sini nga mga otoridad. Isa ini ka crime prevention nga strategy nga ginahimo karon sa aton sini nga mga otoridad para man sa safety, security kag order sang sining aton nga dinagyang celebration. Diri sa city proper area nagsugod din nila 6 kaina sang aga kag tubtob inilas 12 sa hapon. Ang disay man na buwas nga adlaw kay may ara sang dagyang sa barangay tribe sa competition ang highlight. Disay man nga mga inoras may ara man sang signal shutdown sa may Mandurriao area sa may Mega World dra sa may area sang diversion no sa may bahin sang Atria kay may mga judging areas man dra para sa illumination tribe sa competition kag may parada man dra sa mga illumination tribes may signal shutdown man dra karon sa gabi las 6 sa gabi tubtob las 9 sa gabi. Balikan ta si Bombo Jomar Villa sa may Iloilo Freedom Grandstand daw nakakita na kuno si Bombo Jomar dra sa German National kay na American National to mo. Ti subong may German National kuno Bombo Joms, please go ahead. Bombodone te sa subong sige gihapon no ang inabutan asang mga pumuluyo diri karon sa syudad sa pagwitness sa sining performances no sa sining mga kabanuhanan nga magapasakop subong sa kasadyahan. Akon makita naton te ang iban diri kalabanan mga kabataan kag mga pamilya man nga naga-apadulong diri sa pagwitness sa sining mga performances pero sa subong wa pagid makaumpisa diri ang parada. So sige gihapon ang pag-organize diri sang maupod ni karon sa parada at same time ti ang tribo nga nauna diri amo ni ang tribo Halawod no sa Bay Banwa sang Kalinog kung sa dinti nagaplasta na sila diri sang ila sa props sa pag-perform diri karon sa Freedom Grandstand kag sa pila ka mga judging area diri sa may syudad sang Iloilo. Makaupod naton Bobodone ang tribe manager sang tribo Halawod si Sir Chester. German National na? Hindi man. Tribe manager anay. Sige. Tribe manager si Sir Chester Laroder. Sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio Iloilo. Bali ang tribo Halawod sa Kalinog. Anong background sini sir? Dugay naman kamo gapasakop sa sining dinagyang kag sa subong ti anong mga props nyo anong mga performances nga dapat expect karon sa Malantaw? Ang amon tribo, ang tribo Halawod nagaling sa halan sa kasuba nga makita sa banwasang Kalinog kag ang amon nga tribo nakapasako naman sa una sa dinagyang 2003 ka 2004 nga naging both nga first runner up kag best in costume. Subong nagbalik naman kami kag nag-join sa kasadyahan sa kabanuhanan bilang tribo Halawod sa gihapon ka-perform sa isa ka epic sang Panay Bukidnon nga amo ang sinagnayan kag ang amon nga props kadamo-damo gid kag balantayan ang ini nga klase sang tribo kay amo man lang ini nga festival ang Rinugyaw sige na festival sang Kalinog ang sang ka-perform sang ang epic bala sang Panay Bukidnon. Okay, so kung makita naton may mga pinukot na no? Tapos may mga sa leon, may leon pa kamo nga props. Hindi man namanggat. Ang leon isa yun siya ka-karakter sa amon nga i-perform nga epic subong ang sinagay bantayan lang ninyo, hindi ko lang mahamba subong kani tanawon nyo lang ang performance sang tribo Halawod sang Rinugyaw sa Gidunay Festival sang Banwa sang Kalinog. Ang leon nila Bombodone hindi buhi basi mahambalang iban ko buhi bla. Oo. Props na agin nimo nila kay gamiton karon nila sa ila sining performance. Adri nga patigayonon. Okay man kaso kon buhi mo Jones. Nagaprepara na din sila. Pagid sila ma-start. Pero kamo una sir no ma-perform this grandstand. Bali kami ang tribe performer number 1 diri sa Freedom Grandstand. Tapos pasunod na sa 4. Oo. Ay kami ang first performer gid. Bali sa Basaylo kami after sa judging area number 2 sa Capitol.
May street dancing pa na siya pagkadto sa may Capitol nga judging area. So ang iba nga hindi makatanaw diri sa performance, makatanaw sang manami man kag nga street dancing sa among tribo. Oh, Abo Bombo mo Jones? doon eh. Oh, pila ka mga warriors tanan nayara ang tribo Halawod, Bombo Jones? Pila ka mga warriors na sir ang ara sa Tribo Halawod? May ara kami 100 participants, 100 sa dancer, may 60 nga propsmen, may Okay. Bombo Jomar? Sanbay, balik-balikan na si Bombo Jomar diri sa aton sini nga pangalagad. Hala, bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, bira, Iloilo, mga kahong na balwak ko. Sanbay sa kay Bombo Resi Bordon. Direkta sa may Rizal Mapa Area, judging area number 4. Saktadra karon ang pag-posisyon naman sa mga tribo nga maga-perform yaw na dira sa may judging area number 4. May 46 minutos na nakaligad sa attack na ang alas 7 sa aga. May ara sa 14 minutos na lang. Kaga magasugo na ining kasadyahan sa Kabanuhanan Tribe sa competition. Bombo Resi sa report. Kamusta ang sitwasyon? Dra, please come in. Bombo, Donnie, mayong aga kagsaton yung mga kabombo live na dali sa buong sabay niya sang Rizal, Mapa Street. Diri ang judging area number 4 and then nagakodak ini sa may bahay niya sa Iloilo Freedom Grandstand. Right now, ang mag-istorya kita diri sa pilaya ka mga malambong hindi mga Ilonggo ini Bombo Don. Nagapulo pangitagan na diri sa mga foreign nationals. But ang nakita naton diri mga taga Laguna ini damo diri sila Bombo Don. Gindala sila sang isaman sa Ilonggo nga taga Panuaya Sangoton. And right now, makakasama natin live si Ma'am Lilian Brion ng Laguna. Ma'am, good morning. Live tayo ngayon sa Bombo Radyo, Iloilo nationwide, worldwide. So far, kamusta yung experience mo dito sa Dinagyang Festival? Napakaganda. It is so exciting. The atmosphere is like, like getting crazy. And we're so glad to be here in this beautiful day and that we accepted the invitation of our host, Bang Abner Intong. Sila ang taga rito at saka taga California din sila. My husband and I are from San Pablo and St. Paul, Minnesota. So malayo pinanggalingan namin, but this is such a beautiful, energetic, enthusiasm day. And the rest of our group here is basically the Ateneo Batch 75, San Pablo, Ateneo de San Pablo. Okay, kamusta naman so far, ma'am? First time niyo po dito sa Dinagyang Festival? Oo, first time namin dito. At napakaraming tao na parang punong-puno sila na enthusiasm for the day. So pati kami nahahawa na rin. Parang napapasayaw na kami. So the music is so good. Hala, Iloilo, ano ba yun? Hala, bira. Yeah. Ano yung favorite food niyo dito so far? I'm still waiting to taste yung bachoy, lapas bachoy. So we'll do that today. So hopefully, mabubusog talaga kami noon. But all the food we've got, it's so good. Ayun lang, kinakain namin yung mani. Ang sarap-sarap. Iba talaga ang lasa niya. How about yung mga tao naman dito sa Iloilo? Everyone is so happy, so helpful. Special thanks to our manager. Where's Chinky and M? They've been driving us around. So we're seeing all the sights and all the people are so good. So after this, ma'am, babalik pa po kayo dito and we'll invite more friends, even from other countries. We're just talking about that. We'll be back here tomorrow and then hopefully every year, sama-sama kami na pupunta rito if they would let us. Invitation po sa mga hindi naman Ilonggo na pupunta dito sa Dinagyang Festival and mag-enjoy rin kagaya ng inyong na-experience dito. Yeah, lahat ng mga kaibigan namin na nanonood ngayon, we are enjoying that you be there also and experience this vibrations in the air. So good and it feels so good to be here.
And hopefully marami pa kami makita mga makilala mga kaibigan. Hala, Bira. Thank you so much. Bombo Donnie. Oo, Bombo Resi. Yes. Oo. Oo. Hindi naman ba sila nahirapan na maghanap, mag-book ng hotel dito sa Iloilo since 1 week before nang dinagyang fully book na yung mga hotels dito, Bombo Resi? Okay. Ma'am, one more question. Hindi ba kayo nahirapan dito na mag-book ng hotel kasi 1 week before na dinagyang festival ay fully booked na kayo? No problem because ang mga hosts namin, doon kami nakatira. All of us, doon sa bahay nila nakatira. So, you were enjoying it and talagang the very best. Number 1. How about naman, ma'am, po sa sa paglakad papunta dito? Inihatid kami ng aming manager, drivers na young people who know the place and nag-park sa ganon. So, wala kami problema. I don't know if they have a problem with parking. Sana wala because, we don't want them to be in trouble at any time. But it's so good so far. Nabatian, Bombo Donnie, si Ma'am Lilian Brion, from Laguna, inibat halin man ini sila sa Estados Unidos, Bombo Donnie, so mostly sa Iladri, mga balikbayan kung baga. Oh. So ang modering sitwasyon so far, Bombo Donnie sa Baniya San Judging Area number 4. So right now, nagahulat na lagi kita sa go signal para nga mag-start na ang mga competitions. Ang first nga mag-perform diri ang Saludan Festival sa Banuaya sang Tigbawan, Iloilo. For those naman nga magkato diri kag basi kung nangita sila, basi maglain matiyag nila kundi na ang mga ano naton diri mga aton nga medical workers aray na sa atubang lang sang Sky City Tower, Bombo Donnie, balaan man nila ang of course ang silver nga building. Ara lang gidira sa tubang ang ambulance volunteers naton nga naka-standby sa posibleng wala tamang kita pangyo nga mayara sang may maglain na biyang pamatyag. May ara man diri sang police assistance desk diri man ini lapit sa may nasunugan bala Bombo Donnie sang una nga party ni sang market. Diri na di ang police assistance desk. And then sa palibot man kay ang ruta sini after nila perform diri sa may Rizal Mapa, diretso sila, magilan sila sa tubang sang Bombo Radio, magi sila pakadto na dito sa may bahin sang Iloilo Freedom Grandstand. So ang alagyan dira sa tubang sang Bombo Radio Iloilo, hawa na ina Bombo Donnie and mayara na sa mga estudyante nagikan sa University of Iloilo, mga criminology students nga naga-assist subong nagakapot sang kalat agod nga makontrol wala sang may maglusot tabi nga mga hindi authorized nga mga individual Bombo Donnie. So makita naton ang mga drummers, ang mga performers sang Banwa sang Tigbawan nakabot na diri sa may bahay niya sang Rizal na Mapa and makita naton sa subong backdrop nila or yes ang ining backdrop nila ang makita naton diri sa subong nga mga tinion. So every corner man sang area diri sa judging area mayara sang naka-assign gid nga mga personnel mga kapulisan Bombo Donnie with the help sang mga mga bala Bombo Donnie mga tawag sini Force multipliers. Force multipliers. Thank you so much. Oh. And by the way, may nagatindog gali diri sa may ingot sang police assistance desk, may nagatindog diri nga mga personnel nga may bit-bit nga first aid kit. So iniya para bala nga kon may makita sila gilayon or may makita sila nga performer or mga tumalanaw diri nga maglain pamatyag, maka-respond sila sa gilayon and then dalon nila sa ila dito nga ambulance duha ka bilog nga ambulance dito sa may atubang lang sa Sky City Tower Bombo Donnie. So Okay. far mo dring Oo, Bombores, ang una yadra nga ma-perform ko no ang tribo Saludan sang Tigbawan, ti hambal kay ni Bombo Jomar, dapat ang tribo Saludan gasunod ya ini sa guban sang manughawas sang Dumangas kay ti ano kunong ilang saludon da kun wais ang hawas Bombores?
Amo gani. Oo. Sila diri una nga ma-perform Oo. and next na dira na sa may bahin sang Iloilo Freedom Grand Stand kaya mo nang ruta libot until nga tilas naman dito Sige. sa may bahin sang Quezon. So, mabalik kita din karon sa latest nga mga updates sa mga developments sa gikan diri sa judging area number 4 sa bahin sang Mapa Rizal Street. Ini si Bombo Rezi Bordona para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Hala, bira, Iloilo. Sulong sa pagbato. Hala, bira, Iloilo. Mga kahon na balwak ko. Hala, bira, Iloilo. Maramugin nga salamat sa kay Bombo Rezi Bordon. I-check man naton ang Freedom Grandstand area, ang judging area number 1 kag ang formal man dara karon sining pagsugod na sang sining kasadiyahan sa Kabanwahanan Tribe sa kompetisyon. May 55 minutos na nakaligad sa atak ng alas 7. Direkta sa area sang Freedom Grandstand, check naton dra si Bombo Ayan Gahete and Bombo G sa Padillos and balantayan ni sa aton sining mga kabombo aton sa nadara karon nga special guest commentator para sa sining tribe performances sang kasadiyahan sa Kabanwahanan. Sa tanay si Bombo Ayan Gahete sa report. Bombo Ayan, anong latest? Go ahead. Happy Dinagyang Festival! Halabira Iloilo, Viva Senyor Santo Niño. So, ara kita diri reporting live sa judging area number 1 Iloilo Freedom Grandstand. And as of the moment, sa obserbasyon naton, ara pa lang sa mga 30% ang occupied yung mga chairs diri sa sunod sang okon diri sa Iloilo Freedom Grandstand. And earlier ginlawag by 8:15 amo pa lang ang pagsugod gid sang programa diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Pero kanamo sang mga foreign nationals nga nakita naton nga nagpadulong diri sa Iloilo Freedom Grandstand kaya para sa ila mo pinakalapad nga judging area and kalabanan sa ila ti damo nga miyembro man sa ila pamilya ang upod nila lockout diri aside sa mga host Manila o kung mga nag-invite sa ila nga magkulong di sa Iloilo City for Dinagyang Festival 2023. And with me sa subong, Bombo Doni is an American national all the way from Chicago, United States of America. His name is Cooper, right? Yes. How are you? I'm doing good. I'm enjoying the festival. Si Anderson Bombo Ayan? Yes, Bombo Doni. Si Anderson ini? What? What's your surname? What's your complete name? Oh, Cooper Tobiaski. Oh. Cooper Tobiasi. Si Okay, we Anderson thought your surname is Cooper. So who's with you? My father, just me and my dad. Okay. And my good friend Joe. We're friends. Your friend. Hey, Joe. Hello. We're live? Yes. How are you? Awesome. We're here in Freedom Grandstand watching the Dinagyang Festival. I hope ang mga nanonood sa live nyo na ngayon ay mag-enjoy man, no? Oo. So, yan lang muna. Yes po, oo. Kagkaupod ba subong ni Sir ang iyaman nga hinablos, gintaran niya diya sa may syudad sang Iloilo. Agad nga maka-experience, ma'am, ukon sa nga Dinagyang Festival subong nga 2023. Kaupod man natin si Ma'am Carol. Hello, ma'am. Good morning. Happy Dinagyang. Happy Dinagyang po. You're from saan po? Antipolo po. From Antipolo. And this is your first Dinagyang experience? Yes po. This is my first time po. And what do you expect from? Super alive na grabe yung energy. Tapos hindi pa nag-umpisa pero yung pagpasok ko dito parang parang alive na eh. Yes, ang doble gid ni nga excitement sa ila Bombo Ayan kay damo ilang nga mga pamilya kag mga friends nga gindala diri nga mag-witness sa nga kasaryahan diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Also, Cooper, is this your first time to visit Iloilo and witness the Dinagyang Festival? Yes, it's my first time in the Philippines. I'm having so much fun and I'm excited for the festival. I cannot wait to see the performances. Wow, how do you find Iloilo so far? It's beautiful. So different from US and honestly, I'm in love with it.
Do you find Bombo Gisa beautiful? Oh, very so. What's the name of this lady? She's Bombo Gisa. So far, what's the best Ilonggo delicacy you've tasted already? Batsoy, have you tried? I have tried bok choy. I really like bok choy. Wow. Did you like your first taste of batsoy? Oh, yes, delicious. What's your favorite ingredient of batsoy? It's You like the chicharon, the crunchy ingredient? The brains. Chicharon is my favorite. Super Chicharon. It's super crunchy. Bombo Gisa? Okay, there you have it sa ating mga kabombo, atong mga guests nga nag-look forward gid nga mag-enjoy sa nabilin nga mga aktibidad para sa Dinagyang Festival 2023. Thank you so much, sir. Thank you, ma'am. Thank you. Alright, Yes. sa ating mga kabombo, Thank you so diri much sa for may joining Iloilo Freedom Grandstand, bago lang man nag-abot diri si Iloilo Governor Ursula Defensor Jr., kaupod man si Iloilo City Mayor Jared Ranias, kagiban pa nga mga opisyales sa Iloilo City Government. Yes, so far ang Ariman, ang presensya nila diri, ang mga officers man sa Iloilo Festival Foundation Incorporated, kinapangunahan sa Executive Director si Miss Joyce and Clavecillas. And aside from that, may mga expected man kita ng mga bisita na mag-witness ang kasadyan sa kanuhanan sa Dinagyang Festival 2023 subong aga diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Alright, and to give you the information lang kung anong pasunod sa mga tribo nga mag-perform diri sa bunga aga, mag-auna diri ang tribo halawod sang Kalinog, Iloilo, sang Minuluan, sang Talisay City, Negros Occidental. Magasunod perform, isa ni siya ka non-competing group, nagikan sa Kapitolyo. Sunod ang tribo Tiringbanay, sang San Jose de Buenavista, Antique. Sunod ang Guban, Manughawa, sang Dumangas. Another non-competing group, sunod ang Sipalay Borangoy Kite Festival from Sipalay, Negros Occidental. Sunod ang tribo Saludan, sang Tigbawan. Sunod dira ang tribo Madras, sang Colase, Antique. And finally, we will have later ang Pasalamat Festival from Locarlota City, Negros Occidental. Nga balantayan nga mga performances o mga tribes nga pasakop sa kasadyan sa kabanwahanan. And the best thing about sa sining competition this year is that 7 sa mga team o kung sa mga grupo ang first time nga nagpasakop sa Dinagyang Festival 2023. So both silingon 7 ka bago nga mga performances, bago nga mga festivals man nga ginapadayaw nila sa ilang lugar ang nagbisita diri sa Iloilo City agon ipasundayag man ang ilang matahom nga kultura para sa mga Ilonggo, kaya hindi lamang sa mga Ilonggo kundi sa mga dumulong man nga magasaksi sa Dinagyang Festival 2023. Nagikan diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Bombo Gisa Padios. Kini si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Halabira, viva Senyor Santo Niño, Basta Radio, Bombo! Halabira, Iloilo, sulong sa pagbato. Halabira, Iloilo, mga kahon na banwak ko. Halabira, Maraming nga salamat sa kay Bombo Ayan Gahete and Bombo Gisa Padios, direkta sa maya area sang Iloilo Freedom Grandstand. As announced last 8:15 ang formal sining pagsugod sang sining kasadiyahan sa Kabanwahanan Tribe sa competition dira sa maya area sang Iloilo Freedom Grandstand, judging area number 1. Balik-balikan dira sa Dirmadugay ang area ng Bombo Ayan. Sa kanan naton liwat ang judging area number 2 sa maya Iloilo Provincial Capital with Bombo Lindsay Bade and Bombo Chari Sumagpao. Kay may ara sa initial na sinidiri nga mga crowd estimates ang kada judging areas kaga ginapayag ti libo na ni nga mga tumalanaw subong ang ara na dra sa maya area sang Iloilo Freedom Grandstand. The same man dra sa maya Iloilo Provincial Capital area, sa maya Quezon Ledesma area kag Driman sa bahin sang Rizal Mapa area. Kamusta ang tabi ang panahon dra sa area ya karon sang Iloilo Provincial Capital?
Kay man kagabi may ara sang pag-ulan-ulan, although hindi man sang mamunog gid. Tawagin Borobunyagan lang ang Iloilo City, no? Ang city proper area. Basa kay nang aton sini nga mga karasadahon. Pati sa kabinaton na this time, no? Magsugod na sa dinmadugay ining kasadyahan sa Kabanwahanan na tribe sa competition. Sa mga kabombo naton dira, again, dapat kung ara na kamo sa mga judging areas, mag-observe gid sa mga order dra or sa mga proper sinadra nga mga posisyon ninyo. Kung diin lang kamo dapat kutob, dira lang kamo, no? Hindi na kamo maglabang pa sa areas kung sa diinti dapat draya naka allocate sini nga mga lugar para sa aton sini nga mga performers, para sa mga tribes sini nga maga-perform, para nga hindi kamo draya maga-obstruct karon sa sini nga performances sa nga mga tribo kaga tilikaw man sa mga disgrasya. Amo man sa mga magyan, sa mga tribes sa ruta sa ila sini nga parada, kay may ara man ni sila sa mga street performances, may street dancing pa ni sila. Ti dapat ang aton sinadra nga mga kabombo nga nagabantay, nga nagalantaw sa performance ini nga mga tribo, no? Hindi dapat mag-obstruct man sa mga alagyan dra or sa mga areas sa di naga-perform ini nga mga tribes, kay damo nga daan ini sila mga dala. Ilan sini nga mga props, ang leon to karon sa nga halawod, basi mga gato kon may magapasaway sinadra. Sakta sa area sa Kapitolyo, si Bombo Lindsay Bade and Bombo Chari Sumagpao. Anong latest sinadra karon na notice ang aton sini nga mga kabombo ti damo gid, no? Sa nga mga foreign nationals naghalin pa sa abroad nga nagapadulong gidri sa Iloilo City para gid lamang mag-witness sining dinagyang festival celebration sa ato nya sining mga kabombo. Iban ti gindalagid sang ila sining mga pamilya puli diri sa Pilipinas sa bakasyon, ti dala naman lang sining dinagyang. Sakta, ready na aton sina connection sa may Iloilo Provincial Capital area. Naka-standby si Bombo Lindsay Bade and Bombo Chari Sumagpao sa report. Please go ahead. Bombo Doni, basa ang dalanon diri subong sa maya Iloilo Capital, no, sa Iloilo Provincial Capital, sa judging area number 2, pero wala ini nagpugong sa mga tumalambong naton halin pa sa bugos nga rehiyon sa Western Visayas kaga mismo man nationwide and worldwide para lang mag-attender sining competition, kasadyahan competition diri sa may judging area number 2, no. Kagina nagaguom-guom diri Bombo Doni, nagaamat-amat pagwa ang aton nga mga kabombo diri sa ila sini nga mga kalo kaga mga payong, pero subong gapasalamat kay amat-amat na nagtika si Haring Adlaw. So amayo kay ang aton nga mga kabombo nagbitbit na lang diri sang ila sini nga mga handy bags, mga sling bags, kag wala na sila nagbitbit sang ila sini nga mga backpacks kag mga dlagko sini nga mga bags, kay ti balaan na nila kaga nakapamati gid ni sila sa Bombo Radio Iloilo nga ti ang ibaw sila magdala sa mga dlagko nga mga gamit, kay ti sa entrance area pa lang ginabantayan na sang aton sini nga mga kapulisan nga bawal magbitbit ang mga pumuluyo, ang mga tumalambong sa mga dlagko sini nga mga kagamitan. So bitbit lang sila diri subong, balon sila sang ila sini nga tubig. Kita naton nga may ara sang mga kabombo naton nga may ginabitbit nga mga take out foods, no, nga ti bitbit nila nga balon ni samtang magalantaw sini sila sang kasadyahan competition diri subong sa may judging area number 2. Ang estimation naton na Bombo Doni sa mga tawo diri subong labot na sa 2,000, apisar nga ti amat-amat pa kagapakadto pa lang ang iban sini naton ka mga kabombo nagalakat pa halin sa area, no, sa La Paz, sa Rotonda La Paz. Kita naton sa may Taytay gapakadto pa lang diri. Sige. Ang aton nga mga kabombo amuman sa area sa nga Rizal, sa may Lapus kaga La Paz man gapakadto pa lang ang aton nga mga kabombo kay gusto gid magtambong sining kasadyahan competition. Damo nakita diri kita subong nga mga pulis nga augment naton. Okay, standby sa kay Bombo Chari, balik-balikan tayo na siya dra karon. Hala, bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, bira, balikan taton silang koneksyon sa may Iloilo Freedom Grandstand with Bombo Ayan Gahete and Bombo G sa Padios. Sa linya, Bombo Ayan, Bombo G sa please come in.
Bagulagid, nag-uwi sa diri ang programa sa may bahin ng Iloilo Freedom Grandstand. Bagulagid natapos ang pangamuyo. Kaginangan naton dugay-dugay ang pag-perform na sa mga competing tribes diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Alam ng puso sa dibdib may buhay, lupang inilang duyan ka ng magiging, sa manlulupit di ka papitin, sa dagat at bundok sa timoy at sa langit ang bangka, mahirap ang tula at awit sa panlayang minamahal, ang isak ng watawat mo'y tagumpay na nagbibigay, ang bituin at araw niya kailan ang may di matidilim, lupa ng araw ng ating pagsinta, buhay langit kapit mo. Aming higaya na pag may mga apit, ang mga payang dahil sa'yo. Yan ang pagkanta sang una ang Iloilo ang Philippine National Anthem, and after that ang Iloilo City Hymn nga ginkanta sang John B. Lacson Foundation, Maritime University, Kid Maadman Choral, and after that maghatag diri sang mensahe sang welcome message ang chairman sang kasadyahan sa Kabanatuan 2023 si Ma'am Eden D. Dirigyada. Ang flow sang program
after sa paghatag sa mensahe naman Idenderiada, maghatag man later sang mensahe si Honorable Arthur Defensor Jr., ang governor sa province of Iloilo, amo man ang pila ka mga opisyal sa syudad kag probinsya. Maghatag sa buong sang mensahe si Dr. Idenderiada, ang chairman sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2023. Honorable Jerry P. Treñas, Iloilo City Mayor, Congresswoman Julian Barondal, Congresswoman Lone District of Iloilo City, Honorable Governor Toto Arthur Defensor Jr., Mr. Jadji Peña, Chairman, Iloilo Festivals Foundation Incorporated, City Councilors, and Department Heads, Department of Tourism Regional Office, Director Crisanta Carlin Rodriguez, members of the Board of Judges, other guests, good morning. I am honored to welcome you today to Kasadyahan sa Kabanwahanan 2023. This is a notable day of Iloilo City for Iloilo City as we highlight a world-class cultural event that gives us all a sense of unity and pride. Kasadyahan sa Kabanwahanan 2023 aims at appreciating and promoting talent and skills as well as the provision of opportunities and a platform to show how we in Western Visayas could give such a unique celebration that brings us all together in the spirit of genuine fun and collaboration. These are reflected through performances that we will soon be witnessing from our 8 competing tribes. By tapping talents from our diverse cultures, this event plays a great role in enhancing national cohesion and integration. It proves that we in the Visayas have our special way of rediscovering our roots and reminding ourselves of our tangible and intangible heritage that our ancestors were proud to pass on for generations. Those who have been here for many decades since we started Kasadyahan Festival will agree with me that we have always been enjoying our festivals while preserving our culture. In addition, they open our eyes to our historical existence. Our cultural heritage keeps our memories alive. That is why our 8 competing groups this morning have come from the different communities in Western Visayas. We have contingents from Negros Occidental, Antique, and Iloilo Province. What they will show to us enable us to enjoy others' culture that we will live in harmony as a community. I also want to thank the people who have been working hard for this great event, for their tireless efforts that have made this day a success. To everyone here present, enjoy the beauty and colors of Kasadyahan sa Kabanwahanan 2023. Viva Señor Santo Niño! Thank you very much, Dr. Idenderiada. Sa Kabanwahanan 2023, si Dr. Idan Dariada nga again naman ang chairman sa Kasadyahan sa Kabanwahanan 2023. Sunod naton nga pamatian ang chairman sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, si Mr. Jadji Peña. Magasunod dira karon ang presidente man sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga si Mr. Jose Laison Jr. Sa atong pinlanggang Mayor Gilly Treñas,
sa atong First Lady sa Iloilo, dahil sa Litrinas, sa atong mapisan, mapisan atong na gobernador, Toto Defensor, sa Mrs. Defensor, palakpak man ta. Sa aton First Lady sa Iloilo, Inday Rosalie Triñas, sa aton mapisan kag mapisan aton nga gobernador Toto Defensor, sa kay Mrs. Defensor, sa tanan nga bisita naton kay sa aton Congresswoman Inday Jamjam Baronda. Inday, salamat sa imong amot kag bulig. Sa aton mapisan Congressman James Jojo Ang, sa aton Vice Mayor Jeffrey Ganson, sa atong tanan nga konsehal, tingubon ko lang niyan ba, sa atong tanan nga konsehal, kay kadamo sini, para hindi magdugay. So sa atong mga konsehal, welcome, Ged. Reverend Padre Renchi Vicente Senorio, Parish Church of San Jose. Sa akong upod sa IFI Director, ang labi na Ged, ang special Ged ang atong ding chairman sa atong kasadyahan, si Inday Eden Deriaga, committee chairman. Ay, salamat, Gid. Sa aton nga mga mayors nga nag-participate subong sa kasadyahan, kag sa tanan nga mga tribe kag nagbulig sini, mayong aga sa inyo, sa aton guest, sa aton mga ambasador, welcome. Sa DOT Regional Director, Crisma Rodriguez, mayang aga sa inyo tanan, gina-welcome po gid kamo. Kag pasensya lang kay ang tanan tanay nga hotel puno na gid. Hasta ang boarding house puno na. Hasta na ang personal ko nga balay to. Pinasuhutan ko na to bisita. Away ka. Si Sarah to, ang sawa ko galingin uloy ito. Tibay ta may mo ni kaya mo sini. Mayor, gusto ko mayor mag-report si mo. 3 days ago, pasurvey ako. Ang tanan nga bisita halin sa mga reyon, Manila, kag sa bilog nga Pilipinas, nag-ari diri nga nagbuhilogid sa aton, kag bantog ang aton nga kasadyahan, kag ang aton nga festival sa Dinagyang, bantog sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Mabuhay ang Dinagyang Festival sa 2023 sa Iloilo City. Ako nga ginapasalamatan ang ako ng mga staff sa IFI adlaw gabi yung bugtaw tulog iban sa barko da sang John B. Lacson, arada natulog sila. Para malapit diri sa Ilaobra. Ani sa city government, madamo gid nga salamat. Ang nabuli gid ako pag isa pagin Hijo Marie Piña Florida, para pakiman ninyo. Nirginano sa aton nga sa business sector naton kay iya asawa si Ria. May aga. Kabay pa nga mag-enjoy ka mo, kagapasalamat din ako sa inyong pagkari. Karon nga aga, ini tanan. Inyo ini, kung wala ka mo, wala man ini. So, kapasalamat din ako sa inyong pagkari. Kag sa atong gitanan nga mga bisita, maayong nga aga sa inyong tanan. Thank you. Thank you very much, Mr. Judge Peña. You have been a very proactive leader of IFFI and you've never ceased to see the big picture of any situation. Salamat sa imong nga serbisyo.
So this time, I would like to call in Mr. Jose Laison Jr., President IFFI, for his message. Okay, I think Mr. Laison is not around. And Governor, I think, will be joining the first contingent, or say the non-performing group, who will be performing here at the Freedom Grandstand. Okay, so our Governor is here. Ladies and gentlemen, please welcome the Honorable Governor of the Province of Iloilo, Honorable Arthur Defensor Jr. Mayong aga sa tanan. And I would like to give you all my congratulations and my thanks, no, especially Mayor Jerry Treñas, palakpakan naton. Ang Konseho sang Banwa, kinapangunahan ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, and the Iloilo Festivals Foundation Incorporated. We have the chairman, Mr. Judgy Peña, and our president, Mr. Jomari Laison. Our First Lady, si Manang Rosalie Treñas. And my wife, Michelle Defensor, kag ang congressman sang syudad sang Iloilo, Congresswoman Jam Baronda, and our congressman from Uswag, Ilonggo Party List, Congressman Jojo Ang. And my special thanks and very important thanks sa aton nga simbahan with here this morning, Reverend Father Renchi Vicente Sr. Salamat gid ang pinakadako nga pagpasalamat ihatag namon sa imo, no, kag sa aton nga simbahan. And our guests from the Diplomatic Corps, good morning and welcome to the Dinagyang Festival of 2023. Una, salamat sa syudad ining kasadyahan, ginahatagan kahigayonan nga ang taga-probinsya, ang aton nga mga kabanwahanan maka-intra sa inyong nga festival. That is why salamat, no? And of course, again, let me repeat sa aton nga simbahan. The festival inspired by and dedicated to, no, our Santo Niño, the child Jesus. Amo na ang rason kung na nga nagatipon kita karon nga adlaw. Kag ang pinakadako nga pagpasalamat, no, ihatag ko sa inyo tanan because the Dinagyang, no, of 2023 is a celebration of our greatest achievement, no. Ang aton nga kadalag. And I would like to give my congratulations and my thanks to you. And again, of course, are my good friend, ang palangga ninyo nga mayor ng syudad ng Iloilo. Nong congratulations. Amo na niyang puntagan ng Queen Group kontra sa COVID-19 kag ang pagbuylog sa bilog sa syudad ng Iloilo sang team ko nagapangabutlay kita. Sa inyo tanan, salamat and congratulations. Happy Dinagyang 2023. Okay. Nagariang si Governor Arthur Defensor Jr. sa lamang din hatag na mensahe dari sa Judging Area Number 1 sa Iloilo Freedom Grandstand. Gusto nigin highlight niya ang nangin result naman sang pagbilagan ng isang kanan ng mga Ilonggo sa tunga sa gitna ito ng pandemya. Mga 2 ka tuig man nga ginulat before kita nga makapadigay liwat sang sining classes and live event ang Dinagyang Festival 2023. And din congratulate mo niya ang tumuluyo sa sunod ng probinsya sa Iloilo and sa pagpamuno gid mismo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. So sa diri madugay, maghatag man sang dugang mensahe. Okay, standby. Sa aton sini nga mga kabombo, balik-balikan naton sini nga connection sa may Iloilo Freedom Grandstand. Naghatag na sa nga ila sini nga mga pauna nga mga mensahe ang aton sini nga mga opisyales sa may probinsya sa nga Iloilo kag sabahin man sa nga Iloilo Festival sa Foundation Incorporated. 29 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8
sa aga kag sa dili madugan na lamang sa aton sini nga mga kabombo sugod na gid officially ang ining ginakakunyagan sa tanan ang kasadiahan sa Kabanwahanan Tribes Competition. Halabira, Iloilo, mahukal na ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Sa paglakad sang malawig nga tinigon, nakilala ka sa madahong buluhan. Kung ang imo nga tinakyang, kang imo kasadyahan, padayo nga ginapasidunggan. Himuon ko ang tanan nga masarangan, isinggit ko sa bilog nga kalibutan. Kita mga Ilonggo, tunay nga Pilipino, mabisan katungkanon nga mga tao. Halabira, Iloilo! Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa attack ng alas 8 sa aga. Na-check man naton sa pila ka mga judging areas ang sitwasyon. Nagahulat maning judging area number 2 dra sa may Iloilo Provincial Capital, judging area number 3 sa may Quezon Ledesma Street, kag judging area number 4 sa may Rizal Mapa Street sa sining opisyal nga pagbukas sang kasadiahan sa Kabanwahanan Tribes Competition para man sa pagsugod na sang sining simultaneous nga mga performances sang ato niya sining mga tribo. Amat-amat na karon nga nagakapuno ang tagsa sini ka mga judging areas sang mga tumalanaw. Culture and history. Thus, allow me to express my heartfelt gratitude to Iloilo Festivals Federation Incorporated and Kasadyahan sa Kabanwahan Committee and City Mayor Mayor Jerry Treñas, palakpakan naton, for organizing the Kasadyahan sa Kabanwahanan. Without further ado, let us enjoy the show. Halabira, dagyang kita. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva! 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 May God bless us all. Okay. Nabatian si Thank you very much, District Representative Julian Jamjam Baronda. Tayo maginhatag nga mensahe para sa Dinagyang Festival 2023 this time, Babu Disa. Sunod natin nga pamatian sa aton nga mga kabombo ang alkalde sang syudad sang Iloilo, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa aton nga halangdon nga Gobernador Toto Art Defensor Junior, palakpakan ginaton. Upod dia ang First Lady sa probinsya, si Madam Michelle Defensor. Ang aton Congresswoman sa distrito, palakpakan ginaton mapisan, madamo proyekto, Congresswoman Jamjam Baronda. Ang aton man nga ginbuligan gid kag nalipay gid kita nga nagdaog nga congressman sang Uswag Ilonggo Party List, Congressman James Jojo Ang. Hindi man ko malipat sa akon palangga nga asawa si Rosalie, kasi budlay na karon. Ang aton nga Iloilo Festival Foundation pinapangunahan sang Abian Kugid, ang chairman si Judge Peña, ang presidente nila si Jomari Laison, kag ang katapo sang Iloilo Festival Foundation. Palakpakan tagid sila. Subong pa lang nagapasalamat na ako sa ngalan sang syudad sa inyo nga baka-baka para matahom ang aton kasadyahan kag matahom ang aton dinagyang. Palakpakan naton sila. Here in Iloilo, we have a private-public partnership, and it is the private foundation that runs
Dinagyang. Iloilo City Government, together with the City Council headed by Jeffrey Ganson, we only give support to the Iloilo Festivals Foundation, together with our governor and our congressmen. All support is given to the Iloilo Festivals Foundation. They plan, organize, and manage this festival for the whole Ilonggo community. And it is my pride that here in Iloilo, we continue to have very strong private-public partnership. We are very thankful for all our sponsors. SM City and SM has supported us a lot. The same with Mega World, the same with the other big corporations in the country. Kapasalamat gid ako sa inyo. But let us never forget that this whole celebration is made by all of us in honor of Señor Santo Niño. And so, together with Reverend Father Renzi Senoro and the parish of San Jose, we all join them as we declare kasadyahan sa Kabanwahanan officially open. Okay, so official na naging buksan ni Iloilo City Mayor Jerry Trias ang kasadyahan sa Kabanwahanan 2023. So live kita diri sa gihapon sa Iloilo Freedom Grandstand. Katahon subong ang isa man ka Ilonggong ambahanon ang Iloilo ang banwakos ang duha ka mga local singers man diri sa sudad sang Iloilo. Ilo-ilo ang banwa ko, dinahingaslan. Matamis na pulong ang akong imatan. Di ko ikaw ulagan. Ilo-ilo ang banwa ko, dinahingaslan. Matamis na pulong ang akong imatan. Di ko ikaw ulagan, banwa akong nahamutan. Ikaw ang inunaan sang kalimayan. Ilonggo akong atunay, na nagapuyo sa hingkat sang baybay. Manami, magkihay-kihay sa tagi pusoon, buos ang kalibay. Dali na ka, magsinadya, kapanwahan dali na magsinadya. Dali na ka, magsinadya, kapanwahan dali na magsinadya. Hanabira, hanabira, kapanwahan dali na magsinadya. Hanabira, hanabira, kapanwahan dali na magsinadya. Ilo-ilo ang banwa ko, dinahingaslan. Matamis na pulong ang atong gimatan. Dili ko ikaw bulagan, banwa akong nahamutan. Ikaw ang inunaan sang kalimayan.
Diyos ang kalipay. Galing na sa kasadyahan sa kabaluhan, binagyan. Thank you very much, Lindy Katikista and Marie Ephraim Katikista of Fort San Pedro National High School. So each contingent of kasadyans sa Kabanwahanan, they have a parade routine of choreographed street dance to be performed in the designated areas, and they will be using the Iloilo ang Banwa Ko music. That's a jingle for Iloilo City Street Dancing Competition. Thank you very much. So this time, I would like to give you Mr. Elbert Navarez, Chairman, Judging Committee and Artistic Director of IFFI, to introduce the Board of Judges. Honorable Mayor Jerry P. Treñas, Honorable Governor Arthur Toto Defensor Jr., Congresswoman Jamjam Baronda, Congressman Jojo Ang, and the city officials of Iloilo, ambassadors and the members of the diplomatic corps, IFFI President Juji Peña, IFFI Chairman Jo Marie Laison, Dr. Eden Deriada, guests of the city and province of Iloilo, my fellow Ilonggos, it is my honor to introduce our Board of Judges for Judging Area Number 1. Let me start with the thorn among the roses. We have 5 judges in this area, and our first thorn is no other than a ballet dancer, dance teacher, choreographer, filmmaker, photographer, principal dancer, ballet master, coach, choreographer of the Ballet Philippines, lecturer and facilitator on dance technique and choreography, documentary director and former member of the Committee on Dance of the National Commission for Culture and the Arts, dancer and choreographer of the outreach program of the Cultural Center of the Philippines, actor, choreographer, documentary director of Tanghalang Pilipino, and a character actor seen in ABS-CBN television. Please give a warm welcome to Mr. Nonoy Froilan. Sir Nonoy is not complete without the next person, and now we start with our roses. She is acknowledged as one of the leading artists in the Philippines today. In dance, she performed major roles in classical and contemporary ballet. She appeared in various leading roles in theater. Her choreographies have been performed worldwide with acclaim. And in theater, she has been an actress acclaimed and awarded. As a writer, she served as columnist and contributing writer for the Philippine Star and the Manila Times. She had 2 solo exhibits as a visual artist at Megamall's Gallery Y and the Penguin Gallery Cafe, a joint exhibit with husband Nonoy Froilan at Conrad, Manila. Her multifaceted gifts bring her recognition as a prolific Filipino artist. It is my honor to introduce to you Madam Edna Vida. Our next judge is an arts manager, cultural organizer, and theater director. Currently the executive director of the Negros Museum and the director of the Artists Hub Culture and Arts program of the University of St. LaSalle, Bacolod. As an active advocate for the arts, she helped establish several cultural organizations and festivals in the Visayas, such as the Performance Lab, Teatrocon, the Western Visayas Theater Network, West Visayas Association of Museums, Cine Casimanwa West Visayas Film Festival, Cine Negrense Film Festival, Bacunawa Fest, and Curis International Theater Festival. She is a board member of the Women's Playwrights International Philippines and secretary of the International Playwrights Forum Philippines Center and the artistic director of Mascara Theater Ensemble. Please welcome Director Tanya P. Lopez. Our next judge is a Philippine representative to the International Federation of Arts Councils and Cultural Agencies and Philippine representative
representative to the Asia Dance Committee in South Korea. She has represented the country in international committees The chairman of the International Dance Committee of the International Theatre Institute and councils Chairman, related to the National arts, Committee of a Dance. trainer and facilitator on arts and festival management and cultural development planning. She's a board member of the Bataan High School for the Arts, and she was honored the Aliw Awards Special Recognition for Outstanding Cultural Leadership. She is the Deputy Executive Director of the National Commission for Culture and the Arts. Please give a round of applause to DED Marichu Teliano. And our Chief Judge is the Chairman of the International Dance Committee of the International Awards in the field of dance, academics, leadership, culture, and arts. She is founder and director of the prominent national and international projects, a dance educator, dance director, artist, choreographer, ballet teacher, jury, author, social worker, civic leader, philanthropist, cultural ambassador, and a friend of Iloilo City. Please give a warm applause to Ma'am Shirley Halili Cruz. Thank you very much, Mr. Elbert Nabares, Chairman, Judging Committee, and Artistic Director of IF. Get ready with your cameras and enjoy the anticipated visual delight. 8 tribes from different municipalities in Western Visayas will showcase their unique cultures through dance drama performances as they face off in the 2023 Kasadyahan sa Kabanwahanan. The participating tribes, Tribo Halawod, Tribo Minuluan, Tribo Tiringbanay, Guban Manugawas, Sipalay Borongoy Kite Festival, Tribo Saludan, Tribo Madyaas, and Pasalamat Festival. This will be a combined of unique taste of festivals, religion, and customs, and showcase the best of color and craftsmanship. Every city, province, or town in the Philippines that is unique celebration, and most of these celebrations are meant to tell the glorious history and tradition of a place. It gives a sense of inspiration and it captivates the heart. Leading the way, ladies and gentlemen, is the Kasadyahan sa Kabanwahanan 2023 banner. Eight contingents. Followed by the marshal. It is a ceremonial position that leads the contingents. Recognized for the pro knowledge, the Panay Amateur Radio Club's presence. The marshal is headed by Chairman Mr. Ranilo Pinuela, Member Jose Lino Ledesma, Co-Chairman Arnold Diliera, Board of Trustee Oscar Te, and other members actively participating in this event. We are also joined by our friends from the different media networks, both TV and broadcast network. Bombo Radio, DYRI 774, Tatak RMN. We also have Action Radio, Iloilo, 720, and GMA DYSI. We also would like to acknowledge one of the closest ally of the different festivals of Iloilo in print industry, Panay News, which has the biggest distribution of tabloids in Western Visayas. RPI, that's my radio station. Radyo Pilipinas.
Let us remember that every year on the 4th Sunday of January, Iloilo City holds a colorful Competing tribe, Tribo Halawod is now getting ready to give us a spectacular and colorful performance. Okay. So, sa subong ng mga tiniyon sa atong mga kabombo, nag-amat-amat na sa pag-assemble ang tanan ng mga performers, dancers, drummers sa una nga competing group diri sa Iloilo Freedom Grandstand sa kasadyahan sa Kabanuhanan 2023. Ang una gid ang Tribo Halawod, bugal sang Banwa sang Kalinog. Ang tribe leader and ang tribe manager, si Chester C. Laroder. Ang assistant tribe leader, si Rachel N. Manero. Also, their choreographer, si Mr. Ernie D. Salmeron. Upod man ang ilang musical director, si Neco Alvarez. Upod ang ilang costume designer, si Dr. Thomas Panceles, si Mr. June Ber Larioder, and also Weng Sarabia. Mayara sila sa total of 103 performers diri sa may una sila nga mag-perform diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. So bilang backgrounder lang para sa aton nga mga kabombo, ang ining tribo, ang Tribo Halawod sang Banwa sang Kalinog, Iloilo. Ang ilang nga presentasyon, ang ilang selebrasyon sang Hirinugyaw Sugi Danunay Festival nga naga-showcase sang tradisyon kag debosyon siyempre sang mga Kalignugnon. So ini nga two-part presentation ginabukusan ini sang Sugi Danon kag sang Hirinugyaw. Sa unang bahin sa ilang presentasyon, amo ini ang sugidanon, gina-feature diri kung daw ano ka manggaranon, kag daw ano ka madinoagon ang kultura sang indigenous Panay Bukidnon people. Iga-introduce man sa unang bahin sa ilang presentasyon, ining epic of Panay, contender to the world's longest epic na ginasugid halin sang nagliligad pa nga mga henerasyon, tubtob subong nga mga henerasyon ginasugid ina sa paagi sa mga chants. So ining epiko o kun ining epic naga-narrate ini sang kabuhi kag journey sa mga hero character. There we have it sa ating mga kabombo, ang pagsulod na sang tribo, unang tribo Halawod sang Kalinog, Iloilo. So sa subong makita natin sa aton nga mga kabombo sa tubanggid ang backdrop nga ginagamit sang sining nga Tribo Halawod, plus may ara ka mo sa makitaan subong nga imahe sang isa ka leon, life size sining nga imahe sang leon. And may ari diri sa kilid ang gamiton man nga riser sang mga performers karon. So later mo nagbalantayan naton how are they going to make use of this riser and ang ining layon sa aton nga atubang anong silingon sini? Yes. Bilang background lang sa aton mga kabombo kung ano ka-importante ining layon sa ilang performance, kay balaan sa istorya sa tribo sa halin sa Kalinog, ining prince ng underworld nga nagginkuha niya ni si ang sister-in-law ni Labaw Donggon. So, ang pagpangita kay Senagyan, ang mabudlay nga ulubrahon, bangod kang iyang breath was taken and hidden inside a bee, kag ang inang bee nasulod sa egg nga gintulon sang isa ka mystical lion. Ari na, nagsugod na ilang performance, may ara sang makitaan kita nga 5 or kung anong mga individual, may isa ka bata ang ginasimulo ni nila mga tumuluong halin sa ibang nga lugar and may ara sa mga tumandok insang panwasang Kalinog. Yeah. Ang tuwa ka mga individual nga ini pares sila babae kag lalaki nga suksok nila ilang traditional
costume mo Jisa. Oo, kag ang mga upod nila diri nga nagapunggo sa riser sa aton nga mga kabombo, mga foreign looking ina siya with shades, ang very doka modern looking bombo ayan, wearing the modern dress man, kag may isa ni sila ka bata nga upod. Ang konsepto ni nila daw duwa ini sila ka panahon nga gin combine ang panahon sang una ang tradisyonal kag ang sinang una nga mga isura sang mga pumuluyo gin sang banwa sang Kalinog plus ang ining mga imahe naman sang moderno nga henerasyon sang mga Ilonggo Bumudisa. So mayari sang isa ka turista naman in full black, nagpunggo man sa riser. May dala sa sang isa ka bag, do native sa nga bag. Kado may brand isa actually, Christian Dior. Pero ari na, nag-start na. Ara ng signal sang pagsugod sa performance sang Tribo Halawod sang banwa sang Kalinog, Iloilo. So may duwa diri no ka mga dancers sa aton atubang ang mga performers, ang isa ning headers niya do manasungay ini sa Bumudisa. Walang isa ka babae sa aton mga kabombo. Dumay dala ini sa nga bilog nga itlog ini ko na tulokon naton plus ginlamon sa lihon ang amo kadako nga itlog. Ang sulod sina sa silang itlog, bombo ayan, amo na ang B. Kagin tulon na ina sa subong sa sining isa ka mystical lion. Giant ina sa ating mga kabombo kung makita ninyo, color brown. Oh, so amo ni ang tuwa naman ka mga performers plus may isa ka daw evil looking nga tao sa ilang likod nga daw nagahatag sa kakugmat sa mga tao while ang ini nga mga warriors naman may tag sa ini ka mga dalawan nga mga hinganihan nila. And then nagsulod ang grupo sa mga kababainhan nga may dala naman nga mga kaangay sa isa ka instrumento bala apang human ini sa kawayan. May nagsulod nga isa ka baroto, may duwa ini ka mga hangaway sa ibabaw. And ginsalakay sila sang duwa ka mga demonyo nga isura sang mga tao and natabo ining bailuhanay no sang ilang mga espada man. And sa subong mga tiniyon, makita naton sa riser ining
Tribo Halawod from the municipality of Kalinog. What we have just seen is actually the highlight of Senagnayan, one of the 14 epics of the longest epic in the world, named Sugidanon. And then they actually told the story through chanting, dancing, and then merrymaking. So Tribo Halawod would like to say thank you to Honorable Francisco L. Calvo, the municipal mayor, Vice Mayor Honorable Anthony Andrew C. Gustilo, and then the SB members, Honorable Julius Andrew L. Castaños, Honorable Geraldine M. Dalupines, Honorable Renato B. Magpantay, Honorable Gold C. Caspilio, Honorable Ruel Centina, Honorable Charles Alex Centina, Honorable John Peter Y. Lau, Honorable Mary John Paul C. Hortada, and then the Liga President, Honorable Renier C. Prior, Carla Anton Ortizo, SKMF President, and to all official heads who helped out go through with the preparation of the presentation. As usual, automatic after isang tagsa ka performance, himuso nanay ang tanan nga naglinapta, nagkalahulog nga part sa ilang nga mga props, sa ilang nga mga costume, kay para mahawanan ba lang area, agad nga hindi man magtuga sang huol sa masunod nga competing tribe, which is ang Minuluan, Talisay City, Negros Occidental. So sa liwat no sa aton mga gabombo sa walot tanan ka mga competing tribes, imagine pito gidya ang first time nga nakapakibahin and magapasuntayag sa Dinagyang Festival diri sa kasadyan sa Kabanwahanan. Yes. Kada tribo diri babayan ginahatagan ni sila sang minimum of 60 kag maximum ka 100 dancers and performers kag ang ilang minimum sa instrumentalist lakip na nilang singers is 20. Ang 30 is maximum na. So may ibuhin dira nga puntos sa kada competing tribe if mag-violate sila sang rule sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Also, ginapanugutan mo din sila nga magamit sa mga risers kag panels nga may mga rollers pero may ginhatag man nga ang nga height which is 12 feet no kag pwede man sila nga makagamit diri kay na para sa gingamit sang unang nga tribo sang Kalino yes. sa mga props apang dapat ang measurement hindi na siya maglapaw sa 12 feet sa aton nga mga kabombo. Oh, okay. Amo ring hambal ni Director Albert Banyares, co-director man sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga ang performance sa subong tuig maga-focus ginapat sa saot sa ilang ginapakita gid nga kultura kag hindi dapat magsentro, hindi dapat ma-overwhelm ang mga tumalanaw bala sa kadakoon sa ilang mga props, and as much as possible ang ila props pwede lang ginila ya hand carry ara lang sa ilang let's say part sa ilang costume nga hindi mo na kinalan bala sa mga props men nga okay ang masunod nga performance kinahanglan sa amo ni ka dalago nga mga tabungo sabi o kon dalago nga mga ulutanon abi mga artificial nga mga ulutanon nga ipakita na naton bilang pagpadayawan sa aton nga mga produkto. So mo ina ang manami kay hindi bala masapad sa mata ang performance ng sino nga mga tribo. So isa pa lang to. Bombo ayan ang ilang performance sa subong nga tuig maga-focus kanya sa movement sa mga performers naton. Ang dapat ang kada dance entry nila or kada performance dapat i-depict gid nila dira ang ilang festival sang ilang locality ukon banwa ukon munisipalidad kung diin sila nagalin lakip dira ang ilang local culture kang ilang mga kostumbre ilang mga tradisyon kag pwede man sila dira nga makalakip sa mga gusto nilang itibong nga mga environmental awareness kagamuman sa mga cultural practices. Kung baga gani amo ni ginasiling pambayan nga diverse ang ilang ginapakita nga mga presentasyon pero like because nga gusto nila nga lingawon, gusto nila nga ipakita ini sa tao, may sense of unity within that diversity pambayan. Siguro in a way, ang amotong nga performance and ang mga paabot pa naton nga mga performance ang pito ka mga remaining competing groups, maybe they will be taking us back sa early o sa during the decades bala sa 90s nga
kung ikaw ang ordinaryo nga tumalanaw, ang ginabantayan mo, ang ilang nga mga formation bala, kung paano mag-form, let's say, sang amo ni nga korte, sang amo ining shape, kag ang maayo sinadara, ang mga tumalanaw bisan sa kilid, makita nila, hindi matabunan ang performers sang dalagko nga mga props o mga risers dara. And it's a good thing man nga amo ining ginpatuman subong nga Dinagyang Festival 2023. So up next, ang masunod nga competing group nga magkapasuntayan sa Iloilo Freedom Grandstand ang Minuluan. Gikan pa ini sa may Salita, ukon Talisay City, Negros Occidental. Nangayaw pa inidiri sa may syudad sa Iloilo, agad nga ipresentar ang ilang kultura kag tradisyon. Hatagan naman ko sang background kung paano nakuha sa sining Minuluan Festival ang iyang pangalan. Ang Minuluan sa aton nga mga kabombo, ang old name ini siya sa Talisay City, nga ang pangalan nga ini nagalin sa daan nga Visayan nga termino nga meaning minuro ato bala sa may minuro ang gamay nga komunidad. Ini so ang selebrasyon nga ini nagahatag ini sang pagdayaw sa ginpakita nga kaisog, pagkabaganihan and glorious life sang peace loving siyempre nga mga Talisaynon. Yes. Gusto gid nila diri nga maghatag sang tribute sa kaisog kag heroism ni Kapitan Sabino Sabi Pangantihon. Amo ini siya si Kap Pangantihon. Siya niyang nagpanguna sa resistance batok sa mga Moro pirates. Sa later years, may pari nga ginhingadlan nga si Father Fernando Cuenca nga nag-abot dito sa ila kag gin-introduce ining Kristyanismo. And dito nagtukod siya sang simbahan kag gin-install si San Nicolas de Tolentino bilang ilang patron saint. And after that, gin-islan ni Father Cuenca ang pangalan nga Minuluan into Talisay Bangod. Are, bangod sa madamo nga kahoy nga Talisay nga nagatubo sa halos tanan nga parte sang lugar. Yes. So, kung ginapanumdum mo kayo nga Talisay sounds like a tree, you're right. Because sa dahag mo sang Talisay trees nga nag-grow dito sa ilang lugar. So, ang ilang festival, nag-celebrate man sang feast of its patron saint nga si San Nicolas o Nicolas de Tolentino nga nagakatabo every September 10. Ari na ang pag-umpisa sang performance sang tribo na gikan sa Talisay City, Negros Occidental. By the way, ang tribe leader sang tribo
Minuluan. So sa liwat mo ko do sa sining grupo nga nangayaw halin sa probinsya sang Negros Occidental. So sa liwat ang minuluan bugal sang banwa sang Talisay City, Negros Occidental, ang ilang tribe leader and tribe manager at the same time si Rene Lacson, ang ilang choreographer si Beltran Artagame, ang ilang musical director si Gerson Cape, ilang costume designer Hector Totong Hiliang Garing. Yeah, so kung nakilala ka nga taga-Talisay nga ni mo, do maisog, that's because do na, sa ilang kaisog, ang bravery, ang heroism, dito sa ilang lugar, sa aton nga mga kabombo. By the way, ang sunod nga mag-perform diri sa baybayin sang Iloilo Freedom Grandstand is non-competing group, Bombo Ayan. Ang abi to aos pasi ba na bunga to sang Talisay. Ito ang muna kadako ang bunga sang Talisay mo. Ang bunga sang Talisay kung bukon mo na so may namin na sa pagputi manakami na sa kauno. Nakakaon ka na? Nakakaroon Talisay after sang kasadyahan sa kapanuhanan. So duha pa lang ang nag-perform pero napuno na ang mata sa mga audiences nga nagabantay kag nagasaksi diri sa mga performances sa may Iloilo Freedom Grandstand. Pero kung may gusto pa nga mag-abat diri may makitaan pa kita nga mga bakante nga mga pulungkuan diri sa may left wing kung nagatubang ikaw sa river sa kung diin gid naga-perform ang mga performers, ang mga dancers. Sa left wing, medyo maligwa-ligwa pa subong, madamo pa sa mga bakante nga pulong kuan. Kabalo ka nung pinaka-nami nga part sang celebration sa buong Bumudisa? Ano ba Ayan? Hindi tuman ka init. Wala ka tagiti ang init. Bisan o ay kaya paayong subong ukon kalo. Hindi ka iyawan antos sa init. Oo, kaya medyo huluhan to, medyo may galon. Nagpabor gid sa bungang panahon kay di kadamo sa mga Ilonggo nga nahidlaw sang amo sa nga klase sang performance ang pagbalik sang kasadiyahan paginaya sa mga performances ang nagkalain-lain nga mga kabanuhanan. Again, we have 3 coming from the province of Iloilo. We have another 3 halin na sa may Negros Occidental kag may duha kita ka tribo nga nagikan sa probinsya sang Antique. Ang sunod nga mag-perform diri sa Iloilo Freedom Grandstand amo ang Barangay Kapitolyo. Again, non-competing group ini sila ya. Yes. Ang Barangay Kapitolyo, isa ini sa mga pakita man sa ilang performance. Aring mo ini sang pressure kay non-competing group sila pero kinahanglan gamiton ini ilang kay gaynan para mapakita sa aton nga mga tumanaw, sa aton nga mga kabombo kung ano ang mayara sa tribo Kapitolyo. So aside sa tribo Kapitolyo, Abi, may ibang pagid yung mga non-competing groups magpapasumbayan man. There is Iloilo Freedom Grandstand and sa tanan pagid yung mga judging areas there is sa palibot sang syudad sang Iloilo. So karon may ara pagid sang Drum and Bugle Corps nga magpa-performan there is sa Iloilo Freedom Grandstand. And after sang Barangay Kapitolyo, ang mag-perform dire nga competing group is ang bugal sang Banwa sang o sang probinsya sang Antique, ang tribo tiring Banay sang San Jose de Buenavista Antique. So magatingob sila dire sa syudad sang Iloilo subong. Wow, Kruhay Antique. Welcome gid ang mga taga Antique dire sa syudad sang Iloilo kay ko lang mga taga syudad sang Iloilo magkadto dito sa probinsya sang Antique. Mabatsagan man abi kun daw ano sila ka hospitable, kun daw ano kainit ang ilang pag-abi sa mga Ilonggos dito. So this time, ang mga Ilonggos naman halin sa may syudad sang Iloilo ang mag-welcome sa mga Antiken o kung mga taga-Antiken, particular na nagikan sa taga San Jose nga magapangayaw sa pag-perform diri sa aton sa City of Love. Dugay-dugay, mag-start na ang non-competing tribe nga halin sa may Iloilo Provincial Capital sa pag-perform diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Yes, so maning balantayan naton kung ano nga klase sa performance sa ipakita. Basi mas nami pa lang ilang performance sa mga competing group tao. Bantayan taong Barangay Kapitolyo. Okay, si Gold Defensor, proud father, good Bombo Ayan. Aga pa siya kaina parang special support sa siring performance. Basi may special appearance.
Bombo ang pagpreparar sa Barangay Kapitolyo. Mga intiyari nila sa Iloilo Provincial Capitol, Bombo Gisa. Maigaman kay nahatagan nila sang chip. Ato si Go nagalakat sa kilid. Ay. O magkadto sa mga kagrupo niya sa Barangay I think Kapitolyo. maupod siya karon mapatunga siya karon Bombo ayan kay nagkadto siya to sa mga employees nga may dala nga banner nga iya sang Barangay Kapitolyo. Wow. So naogid si Governor Defensor. Grabe. Kaya inaari siya sa stage mo. Sa tunga, gin. Bukod sila kay Nando Ari ni na. Mayor Cherry. Magusupot ng Barangay Kapitolyo. All smiles ang tanan ng mga dancers sa gasok-sok sang bayo, kulay or duaga yellow, brown, may checkered pa, combination sang pula. Our province has maintained its status as a key player for agriculture, being the major source of palay in the region, where farm resorts are located and where naturally grown agriculture blends in a setting designed for vacation, recreation, and play. Sadya mga buri na saudyo na kaisa. Sadya mga buri sa umakamihuay. Sa nanong sa kaumahan, nagaudyo nagasa. Mananong sa kaumahan, nagaudyo nagasa. Masadya mga mga buli sa umakamihuay. Sa nanong sa kaumahan, nagaudyo nagasa. Mananong sa kaumahan, nagaudyo nagasa. Masadya mga buli sa umakamihuay. Our
province is famous for its impressive marine resources, with climate conditions that support a massive and bountiful marine ecosystem. Iloilo Province also offers a variety of experiences available for a unique and exciting adventure.
Señor Santo Niño, viva, viva, viva! Sama-sama nating abutin, pinasama nating abutin, pinakaman tayo at ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lahi, ang pinipitin hinahangaan. Dinagyan! Sama-sama nating abutin, pinasama nating abutin, pinakaman tayo at ang ating Tribo Kapitolyo. Performers nagikan sa may Iloilo Provincial Capital with the special appearance of Governor Arthur Defensor Jr. Ara man ang Provincial Tourism Officer, si Mr. Bombet Marin. Karaga, tuman man ka aktibo, no? Sa pag-promote sang tourism sang Iloilo, Yes. o kung sang Ini probinsya nga sang Iloilo. pagpasakop sa dinagyang, of course, kabay man sang pagpasalamat sang taga-probinsya sang Iloilo, sang pagbulig sa sektor sang agrikultura man sa mga tuig despite the challenges man nga nakaatubang the past few years. No? May mga harvest man gihapon nga pasalamatan and dala diri ang nagbuhi sa mga pumuriyo sa probinsya sang Iloilo. Ari pagit ang impressive about sa Barangay Kapitolyo, Mamajisa. Lantawa wala, ay sila gawa sang mga nabilin ng mga sagbot o kung mga party sila costume nga nagkala hulog, tilo, yagyapon ya, ang performance area. We live kita sa Barangay Kapitolyo. Basta next year mag-decide na ni sila nga mag-compete na gidbalati ang mga balantayan naton. Pero subong, pinagpasalamat kita sa Barangay Kapitolyo sa pagdulong man sang ini nga espesyal nga participation sa kasadyan sa Kabanwahanan. Ara na, hindi na makahulat ang taga-probinsya sang Antique. Nagsulod na ang next competing group. Again, balik kita sa competing group ha. Kay kakaina ang Provincial Capital non-competing group ato. Ito ni subong ang ikatatlo nga competing group nga perform diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Ang Tribo Tering Banay nagikan sa San Jose de Buenavista, Antique. So upo diri sa ilang parada Ang ila sining Municipal tribe- Accounting Office. Yeah. Nag-account sa nilang gasto. Ang ila sining tribe leader o kon tribe manager amo ni si Carla Marzonia. Ang ilang assistant tribe leader amo ni si Joruel Galindo. Ang choreographer si Charlie Prudente, si ang ilang musical director is Si John Kinet Gumban. Mengete. Ang musical director si Michael Gumban. Ang costume designer amo man si John Kinet Mengete. May ara sila sa 130 ka-performers. Okay, so Alright, ginahulat-hulat natin ginahulat ang natin. entrance ang Tribo Tering Banay, ang pagtingob nila diri sa Iloilo City. Bilang backgrounder lang, ang Tribo Tering Banay sa San Jose de Buenavista Antique, ang gusto nila ipakita nga istorya or ipakigbayan nga istorya pinagi sa ilang performance ang dako nga parte sang suba sang tubigon. Usuyon nila ang suba sang tubigon. Suba nga saksi sang suginanon nanday dato sa Makwel, Reyna Alayon, kag sang punong hangaway nga si Gurong-Gurong. Ang sugidanon sang matamis nga pagkikugma, may pagluig, kag pag-ilig sang bag-o, tampad, kag putli nga pagpalangga. Sa lupa nga ginaman, nagtubod ang bubon kag sibilisasyon kang banwa nga magayon.
ang lupa nga gintag na sa pagmuad sa mga sanusanhon nga may pagiliusa kag pagsiling banay nga may bug-on nga pagtuo. Kasadya, pagdayaw, kag pagpasalamat kay Senyor San Jose sa grasya sang lupa kag bugana sang baybayon. Pareho sang mga pawikan kag mga kabulakan, San Jose magapadayon sa pagsadsad kag magapanguna sa pagsirak sang nanari-sari nga duag sang kauswagan. Kadalagaan sang mga San Josenon, tiring banay sa tubigon, tiring banay mga San Josenon. Ari na ang entrance sang mga performers sang tribo tiring banay sang San Jose de Buenavista Antique. Grabe man ini ka rich sang kultura sang probinsya sang Antique, Bombodisa, sa itong mga kabombo. Especially in terms of history, in terms of resistance, kag mangino sa heroism sa pila ka mga local leaders man nila, pareho abi ni Evelio Javier. And iban pagid no nga mga national figures man, mga political leaders iti ginapadayaw man sa nga probinsya sang Antique. Pero diri subong we're having ang tribo tiring banay nga nagatiglawas siya sang San Jose. Kay may ara man halin man sa probinsya sang Antique, which is ang tribo Madyaas. Halin ini sa tuman kalayo mga banwa man ang Kulasi, no? Very far man kung halin ikaw sa San Jose, mga pila pa kabanwang, mga napayan para makalabot sa Kulasi. Kung magbaylan ikaw, mag-travel ikaw, let's say, sa pampasahero nga bus, mga 3 to 4 hours man, natin sila magkaabot sa Kulasi. Ari na! The entrance of Tribo Tiring Banay. Tribo Tiring Banay, sang San Jose Antique. Sumayara sila backdrop. Nagapakita ini isa ka backdrop na ini nga amo ning magahatag sang kunanong ka sorpresa ang idolong sa aton sang ilang performance subong nga aga ang tribo Tiring Banay. So naton sa likod ang mga dancers nila may mga dala inisa nga mga giant nga mga pulak Bombodisa, pero natabunan temporarily. Gitabunan na. Ang vision. Gin-block na ang view sa mga audiences, especially ang mga nagapungko gidere sa may stage gid, sa may Freedom Grandstand. Pero amo ini ang na magsalang unang ipakita ni nila ang sugidanon ng matamis nga paghigugma. May ara galing sang pagluib in the process. Agoy. A typical love story. May ara sang pagigugma, may pagluib, kag may syempre ang pag-ilig sang bag-o, tampad, kag putli nga pagpalangka. Kung may dark past, may ara sang ara nga bag-o nga paghigugma. Amoy ng mga laylain nga facets sang paghigugma. Kinahanglan magkahibalo ikaw, magpakigbato. Kung kaisa, makahibalo ka man dapat magpaubos. Amen. Pero sa ulihing, pinaka-importante, makahibalo ikaw, maghatag sang matudod nga paghigugma. Ano man nga circumstansa, ano man inyo inagihan. Sorry na, naghahulat na lang kita sang signal. Formal na nga pag-umpisa sa performance sang tribo Tiring Banay sang San Jose de Buenavista diri sa Kasadyahan sa Kabanohanan 2023. Again, ang ilaning story magausoy sa suba sang Tubigon. Ang mga taga San Jose dira kon wala man lang kakakadto diri sa may sudad sang Iloilo agod nga mag-witness ani nga performances pwede gini balang tao sa tara nga digital platforms sang Bombo Radio Iloilo. Okay, may nag-isip na. Ari na! Tribo Tiring Banay!
Nagasugod na ang tribo tiring banay sa San Jose de Buenavista Antique. Tiringog. Mabatian ta na. Tiring Ang unang panay. sound ng pito. Okay. So, ari ang pagtagwa.
Masiga ang suga mo, talanya ang kadalagan mo. Talanya ang kadalagan mo. Viva Senyor San Jose! Niribaw kita kamisan sa banwa sa ulo ko ta kay Senyor San Jose. Pasalamat ang tanan bansan, huwag ka maganda na lirod mo. Niribaw kita ang tanan bansan, huwag ka maganda. Tinipanay kita kasadyahan! Tuhay katahang pangatingin, tuhay alin sa sur at sa lote, kung ikaw ang ganyan, makinis ng ilong, tulad ng panahon namin nga lugar, sa pagkasyong tuhay katahang pangatingin, tuhay alin sa sur at sa lote. Tribo! Si Saint Joseph the Worker, ang patron saint ng mga San Jose noon. Ang ilaman ng mga props, ginapang himos na subong ang ilang mga risers, samtang ma-proceed sa next nga judging area. Yes, so there you have it. Kung ano kasamo, ano kabugana, ang produkto sa San Jose, hindi lamang sa duta, kundi mangin sa ilang gata-gata. So, salamat sa Tributo-ring Banay sa San Jose Antique sa inyo pagpasuntayag. Siyempre, pag-exert isang effort, pagkasto, kag pagpangita man sang mga performers, sa mga dancers, nga magabugos sa ilang grupo para nga mas matagan tuag, mas matagan pagid sang pinasahi, no? Nga entertainment ang aton nga mga kabombo nga nagasaksi subong sa Dinagyang Festival 2023 kasadyahan sa Kabanwahanan. Alright, Tiring Banay, mga sanusanon, Truhay, Antique. Sumunod naman ang next na mag-perform, balik kita sa may probinsya sang Iloilo. I believe sa 8 sila nga nag-perform, sila niyang hindi first-timer. Alin sa Banwasang Dumangas. Ang Banwasang Dumangas, tulong sa inyo ang Guban Manughawas sang Dumangas. Kung makabati ka sang Dumangas, ano na nagasunod sa imo pensar, Bombayan? Ang matutuod, isda. Seafood. Seafood, gida. Talabaman. Kadamo dira sang ilang mga restaurant, Babayan, nga pilian mo lang kung seafood ang paghahambalan sa may Banwasang Dumangas. Amo na nga Guban Manughawas sang Dumangas ang aton sunod nga masaksihan. Ang ilan nga tribe leader o tribe manager man nga nagaserbe is Stephen James Forester. Araman si Jasmine Golev Ocampo. Ang ilang assistant tribe leader is SB Ruben Talon and SK Janjan Azucena. Ang choreographer si John Paul Patrimonio. Ang musical director is GP Henson. Ang costume designer si Roderick Arias. Kag may-ara sa lasang 160 performers. By the way, sa aton nga mga kabombo backgrounder lang sa Banwasang Dumangas, isa ini ka first class coastal municipality ginabugosan sang 45 tanan ka kabaranggayan.
Ginakilala ini nga Banwa bilang isa sa mga top rice producing municipality sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Wala sa payan nga nagapanguna man ini sa ginhalinan sa mga nasiling naton kay nar sa Boruso nga mga bangros, Lukon. mga lukon, balaspugay, pasayan, alimango, kasag, talaba, bagungon, kag iban pa nga mga dunang banggad alin sa kadagatan kag kapunungan. Bilang tanda sang dako nga pagpasalamat sa mahal nga Dios sang matinggas nga grasya nga ginahawas sa talamnan sang mga dumanggasanon subong man sa bugana nila nga paghawas sa ila kapunungan kag karagatan tuigan nga ginasaulog ang dako nga pagtililipon pagi sa paghiwat sang Hawas Festival kada katapusan ina nga semana sa bulan sang Oktubre. Nakapanghawas festival ka na. Wala pa. Pero Mayo kay nag-perform sila. Do kangay lang nga nagpadulong kita sa Dumangas kung masaksihan tanang ilang performance mo Mutisa. Yes, and base mo pa rin maka-invite sa ibo sa dason nga gusto mo masaksihan kinsang live ang ilang festival kada bulan sang Oktubre. Ang mga dumanggasanon sa kadatihon sang Hawas Festival gani nagatelepon na sila, nagasinergiya, nagasalo-salo sa mga pagkaon nga bugay sa mga dunang manggad nga ilang nahawas. Tuman katahom sang Banwa sang Dumangan. Kung dumduman mo sa una sa Good Morning Philippines mo Mutisa nakapadulong kita dara. Naka-feature kita dara sa isa ka kalanan mo. Puwarte ka tambok, puwarte ka namit sa ilang mga alimango. Oo. Ano tawag sa alimango sa inyo? Hindi na pag-imalong tawag ko na gagang. Gagang. Grabing aligi. Mga kasag. Kasag. Okay. Damo na to sila mga manamit ng mga kasag kag mga barato pa. Kay damo na nagakanto sa mga coastal barangay sila mga baratuhon ang mga baligya pero manamit. So very bandayan ta. Oo. Ari na. Ginapakilala na ang Guban Manughaw asang Dumangas. Ang ining guban sa aton nga mga kabombo para mahatagan ang kamusang ideya kung pila nagambugos sang ining grupo ang Guban Manughaw ang ilan nga tribe leader also the tribe manager amo sanday Stephen James Forster and Jasmine Goles Ocampo. Ang ila assistant tribe leader si SB Ruben Talon and SK Janjan Asosena. While their choreographer, si John Paul Patrimonio, musical director si GP Henson, costume designer Roderick Arias. Ang performers nila, 160. Magkatingob sila puwersa. Agud hawason kita sa atong mga pulungkuan sa ilang mangin impresibo nga performance sa kasadyan sa Kabanwahanan. Yes, wala gisang problema kung ikaw maglantaw sa mga performances sa aton nga mga kabanuhanan diri sa sudad sang Iloilo Subong kay maayo ang syempo, hindi gid mainit Hindi ikaw manginit kung ikaw nagalantaw, mag-enjoy ka gid. Magluwas pa nga ang hindi magituman ka gutok diri sa may Iloilo Freedom Grandstand sa Subong aga. After, by the way, sang performance sang Banwa sang Dumangas, may ara pa kita sang bantayan nga dugang pa nga mga performers 1, 2, 3, 4. May apat pa kita nga bantayan halin sa may Isipalay Negros Occidental, ang Tigbawan Iloilo, ang Kulasi Antique, kag may ara pa gid sang La Carlota City, Negros Occidental. Kag may ara pa gid sang isa ka non-competing group nga mag-perform sa Subong aga. Although nga wala man niya sang pressure sa mga non-competing group nga ini ibang bayan, we're happy no nga kanami man sang ilang mga performances nga ginahatag sa aton sa Subong aga, like the one nga ginapakita sang taga Iloilo Provincial Capital. So kudos sa tanan naton nga mga performers kag sa mga nagbugos nagimo sa mga konsepto sang ilang mga performances. So mo ini ka bombo ang ginaangan-angan man naton nga pagsugod sang performance sang Hawas sang ukon Guban Manughaw sang Dumangas
Sa itong mga kabombo, magapangayaw bala. Halimbawa, alin ka mo sa Manila, alin ka mo sa United States of America, sa any parts of Europe, Australia, North or South America, kung naro ka mo diri sa Iloilo, why not visit Dumangas? Very, lapit lang gid kung nari ka mo diri sa Iloilo City. Makalabot ka mo to siguro, mga 30 to 45 minutes, ara na ka mo sa Dumangas. So gamiton yun na ining nga kagayonan nga makalagaw sa ibang parte ng sudad kag probinsya sang Iloilo. Sa mga kung magpauli ka mo sa inyo nga mga lugar, hindi lamang nga inyo experience sa dinagyang festival ang inyong i-share sa mga family members ninyo, but also makashare man kamo sa inyo experiences sa paglagaw sa ibang nga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. So sa liwat, nagaugyon gid sa aton ang panahon, tuman katahom sang panahon subong, hindi tuman kainit, hindi man wala man nagapatimaan nga magtupa ang ulan. So kabay pa ma-maintainer nato nang ining panahon kag ma-maintainer man sang aton nga mga kabombo nga ari diri sa Freedom Grandstand ang excitement kay ila ginapakita every time nga magyara sang tribo nga nag-approach sa entrance aton nga performing area diri or performance area diri sa judging area number 1. And nariyaw man naton ang aton nga nabatian kay nga mga indigenous musical instruments because these instruments are highly encouraged sa mga kaangay sinibala nga mga kasadiyahan nga mga festival. Mayara kita to kay nasang string and wind instruments nga nabatian, pero dapat ang pagsulundan na di kung maga-perform ikaw sa kasadiyahan sa kabanuhanan, ang music hindi dapat magmimik sang dinagyang beat. And also, no worries man kung may mga ginakangaw, ikaw basta may mga sunog na nga matabo because strictly prohibited ang paggamit nila sa mga flammable materials na malakangay sa mga pyrotechnics, mga poppers, hindi na nila pwede gamiton sa ilang mga performances. Once magamit na ang bisan sino man nga tribo, may ara sila sang 5 ka puntos nga ibuhin halin sa total final score. So amo na ang kabahin sa mga pagsunundan sa kada pag-perform sang kada tribo sa bisan diin man nga judging area diri sa may syudad sang Iloilo. Ari na, nagapasulod na ang tribo sang Dumangas. Sa ilaga background makitaan gid ang patinaga nga guban manughawas sang Dumangas hawas festival hawas talamnan. So hindi lamang kadagatan ang ilang ginahawas kundi ang ilang mga talamnan. Tikilapan man daw sang umahan sa banwa sang Dumangas, hindi lang ang ilang mga kadagatan. May nakita na ko nga dako-dako nga isda sa likod kay na bambayan. Bangros guro to kay silver. Damo man mga isda nga silver. Pero ibalon ina naton karon kung umpisa na nilang ilang performance. Pero sa makita andre sa aton mga kabombo, sa atubang naton subong is may apat mga, ka mga huma nga nagapanggarap. Ang iba gina-carry ng ilang napanggarab ng mga humay. Humayan ini talamnanan sang Dumangas. So ginaangan-angan lang naton ang aton nga pagsaksi na sang performance sang guban manugaw asang Dumangas. By the way, sa aton nga mga kabombo, while nagapamati kamo sa Bombo Radio Iloilo, pwede ninyo malantaw man aton nga live coverage man sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo and sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. So mabatian ay malantawan kita nationwide, worldwide. Bisan din ka man nga bayin sa kalibutan subong, you can enjoy dinagyang festival. Yes. Sa aton nga mga non-Ilonggo friends, viewers and listeners, no worries because we got you covered. Daga-update kita maging sa aton nga mga iban nga mga estasyon diri sa may Pilipinas kay bisan ara ka pa sa luwas ang pungsod sarang mo nga makitaan nga mga
performances. Although we wish nga tani ari kagidya kay tiduwa man katuig nga wala sa mga face-to-face nga mga activities because of the COVID-19 pandemic, pero siguro may mga circumstances man nga natabo nga hindi makapauli ang kalabanan nga mga Ilonggo. Pero we got you covered diri sa May Bombo Radio Iloilo. Yes, so walang iwanan ka bombo. Ululupod kita nga mag-enjoy sa Dinagyang Festival 2023. So mga adlaw ang ginabantayan ng mga events. Una, direti amo ning kasadyan sa Kabanwahanan, and karon sa gabi ang religious sad diri sa may San Jose Placer Parish, and karon naman ang illumination sa may distrito sang Mandurriao. And also, see you tomorrow for another major activity man sa Dinagyang highlights ang iyasang dagyang Sa barangay. barangay. So mga pito tanan ka mga competing tribes man na pakita sa ilang performances buwas nga adlaw. So bantayan ina sa gihapon diri sa Bombo Radio Iloilo. Ay kita untat sa paghatag sang atong nga coverage sa mga kabombo naton nga madugay man nga ginhulat ini, and subong ari na nadulong namon sa imo ara ka man sa sulod sa imo balay kung sa gwa wherever you are, nagpamati ka man o kung nagalantaw. I know you're enjoying this experience. Ano, so sa mga kabombo naton dira from iban nga mga munisipalidad, base may nagahulat na dira sang performance sang most vibrant town in Southern Iloilo, sang performance sa taga-Tigbawan, ulat-ulat ka. Kaya patakusor ta ang taga-4th District sang Iloilo, dugay-dugay magkasunod na mga taga-Tigbawan. May harapan sa mga taga-Antigua dira, may harapan sa musunod nga performance ang halin sa may Kulasi. Sumadamo-damo pa. Ano ayan ang nagkatabo subo? But isa lang ang sigurado dira, no? Bisan medyo nadugayan ang pag-start sang performance sang Guban Marughaw as sang Dumangas. For sure, hindi kita tanan ma-disappoint sa ila ipakita nga presentasyon subong aga sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Surely magahatag ini, magadulong ini sa matudod nga kastadya sa aton nga mga Ilonggo. Sorry na, nagatukan na ang ilang music. Huwag pa kita sa may makita nga sign that they're starting their performances. Pero sa liwat, sa mga tuig, kanamo sa mga pagbago sa Dinagyang Festival, we only have 4 judging areas as compared before. And aside from that, no, sa panubo sang numero sang judging areas, gin-relocate ang ibang mga judging areas. So, ang judging areas sa una, nara sa Dalan, o kung sa may Maria Clara, tera subong sa may corner, Mapa, Rizal. Alright, ari na, I believe, mag-aumpisa na. Ito na, pito. Nagpito na. Ang green nga flag, karaga simbolo sa pagsugod sa ilang performance. Hari na! Wow! Makita natin ang mga performers o mga dancers nga may ginauyatan sila nga mga sila atubang, plus may native ang ilang costume, ang ilang galo, plus ang ilang Pinapakilala ang Guban Manughawas sa Dumangas! Manughawas! Pagkilalo, hindi sa suba, kung kasama, manigay ka na to, kung nakabaho!
inyo masaksihan ang amon hawas sa kapunungan. Bangros kag sipod sa Dumangas, ginapabugal. Ang
Viva! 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 Ho! Hawas sa Dumanggas! Hawas! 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 Halabira, Lorino! Halabira, Lorino! Halabira, Lorino! Sasabihin ang panahon, ikaw ang panahon! Halabira, Lorino! Tulong sa papago, halabira, Lorino! Tulong sa papago, halabira, Lorino! Sasabihin ang panahon, ikaw ang panahon! Thank Await siyo kung magpadulong ikaw sa mga banwa. Kumbaga makita mo palang ang welcome to Dumangas. Tapos madumduman mo ay sa Dinagyang Festival sa kasadyaan sa Kabanwanan. Ipakita nila damo to sila sang mga kasal, lukon, pasayan, kung ano pagidara. Ano ka na rin, mas ma-excite ka na rin. Okay ka na lang kung magpadumangas ko. Ma-experience ko ng pagkaon. Yeah. Magpasugba sang bangros nga siyad na. Oo, ginano na gani. Agin siyad ginang bangros. Agin kiyad ginang bangros. Intakas. Intakas. Oo. Kaya nakatawa sa ilas ang nagsugba sa mga bangros, mga 4 ka bangros na makaigo sa isa ka sugbahan tapos kinkuyab-kuyaban nila. Kubalan mo na kung anong imong expect magabot ka dito sa may Dumangas, so wala naman kung pala ang imong i-prepare nga budget. Ang pag-ano sang bangros is a form of art man, no? Ang pagpaka sa bangros. Kaya kung hindi, ikaw na namin magpaka siya. Kung tulukon mo daw ka haraskal ng pagpaka. So, may kagana magkaon. Oo, ang iba tapos na... kinali intact pa ang yan. Kaya mo nang una nga ginalagas. Mo nang center of attraction kung magpaka ikaw sa bangros. Ang yan na matulutap. Ang iba na bala? Ang iba na ang sa nila, na sa kilid. Nagbaliskad. So, kung magpaka ikaw kinanlan, experto ka. Ang masunod, halin sa Guban, Manugaw, asang Dumangas, ang masunod nga performer. Yun namin isang pag-end sang Dumangas kay like kita mo ng mga sapisahan pala, ano tawag nila? Ang banderitas. Mga banderitas. Spread nila dire sa tubang sang Freedom Grandstand kaya it's like roaming the streets of Dumangas gid mismo ya. Alright, thank you so much guys sa performance nagikan sa Guban, Manugawas sang Dumangas, Iloilo. 160 so, strong performers. Groups ang ato na saksihan. One non-competing group. The next, another non-competing group, ang Drum and Bugle Corps. And after that, we'll have Sipalay Barangay Kite Festival, sang Sipalay Negros Occidental. Then we'll have Tribo Saludan, sang Tigpawan, Iloilo. Next, ang Tribo Madjaas, sang Colasi Antique. And ang Pasalamat Festival, sang La Carlota City, Negros Occidental. So, may mga balantayan pa ng mga performances. Halfway pa lang kita para sa kabilugan ng kasadyahan sa Kabanwahanan. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa atak ng alas 10 aga. Darigavit sa aton sining mga kabombo. 4 pa lang ini sa mga performing tribes. It would be a very exciting presentation and showcase of dance choreography tomorrow. Okay, allow me again to thank our sponsors because I actually have a quota. I need to announce the people and then the companies and business sectors who supported us logistically to bring up the whole cost of the festival. So we just would like to say a big thank you again to Iloilo City Government, and then to Iloilo Festivals Foundation Incorporated, and San Jose Parish Placer, SM City Iloilo, Iloilo Provincial Government, and Mega World Corporation. So madamo gid nga salamat sa Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR, the South Balibago Waterworks,
Metro Iloilo Water District, Ayala Land Office, Ayala Shops, Amaya, Philippine Daily Inquirer, Optimized Customer Solutions Incorporated, the distributor of Nestle products, Angelina Bake Shop, Inspiro, Nature Spring, Jollibee, Skygo, Home Credit, HealthLink, SEDA, Avida, Adauge Commercial Corporation, Injop Tower Hotel, Land Bank of the Philippines, Global Business Power, Zo TV A to Z, 24/7i Philippines Incorporated, Krispy Kreme, Iloilo Supermart, Development Bank of the Philippines, Fiesta Souvenirs, Manila Bulletin, RCBC Discartec, Department of Tourism Region 6, Palawan Pawn Shop, To Go, Bank of the Philippine Islands, Qualimed Hospital, Globe, Pascual Consumer Healthcare Corporation, Converge, Tanduay, Mang Inasal, Toyota, WN Global Corporation, GF Falsis Group of Companies, Metro Iloilo Bulk Water, Metro Pacific Iloilo Water, Vista Mall Iloilo, PLDT, Panay News, Double Dragon Corporation by Injap or Edgar Injap Shah II, Sagility, Congresswoman Jamjam Baronda, Extendops, Uswag Ilong, Grab, F. Guria Group of Companies, Robinson Small, Ayala Corporation, DBC Homes, More Power, JS Lyson Group of Companies, Coca-Cola, San Miguel Brewery Incorporated, Smart Communications, and Legado Health Technologies. Magsinadya, kabanwahanan, dali na magsinadya. Dali na ta, magsinadya. Kabanwahanan, dali na magsinadya. Dali na ta, magsinadya. Kabanwahanan, dali na magsinadya. Dali na ta, magsinadya. Kabanwahanan, dali na magsinadya. Ilo-ilo ang banwa ko, pinakingatlan. Matamis na ulong ang akong ginmakan. Dili ko ikaw, ulagan, banwa kong nahamutan, ikaw ang gintunan. Oh, so we are going to proceed to the next competing tribe. From Sipalay, Negros Occidental. Headed by their city mayor, Honorable Maria Gina M. Lizares. Sipalay Barangay Kite Festival is headed by their tribe leader also, Mr. Jeric M. Lacson. Their choreographer or assistant tribe manager or leader is Nimrod Pillones and Clista Sol Sabusa. Their choreographer is Carmelo Escoto and Joren
Laudit. Their costume designer is Carmelo Escoto and Joven Laudit, and then they have about 133 performers. Montilla Jr., their city vice mayor, Dr. Ferdinand S.C., CES of 6, OIC Schools Division Superintendent, Sipalay Schools Division Office, Mr. Philip Zamora, their city administrator, they're all here, Engineer Praem Medjudia, Executive Assistant on Tourism and Education, Mr. Dionilo R. Bogtae, Executive Assistant on Public Safety. Sipalay's Barangay Kite Festival is a colorful showcase of the city's rich mining history and its transition into a major tourist destination in Negros Occidental. From the terms Burador or kite, which is Sipalay's flagship sports tourism event, and barungoy or flying fish, the main fish produce of the city. The festival features the vibrant play of kite, flying, and fishing elements that has become a symbol of hope and progress of the municipality of Sipalay. Sound check. Sound check. Sound check. Sound. Check sound. And would like to present and highlight. That is why if it is kasadyahan, you will be able to really see a colorful and flamboyant participation. So ladies and gentlemen, our next competing tribe, Sound. Sipalay's Barangay Kite Festival.
Again, every competing tribe is given 3 minutes preparation, and then the presentation should not be less than 8 minutes and not more than 10 minutes and 29 seconds. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the presence of Senator Christopher Lawrence Bongo. Thank you very much, Senator, for gracing our event. Oh, he had just arrived. Ladies and gentlemen, the next competing tribe, Sipalay Barangay Kite Festival from the municipality of Sipalay, Negros Occidental. Headlines, mining corporation si Sipalay isinara dahil sa mga epekto nito. Isinara na ang minahan si Sipalay dahil sa mga minsalang epekto sa kagubatan at kalupaan bunga ng hindi tamang pag-handle ng waste material. Samantala, patuloy rin ang daragdagan ng kaso ng love diseases, mababata man o matatay apektado nito, puso ng alikabok galing sa minahan. Kasabay rin nito ang paghina ng operasyon ng minahan, kung kaya pati sweldo ng mga magkagawa ay apektado na. Dahil sa mga kadahilanan ito, tuluyan na itong ipinasara. O Ginoo, ang bata nga balaan, maluoy ka. Puligi kami kagang amon lugar sa ini nga oras. Tagai kami sang kusog kag kabakod para makabangon kag makasugod liwat. Kami nagapangampo kag ginatugyan initanan namon sa imo. O Ginoo.
news, si Palay patuloy ang pangkunlad ng ekonomiya dahil sa fisheries production lalo na ng barungoy o flying fish. Patuloy din na namamayagpag ang si Palay sa turismo bilang major beach destination ng probinsya at kinalala din bilang kite tourism capital of the Philippines. Lahat ng ito ay biyaya ng buong may kapal na pinasasalamatan ng mga residente.
si Palay Barangay Kite Festival. Responsible ina sa nga sport kag ang paghimo man mismo sang burador o kon ining kite making bilang isa ka paagi o kon forum agud nga ma-showcase ang local arts and culture. So there we have it, ang nangin performance ang Sipalay Barangay Kite Festival nagikan pa ina sa may Sipalay City sa Negros Occidental. Yes, kanga nga ginlupad kita sa Sipalay Barangay Kite Festival, gintala kita sa ilang lugar. Nakita naton ang ginapatugan nilang flying fish. Kag siyempre, ara mismo ang literal yang nagalupad nga mga borador sa kahawaan. Yes, pagkatapos sina, may tatlo pa kita ka mga tribo nga hulat-hulaton nga mag-perform diri tag-isa ni. Halin sa may probinsya sang Iloilo, may isa man halin sa Kulasi Antique, kag may isa nagikan sa La Carlota City, Negros Occidental. So bantay-bantay lang sa aton nga mga kabombo, hindi magkuya kay gadulong namon sa inyo ang mga matahom nga mga performances direkta nagikan diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Ang nabili niya nga performance nga ginahulat-hulat naton sa probinsya sa Iloilo, amoning nagikan sa most vibrant town in southern Iloilo. Amo ining nagikan sa Tigbawan, Iloilo. Kag may isa pa diri kay ina, may actually ang pasunod kung tani is may isa pa ka non-competing tribe nga mag-perform, pero nagdiretso naman lang sila sa isa ka competing tribe diri nga mo to ang iya sang Sipalay. So ang sunod naton nga ginahulat diri nga mag-perform diri sa Iloilo Freedom Grandstand is ang tribo Saludan sang Tigbawan, Iloilo. So hatagan namon kamo sang background kung ano ini sa ang banwa sang Tigbawan. Ang Tigbawan, isa ni siya ka maragtason nga banwa sa probinsya sang Iloilo. Mayara ni siya sang significant role sang istorya sang pagilway sa Panay kag Romblon na dumduman ninyo ini sa ang home to the first ambush batok sa mga Japanese Imperial Forces nga ginorganisar sang Filipino guerrillas in southern Panay. Natabo ini siya sang nagligad pa nga September 2, 1942. Sang 1945 ang mga Tigbawanon in-welcome nila ang pwersa sang mga Amerikano agod nga hilwayon ang mga isla sang Panay kag Romblon batok sa mga puwersa naman niya sa mga Hapon natabo ina sa dira sa may barangay Parara. So nakita ninyo kung ano ka maragtason ang banwa sang Tigbawan kag isa ina sa ilang ipakita, ipadayaw, ipabugal diri sa aton sa Dinagyang Festival. Subong naman niya ang tribo Saludan will thrive just as successfully and rich as the history of their town. Ang ilan nga mga performance mag-highlight sang Saludan Festival. So when was the last time nga naka-attend ikaw sa ating mga kabombo sang Saludan Festival dito sa may banwa sang Tigbawan? Kung may mga friends ka dito, maybe na sugid na nila sa imo nga ining salod, karay, term ni siya kung maghambal ikaw nga catch. Halindiri, ang Tigbawan Saludan Festival, gina-DM ni siya bilang isa ka harvest festival nga nag-celebrate sang bountiful catch kaga harvest mga produkto sa mga Tigbawanon, paagi dira sa may pagpanguma, pagpangisda, bamboo, kaga loom weaving, amo man ang paghimo sang coconut wine. And also, ang ila sining mga performance, mag-showcase man rin siya sang nagalain-lain nga mga economic activities nga nag-thrive pagkatapos sang Panay Landing para sa deklarasyon niya sang liberation sang Panay kag Romblon nga amo to sang nagtapos sang maduluman nga istorya sang amo ni nga banwa sang nagligad nga World War II. So nakita niyo kung ano ka madinoagon aning maragtas sang banwa sang Tigbawan. So sa subong naman niya
it will pave the way para sa pagbangon sang brand new hope para sa mga residente sa mga banwa bilang kabahin man niya sa ilang sign of their faith o kung pagtuo nga naangkor syempre sa may ilang determinasyon pagpananguhaman kag ilang kusog bilang ilaman nga pag-isa sa nasambit nga banwa. So sa sini nga kasadiahan sa kabaluhanan ginalauman nga ang tigbaw mga ibabaw ang tribo sa ludan ilagigid nga ipadayaw. So magluwas dira karon sa nabilin nga tribo nga halin sa may probinsya sang Iloilo. This will be the last tribe coming from the province of Iloilo that will compete here sa may Iloilo Freedom Grandstand. Balantayan man naton ang maging performance sang halin niya sa probinsya sang Antique. That will be tribo Madjaas halin niya sa may Kulasi. Kaya ang una naton kay ina nga nakitaan nga nahagikan sa may Antique is the performance of San Jose, no? San Jose de Buena Vista. So another town, ang Kulasi, through Tribo Madjaas, ang second to last nga mag-perform. There is Jasing area number 1. And the last competing tribe would be La Carlota City sa Negros Occidental. Ang Pasalamat Festival sa nga mga banwa nga nangayaw pa mismo diri sa may syudad sang Iloilo. And also, again, reminding our mga kabombo nga kung gusto ninyo nga magkato diri sa syudad sang Iloilo, agad nga mag-witness amo sa kadako nga kasalihanan sa mga kabanuhanan, hindi gid mag-worry because nga manami ang tempo, although ngati past 10 oras na. Ang oras naton manog alas 11 na pero maayo pa ang tempo subong hindi magituman ka init kag no worries kung gusto ninyo nga dalon ang inyong pamilya kag mag-aabyan agad nga mag-perform kung maglantaw sa mga performances sa nagkalain-lain nga mga banwa diri sa may syudad sang Iloilo. And also may mga makitaan pa man kita nga mga bakante nga mga pulungkuan diri sa mga left wing and also mangin sa right wing sang Iloilo Freedom Grandstand, and same goes sa iban man nga mga judging areas diri sa may apatanan ka judging areas diri sa may syudad sang Iloilo. And ang mga ginapatuman ng syempre nga mga protocol kay ang mga dalalon hindi lang pagpatamaan kadamo agod nga hindi magilunutok diri sa mga audiences. And sa security naman iya ginapasigurado ina sang Iloilo City Police Office kay ari man diri sa pagpanguna man ni Police Colonel Leo Batiles kag sa 1,000 strong nga mga police or personnel may nag-augment man nagikan sa regional headquarters kag also ang puwersa sa syudad sang Iloilo kay ina ari man di si may Mr. Jack Kunlo, ang head sa Safety and Transportation Management Office, agad magpasigurado sa seguridad sa mga audience, sa mga spectators diri sa may syudad sang Iloilo. Magluwas sa sining kasadiyahan, ginalauman man ang tambong karon sa mga spectators, sa mga audiences dira sa may illumination and also sa religious sad-sad naton that would be dungan ina karon subong man gihapon nga Enero 21 and also another highlight activity sa may dinagyang 2023 is the dagyang sa barangay nga amo man gihapon ang oras makita na kita buwas diri sa may syudad sang Iloilo amo na naya ang mga performances naman sa nagkalain-lain nga mga barangay diri sa may syudad sang Iloilo. Again, samtang nga ginahulat-ulat naton ang nabilin nga 3 ka performances diri sa may bahin sang Iloilo Freedom Grandstand, may ara kita sang 3, may ara pa sang halin sa isa sa Iloilo, isa sa Antique, kag isa sa Negros Occidental. Bombo ayan. Yes, sa subong nga mga tinion sa aton nga mga kabombo, isa sa mga espesyal nga bisita man diri sa Iloilo Freedom Grandstand to witness ka sa dyan sa kabanuhanan si Senator Christopher Lawrence Bongo. Sir, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa Bombo Radio Iloilo. Ano po yung pakiramdam natin ngayon na finally, after 2 years na paghihintay, merong live event na naman dito sa Iloilo, ang Dinagyang Festival, Senator? Congratulations po sa mga kababayan kong Ilonggo. Finally po, after
3 years no na nakabalik ako rito at sa pagbubukas po muli ng ating ekonomiya, natutuwa po ako. Nag-gather tayo dito. Alam nyo, pag may mga ganitong gathering, nakaka-promote tayo ng turismo, makikita nila kung gaano kaganda po ang Iloilo at ang buong probinsya rin po ng Iloilo Province, Iloilo City. Natutuwa po ako sa pagtitipong ito. Congratulations po and happy Dinagyang Festival po sa inyong lahat. Magsinadyan tayo. Senator, milyon-milyon po yung natulungan ng Brainchild program po ninyo na Malasakit Center. Ano po yung masasabi po ninyo? Ano pa po yung mga future endeavors po ninyo na gusto pang i-push pagdating sa social and health services? Meron na tayong 154 na Malasakit Center sa buong Pilipinas na handang tumulong po sa mga poor and indigent patients. Ang Iloilo po, isa sa 5 na unang nilagyan po ng Malasakit Center. Lapitan nyo lang po, para po yan sa Pilipino. It's a one-stop shop po yan. Nasa loob po ng hospital yung 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, CCSO, DOH, CSWD. Tutulong po yan, para po yan sa mga kababayan natin. Lapitan nyo lang po. At ngayong araw na ito, pupunta po ako sa mga kababayan natin sa Oton, yung mga nabiktima po ng tornado. At magka-groundbreaking tayo sa Maasin ng Super Health Center. Ito pong Super Health Center, mas malaki lang po siya sa rural health unit. Pero tutulong po ito sa mga kababayan nating malalayong lugar. Kasi yung malalayong lugar, walang sariling hospital. Ito sa Super Health Center, pwedeng manganak, birthing, dental o mga laboratory. So ilapit natin sa kanila yung serbisyo, yung medical services sa mga kababayan nating malalayo. Also, we'd like to ask Senator if may mga plano din kayo na mag-expand ng Malasakit Centers like sa mga private hospitals, Senator. Sa ngayon po, wala pa po. Wala po sa batas yung private hospital. Ayon sa batas po, ang Malasakit Center ay dapat nasa DOH run hospital at nandoon po sila sa mga city and provincial government hospital. So, doon lang muna, pasok siya sa batas. So, yung mga private hospitals, wala po. Dahil ang Malasakit Center po, one-stop shop po siya kung saan nandoon yung 4 na agencies. Lapitan nyo lang po, nasa mga DOH run hospital ang Malasakit Center. Sa assessment ko ninyo, Senador, kumusta po yung naging epekto ng mga programang ipinatupad natin, especially sa health sector? Ano po yung assessment natin sa pagpapatupad natin ng mga programa ninyo, Senator? Programa po? Ako naman po, andito lang ako bilang inyong Senator Kuya Bongo na magtatrabaho, magsiservisyo sa inyo sa abot sa akin ng makakaya. Hindi po ako mangangako. Magtatrabaho lang po ako para sa Pilipino. At salamat sa mga kababayan kong Ilonggo. Salamat kid sa inyong lahat. Maraming salamat kay Senador Christopher Lawrence Bongo. So, naga-enjoy man subong diri sa may kasadyan sa Kabanawahanan sa judging area number 1. Ang mga kano, Marso 18 sa 1945 sa kabaybayan ng Tigawan, nagdungka ang mga abyan na kano. Nagtaot ang kaisog kanamon ng mga Tigawanon nga mag-iririmaw kag magbato. Nagburuligay, nag-isa, kami ang nag-iririmaw, ang pagtuo sa Diyos ang nangibabaw. Sa paraabuton nga Marso, kita makaselebrar kang ika-78 nga anibersaryo ng Emirate ng Panay and Romblon bilang pagdumdum sa makasaysayan nga pagdungka. Gani Tigbawanon, magbabaw kita! Dali kamo sa amon banwa kag magsalod kang grasya!
Niño, Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño, sa imo may pagtuo, Señor Santo Niño, sa imo may pagtuo. O Santo Niño, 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 Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño. Basta kita magkatuan, nililiho ka to. Sige hataw tawan, sige hataw tawan, sige hataw, sige hataw, sige hataw, sige hataw tawan. Ang nasaksihan sa aton nga mga kabombo diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Ang nabili na lang ng mga tribo for competing groups nga mag-perform diri sa judging area number 1 ang tribo Madyaas nga bugalman sang banwa sang Kulasi sa probinsya sang Antique. And ang Pasalamat Festival sang La Carlota City, Negros Occidental. 6 down, 2 more to go. And until now, buhi sa gihapon ang excitement sa aton nga mga kabombo diri sa judging area number 1. Kada tribo nga magapasuntaya ginahulat-ulat gid ang ilang nga makahalawat-hawat man nga mga performances. So nagagulo-galong pero matyago matapos anay nga sadyahan antes gid man magtupa ang ulan. Pero kabay pa hindi magtupa ang ulan kay hasta sa gabi kada mo pakita sa mga highlights sa Dinagyang Festival. Yes, kabay pa nga hindi nga ma-spoil ang aton pag-enjoy diri sa may syudad sa Iloilo sa aton nga Dinagyang kay hotog na ni Salmon kay duha ka tuig na wala sa face-to-face nga activity, so dapat enjoy gid subong ang mga Ilonggo sa paglantaw sa mga activity nga gin-prepare man niya sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, amo man sang Iloilo City Government, kabahin man sang pag-partner sa iban nga mga private group. Istoryahan to sila Blabo Bayan sang sunod nga mag-perform. Sige, This is also sige. a beautiful story coming from Antique. Yan siya sang tribo Madyaas
ukon sang tribo nagikan sa Kulasi, Antique. Bambayan, once upon a time. Isa ka adlaw, mayara sang matahom nga babae. Ang iya pangalan si Madias. Sa ang ginadayaw kag bisan din sa magkato. Mayara sang mga lalaki nga maluyag sa iya. And mayara sang nagapangaluyag iya sa iya. Wow. Sa tanan nga nagapangaloyag sa iya, mayara gid sang duha nga nag-stand out. Basi kung amogin din sila ya kaisog, mga gwapuhon gid sila ya bombiyayan. Ang duha nga ini, amo ni si Laon kag si Baloy. Si Laon kag si Baloy, ini man Laon. Laon. Ang maisog kasi Laon, amo ning nagpangaluyag kay Madias. Grabe gini ka patayluyag niya. Kag si Baloy naman niya. Bangod nga gusto nga niya nga i-pursugid si Madias. Aware man siya nga mayara man siya sang iban nga mga karibal. Oo. Si Baloy naman niya, Bombo Ayan, aware man nga si grabe gid ang effort ni Laon para nga mapaluyag si Madias. So ang ginimo yaya, nagpangayo siya sa bulig sa isa ka evil enchantress. Nagpangayo siya. Bewitch niya ini si Madias samtang wala dito si Laon. Kag nag-plead si Madias para kay Laon nga magbalik kag ihiluway siya sa terrible nga spell sang among the sorcerer. Kumbaga daw na ano saya bisan way sa luyag daw na pilitan siya nga mahulog diri kay ginbewitch siya. Oo. So, ang mga pagpangayo to sang bulig ni Madias, nabatian to ni Buralakaw. Siya ni ang nagpabalik kay Laon, pabalik dito kay Madias, ginpabalik niya sa balay ni Madias, pagkatapos nga nabatian niya nga adlaw-adlaw, gabi-gabi, nagahibi niya si Madias, kay kapangayo siya sang bulig kay may Laon. So eventually, si Kan Laon, kag si Orang Madias, ang pakasal and we're blessed with tatlo ka mga kabataan. Pero antes naton inapadayonon sa aton nga mga kabombo naga-perform subong ang non-convening group drum and bugle corps diri sa judging area number 1 sa Iloilo Freedom Grandstand. So basta drum and bugle corps sa aton mga kabombo diri naton makita ang mga matahom gid nga mga costume. Ang ginatawag nato na bilang mga majorette. Tapos may ara sang mga baton. Kinahanglan naga-smile sila pero may siyempre sa likod nakasalalay man sa ginahimo nga music sang mga
Thank you. Naton nga istorya. Eventually, si Kanlaon kag si Orang Madias nga amon gin istorya ninyo sa inyo kaina, nagasawahay ito sila. They were blessed with 3 children. Tatlo na ilang kabataan. Ano Isa yung mga kadlaw, dayang? ang ilang pamilya nagkadto sa Nagpalawod sila. Nagpalawod, yes. Nag-sailing sila. Dala nila ang dako nilang sakayan. Siyempre, kung nara sa lawod. sadya sila. Tanan excited, mapalawod kami. Makakita kami sa mga nagatinumbo, nagalinupad ng mga isda, mga dolphins, o kung mga whales or bisan shark. Lipot sa ilang ihibalo, samtang nga sila kalipay dito sa tungasang lawod, ginalantaw ni sila ni Baloy. Inig si Baloy, amo ni siya ang nagapangaluyag man sa una, bala kay Matias, nga wala siya ginsabat. Wala sa kamubon. Oo, wala pa sa kabubuon. Bitter pa sa gyapon. So, ang pagkabig sa iya is daw kontra na sa pamilya. Daw family rival na siya. So, nakita niya ang pamilya ni Madias kag nilaon. So, nainggit na naman siya. No, hisaon si Baloy. Dili niya, doon mo na ning perfect na time para nga makabalos ako sa iya nga pamilya. Rinyo ay. Humanda ka mo, matugay ko ginhulat ang gaygayunan ngayon ni para sa akong pagtimalos. So, after that, si Baloy ang nangita gisang pamaagi, agad niya hingalitan ang amo nga kahigayunan para mahalitan ang pamilya ni Kanlaon kag ni Orang Madias. So, nangayo na naman siya sang bulig sa itong evil enchantress. Kag ang enchantress, gamit man niya ang gahom, iya nga evil power, agod nga mabutangan sang spell ang pamilya ni Madias. Abracadabra. Gulpi lang nga naglain ang akatong panahon. Nagdalag ko ang balod? Nagtudo ang huyop sa hangin, nagdalag ko ang balod. Nagdulom ang kalangitan, nga daw maulan sang mabaskog na may dalang nga mga pagpangilat kag pagpanugoob bangod sang Intertropical Convergence Zone. Yes, that's why in an instant, ang ilang nga sakayan nga ginsakyan, nagbaliskad. Ginsalakay sang dako nga balod, kag nagbaliskad gin ang ilang ginasakyan nga sakayan. Trahedya ang natabo. Natabo ang trahedya bangod sa spell nga ginbutang ni Baloy sa pamilya ni Madias. So ang natabo, nag-separate na si Kanlaon kay iyang asawa kasi Orang Madias. Si Kanlaon na separate sa iyang pamilya, amo na kuno according to the legend nga ang Kanlaon makitaan mo dito sa May Negros Island. Si Madias naman niya bomboayan sang una manayanaya niya nga itsura, pero Yes. iba pa natabo ato nga trahedya naghinibi na daw siya, naging masinulubon na lang siya. So, nag-talalagay ang luha niya bangod sa kalisod o kung kasubo. Kag, kung lantawon mo ang lugar kung sa diin makitaan si Madias subong, makitaan ang tuman kataas nga bukid. Amo na ang spot kung sa diin nagkalisod si Madias. Kag may makitaan ka dira nga mga waterfalls nga according to legend amo na siya ang nagasimbolo sang iya nga luha nga nagalalagay umpisa nga natabo ang trahedya sa iya nga pamilya. Si Baloy naman iya nga mo tong hisaan nga nagapangaluyag sang una kay Madias ginsilutan ina siya ni Boralakaw sa iya nga malain nga ginhimo kag sa subong isolated na naman ini siya ining si Baloy. Pero ang ilang tatlo ka mga kabataan, ang tatlo ka dayang, amo ni sila subong ang makitaan man nga mga isla nga ginatawag Batbatan. Ang eldest nga dayang subang. Ang ikaduha, amo ni siya si Maningning, ang ikaduha nga dayang. Kag ang Mararison, si ako nang youngest nga dayang. Si Mararison, isa ini sa pinaka-popular man nga mga islands dara sa mga probinsya sang Antique. Although these islands, as one would see, are within Madias Richmond, pero hindi niya malabot. Makitaan niya pero hindi niya malabot. Pero malayo pa rin. Makitaan sa iya mata pero hindi malabot sa iya mga kamot, baw, kasugo, hanggang tingin na lang
ang mga anak That's niya. right. So muna, ang istorya nga ipakigbahin man sa aton sang mga taga Madiaas. This is a beautiful story, no? Ang nagindulong sa mga taga Negros Occidental diri sa may syudad sang Iloilo. And sa dili madugay ato na nga mo-witness ang matahuman nga performance nga idulong sa aton sang tribo sa may Negros Occidental. And to give you a background about sa ilang tribo, ang ilang mga performers, ang ilang gindala sang tribo Madiaas, may ara ni sila sang 146 ka mga performers nga maga-perform diri sa may bahin sang Iloilo Freedom Grandstand. Sa pagpanguna sang ilang tribe leader o tribe manager nga si Arnulfo Saulong and the assistant tribe leader nga si ABC o Association of Barangay Captain President Ariel Debuco. And ilang choreographer is si Romel Flohen, ang ilang choreographer, Bombo Ayan. Wow. Ang ilang man nga musical director is Rod Ryan Velez and the costume designer is Emelinda Billones. Ari na, nagapasunod na ang Tribo Madias. So makitaan sa backdrop nila mismo ang Mount Madias. Sa likod sa Mount Madias, antes ikaw makasaka dito, mag-aagi ikaw sa tuman kasiot nga kagulangan, tuman kadalagko nga mga kahoy, makitaan mo ang pinasahi nga mga bulat, ang mga lain-lain man nga sapat nga dito mo lang makitaan sa imo pang padulong sa Mount Matias. So isa gid din sa ginapabugal nga tourist destination sa probinsya sang Antique. Hindi mo niya malabot ang peak niya sa sulod na isa ka adlaw, 3 to 4 days before ikaw makalabot sa putok-putokan sang Mount Madias. You see, ang spot nga imo nga gina-enjoy, maragalis ang tragic na story behind that. Also nga hindi man naton masiling nga tinuod gid ni o kon gid pasalin-salin lang o kon ginhimo lang. But ang para sa mga taga dito sa ila, malapit sa ila nga tagipusoon ini nga sahi sang istorya. And every time they look at this mountain, magkadto sila kung sinangot spot, they would always remember nga once upon a time there was Madias and may ara sa happy family. O galing, di ba ang tagline sang Antique, it's where the mountains meet the sea. Pero sa part ni Madias, medyo layo sa sea. So supported gid sang Mount sa mga Antiqueño man ang ilang performance man diri sa Dinagyang Festival sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Ari ba ang isa man sa mga stakeholders ang tourism industry sa probinsya sang Antique, si Sir Flord Calawag. Sir Flord, good morning. Kumusta man ang nabatagan mo ka excitement para sa performance ang inyong tribo? On behalf of na Antiqueños worldwide, grabe ka ginahalin pa kasang alas 8. Nalipay kami kay ang tribo Madias, kay ang tribo Tiring Banay ka Antique. Wala lang gindala ang ngalan sa Antique, kundi pati ang kultura kag mga natural attraction. Damo nga salamat sa Bombo Radio no kay ginabuli kay kita promote sa Antique. Okay, sige. Sino di mga upod ninyo nga taga Antique? Ari di si Governor Kajao? Unfortunately wala, pero by spirit no very supportive gid si Gov Kajao, si Senator Loren kag si Congressman A.A. Legarda. Thank you so much gid si Sir Flord Calawag. Ano ganing designation naton sa Antique Provincial Government, Sir Flord? Currently ako nag-advocate sa farm tourism. So maka-umpisa na kita. Kag-enjoy ka mo mga kasama. Alright. So ari na ang pagsugod ng performance sang tribo Madias. Maragtas ni Madias. May iara sila kita tunga. Sorry, naging sugid sa inyo. Kita na sa tunga nga libro. Ang tigulo, Maragtas ni Madias. Sila ni mga storytellers ang Antique. May isa ka bata ka lalaki. Kasi may isa ka dalaginging. Nakaupod niya nga mag-tell sa story. Buksan na ang libro. Wow. Okay. Tuag ube ang bayo sang aton nga mga dancers. Makita naton sa idalom nila sa tubang ang mga produkto man sa Antique, mga isda, mga mais.
Señor Santo Niño! Viva, viva, viva! ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Presidente Militar! ¡Fiesta! ¡Viva, Señor Santo Niño! Festival! ¡Viva, Señor Santo Niño! Kasadyan Festival! Majaas! Dali na ta! Masinadya! Napapahanan dali na masinadya! Dali na ta! Masinadya! Napapahanan dali na masinadya! Tribo Majas from the municipality of Colasi, province of Antique. Now we only have one festival or competing tribe left, the Pasalamat Festival from La Carlota City, Negros Occidental. Ilo-ilo ang banwa ko, pinahingatlan. Matamis na pulo. It is nice to feel that evil niya nga mga kakampi bumbungayan kay isang naggulpida mo diri ang performers nga may black nga mga ginasuksok. Very clear gid ang pag-sell nila sa story. Thank you, sir. Sir Floyd, what can you say about the performance ng Tribo Majaas? Actually, actually ang mga bata natin niya, first time nga, 90% kaya kananda nag-agto dyan sa Iloilo. Pagsik kag nalipay kami nga, nalipay man sandangan na represent nanda ang Kulasi, ang Majaas kag Bilog nga Antique. Thank you so much. So, sa pamatsagan mo, without biases, kay Antikenyo, ikaw, madaog yan ang Tribo Majaas. With conviction, no, paglantaw ko ka 8 ka trials kina online, we're praying magadaog kag ma-representar gid ka Majaas ang Bilog nga Antique. Kapag naririnig, if ever naririnig man tayo ngayon, naririnig tayo ngayon sa buong mundo, ano yung mensahe na nais mong iparating sa mga kabombo natin na nais ding mapuntahan ang probinsya ng Antique? Thank you, Bubu Ian. We would like to take this opportunity to invite everyone to visit Majaas Park, the Mount Majaas, the tallest mountain in the whole Panay, and actually visit our Kawabas and all the natural attraction in Antique. Sige, thank you so much, Sir Floyd. Wow. Alright, so, there you have grabe it. ang support Bukaman sa naman. Antique, Bomboayan, kay Permi Manaton, makaupod sa Bombo Radio Iloilo, si Sir Floyd Kalawag. Ang in charge ubong sa farm tourism dito sa may probinsya sang Antique. Basta isda, ganyan paghambalan, Bomboayan, damo man siya sang ginatok sa aton kung daw ano kabuga na ang harvest sang fishes dito sa may probinsya sang Antique. Buga na ang kabukiran, buga na ang karagatan. Diin ka pa. Yes, through to the place where the mountains meet the sea. There you have it, the last performance coming from the province of Antique. Pero syempre may araw pa tayo sa isa. Hambal ko lang last coming from Antique. Pero may isa pa kita nga mag-perform dito sa may Iloilo Freedom Grandstand. And that will be coming from the province of Negros Occidental. Wow! Siyempre, ang La Carlota City, Negros Occidental, blessed man sa ilang economic growth. Yes. What also a way to end this performance as diri sa may Iloilo Freedom Grandstand kay mapasalamat tayo. Pag sa festival sa La Carlota City, Negros Occidental.
So nagagoom-goom na pero I'm sure hindi niya magtupa ang ulan. Patapuson gid ni ang Pasalamat Festival sa La Carlota City, Negros Occidental. So just a brief background lang about sa sining tribo Bumbujisa. Magambal ka nga Negros, Tubuna. Wow, damo dito sa mga matamis ni nga lugar kay Yes, kalabanan sa lugar. ilang mga fields dito covered with sugarcane. Dali lang nag-ulan ha. Mapangos kita tubo sa La Carlota. Pero mapulo pasilo nga na kita sa atong mga kabombo. Pero there's so much go on. Ang importante, matapos ini naton ang kasadyahan sa kabanwahanan sa Iloilo City. Isa na lang ka-tribo. Gamay na ulan Gamay na nga ulan. Scary Masarangan ka ni, mga huyo kitang mag-ulaw. Kay kun magtudo ini. Ahay. Pero okay lang. May payong kita. Ari nga ito nga payong. Sige. So nagapamayong na kami ni Bombo Gisa. Hindi ka mo magkabalaga. Masarangan ni namon ni Bombo Gisa ang pagtilaw nga ini nga among ginatubang subong aga. Imagine na lang wala kung ano ang kahintangan subong sang mga competing tribes nga mabasa man. So gamay nga ulan nga ini sa aton Bombo Gisa diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Gamay lang ini para sa ato bangon nga pagkabasa man sa mga tribo na mag-perform pa sa ibang judging area. Yeah, let's pray nga mabalik ang maayo-ayo nga tempo kay may gamay sa mga pagpalerti kag magulo-galuman subo nga kahawaan diri sa may syudad sang Iloilo. Pero anyway, gida namon kamo dito sa may La Carlota City, Negros Occidental ang malapad ginatuya ang ilang talamnan sang tubo halos likop niya ni ang bulog nga kadutaan sang La Carlota City kag ginakabig nila ning grasya nga mo man ang nagapanguna man nga source sang economic growth dito kag social progress sa mga lugar. Yes. Kag imagine no sa sulod sang pila ka dekada amo ini ang produkto nga ilagi ginapabugal kag ang mga tubo nga ini ang ilang mga katubuhan nanging testigo man sa pagsanyog sang banwa kag siyempre sa mga Yeah, sang una may arana da sila sang ginatawag nga Central Azucarera de la Carlota. Subong lain na niyang iyang pangalan, babayan. Dira na gina-refine ang sweet tasting pieces of hope para sa progresibo man nga kabuhi sa mga taga La Carlota. Amo nang kalamay gani, no? Yeah. So, kanami lang kay ang tubo abi daw simbolo man ini sang aton pagpanikasog sa kabuhi. Ang progress bala nga nagakatabo sa aton kabuhi, like for example from isa lang abi ka tubo raw and then himuon ikaw nga muscovado sugar, himuon ikaw nga refined sugar until nga dumagtaas balang imong value. Wow. So amo man na ang mga experience ni gilabi lang mga pumulo sa La Carlota City, Negros Occidental. Yes. Di naman pamatuod man inang produkto nila ang refined sugar, ang mga tubo dira sa La Carlota. Siyempre pamatuod man sang perseverance, sang pagpaniguha sang aton nga mga sugarcane workers, sang aton nga sugar farmers nga sa planting season bala sa kadamo sa kamahal sang ilang mga kinahanglanon nga para sa production gina-persevere man nila na kag every one of them is looking forward sa harvest season nga mo na ang nagadala sang kasadya sang selebrasyon sa bugos nga syudad. Ang balantayan karon basi may chant man sila or may singgit man sila nga no to sugar importation. Oo, kay siling ganin natin doon napilitan ka lang gadlaw, no? Ang siling ganin natin kay na pwede gid nila diri nga matibong ang ilang causes bombayan, environmental awareness, cultural awareness, diri sa aton nga kasadiyahan sa kabanwahanan. Okay, so ang festival ini, by the way, originally conceptualize ni siya sang ilang anay mayor, late mayor na ni siya subong, si Luis Halandone bilang isa ka festival sang Thanksgiving sa Ginoo bangod sa ilang maayong harvest.
kag gina-celebrate sa mga tawo sa La Carlota ining Thanksgiving ritual bilang kabahin man sang ilang pagpasalamat, sang ilang pag-appreciate sa creator sa countless blessings nga ginhatag sa ila. Yes. Kag ang sa aton nga mga kabombo, ang La Carlota daw makabig ini sa naton nga inland paradise. Ara ini sa itiilan sang Mount Canlaon. So nagsunod no. Ang kaina ang Madiaas. tribo Madiaas. Ang main karakter nila si Laon, Canlaon. Di subong papadulong kita sa La Carlota daw interconnected ini. May iano man ay hanila, isalot man ay hanila si Katay Laon. sang ilang pasunod sang ilang pag-perform no. Diri sa may judging area number one. May isa na siya ka natural park nga strong fortress gani no sang environmental protection kag colorful man nga flora nga ginabalik-balikan man sang mga turista kung magkanto sila sa may Negros Occidental. Kaangay sa mga bulak nga nagapamukadkad kag mga pispis no? Nga nagakanta sa kabukiran ang banwa sang La Carlota nagahakos sang spirit lifting virtue agud nga mag-rise above sa mga pagpanghangkat sang kabuhi. Oo, mayaran sila ginatawag Bombaayan sa ilang performance nga Samba Beat. Ang soul sa ilang performance amo na kuno ang ilang saot ang I stand corrected. Ang Samba Beat amo na ang ilang nagatindog kita daw. Ang ilang saot. Ang ilang saot. Amo na sa ang heart sa ilang performance. Ari na nagsugod ng tribo pasalamat. Wala sang talithi nga makapugong sa pagpasalamat sang tribo pasalamat. And pasalamat man kita talithi lang wala nagbaskog ang ulan. Ari na, i-witness na naton. Ang tribo pasalamat sa La Carlota City, Negros Occidental. Have you been to La Carlota City? Yes. One. Sang nagpadulong ako sa Mursa. Sige daw lapitanay, malangin na sila. Ang mga banwa, dara nga nagapalibot sa Mount Canlaon. Ari na! It's time to witness! Tribo pasalamat! As So, expected, siyempre, ang ilang backdrop, mga tubo. Tubo! Sugarcane! Sorry, ang nagasaot, isa ini ka sugarcane na farmer Nagasunod. or planter nga ginapadayaw ang ilang mga produkto.
Lots of performance na dapat we end it with a bang, and they did it with a bang, Bumoyan. Kay Mayo gid nga performance, mataong gid nga performance, very colorful, brilliant nga performance ang ihatag sa mga Ilonggo viewers and listeners dito sa my country area number 1. So to recap, ang mga competing group nga nag-perform, ang Tribo Halawod sang Kalinog, Iloilo. ginsundan sang Minuluan sang Talisay City, Negros Occidental. Ang ikatlo, ang Tribo Tiring Banay sang San Jose de Buenavista, Antique. Ginsundan sang Guban, Manugawa, sang Dumangas, sang siyempre Dumangas, Iloilo. Sipalay Burangoy Kite Festival sang Sipalay City, Negros Occidental. Nagikan sa probinsya sang Iloilo, Tigbawan, Iloilo, Tribo Saludan. Ang Gugal sang Colase, Antique, Tribo Madjaan. Kag siyempre ang Pasalamat Festival sang La Carlota City,
Negros Occidental. So there you have it, Kabombo, ang nanging performances sa 8 ka mga tribo sa kasadyaan sa Kabanwahanan 2023. Sa mga salamat sa ating mga kabombo nga nagpanagid sa tarang update sa dinagyan, sa particular na sa kasadyahan sa Kabanwahanan, direkta sa may nagkalainang digital platforms ang Bombo Radio Iloilo. And kamo man ginaimbitan namon Kabombo nga mag-tune in sa gihapon sa Dinagyang Festival 2023 sa tanan pagid nga mga events, sa mga highlights karon may ara pagid kita sa illumination, may ara pagid kita sa religious sadsad. And was sa uling adlaw sa Dinagyang Festival 2023 we'll have our Dinagyang sa Barangay. 8 ka mga competing tribes, mga tribo nagikan sa mga kabarangayan diri sa sudad sa Iloilo. Mga daan nga mga tribo sa una magapanumbalik agud nga magpasundayag sa Dinagyang sa Barangay Tribes Competition. Again, sa aton nga mga Ilonggo friends, ka mga foreign dignitaries man nga nagabot diri sa may sudad sa Iloilo. Welcome sa Iloilo, happy Dinagyang. Nagikan diri sa Iloilo Freedom Grandstand din si Bombo G sa Palion. Kagiri si Bombo Hayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Labira, Iloilo, viva Senyor Santo Niño! Basta Radio! Bombo! Halabira, Iloilo. Pressure sa panig ng gobyerno para taasan ng revenue sa gitna na rin ng mataas pa rin paggastos sa sektor ng kalusugan, pagtugon sa pandemya, pati na sa climate change at iba pa. Posibleng ito rin ang nagiging rason sa likod ng kontrobersyal na isinusulong na Maharlika Investment Fund. Anya, mayroong mga paraan para taasan ang revenue sa pamamagitan ng pagtataas din ng rate para sa tabako at saka sa alcohol at iba pang mga harmful products na magre-resulta naman sa malalaking revenue na napatunayan raw sa mga nakalipas na panahon. Mapapababa din anya ang pagpataw ng tax rates, ang pagkonsumo naman doon sa mapanganib na mga produkto. Base nga sa pag-aaral mula sa Philippine Congressional Policy and Budget Research Department, aabot mga kabombo sa tinatayang 261 billion pesos ang sin tax revenue na naitala noong 2021. Mula huyan sa average na 53 billion pesos mula naman 20. Nagpartisipar sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Ang dugang pag-isinikaron ng mga informasyon aton siningang panumbalikan ha. Sa gyapon rin lamang sa Bombo Radio Iloilo pagkatapos ang Bombo News Center. News Center, please go ahead. Performances. Abangan natin yan mamaya lamang. Samantala sa ibang balita muna. Ito muna tayo, Bombo Ever, sa mga pahayag ng Bureau of Immigration dahil sinasabi nila nasa initial stage pa lamang ang kanilang pagsisiyasa tungkol doon sa mga naitatalang kaso ng human trafficking. Gaano kaya tatagal ang kanilang pag-iimbestiga dyan sa mga kaso na yan? Alamin natin ang ulat ni Bombo Victor Liantino. Binigyang linaw ng Bureau of Immigration na nasa initial stages pa lamang ang kanilang investigasyon tungkol sa mga naitatalang kaso ng human trafficking. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, kinumpirma nito na 3 empleyado na ang kanilang iniimbestigahan kaugnay pa rin ng human trafficking. Sinabi pa ni Sandoval na ang immediate action ng pamunuan sa pangunguna ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Garcera Tansinco ay i-relieve ang 3 persons of interest para maging smooth ang isinasagawang investigasyon. Pakinggan natin ang naging pahayag ng Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Nasa initial stages pa lang po tayo ng investigation. Actually, this has been expanded already sa 3 individuals. During the meeting yesterday, nagkaroon po ang meeting si Commissioner Tansinco at ilan pong mga heads ng mga airports po natin at nakita po na meron pa pong isang person of interest siguro na matatawag natin that is being included in the investigation. So ang immediate action naman po
ng pamunuan ni Commissioner Tansinco is to relieve these immigration officers na mukha pong they have been assigned in back-end offices, removed from the front lines po para maging smooth yung ating investigation, wala pong maging hindrance dun sa investigation. Una rito, napigilan ng Bureau of Customs ang 6 na biktima sa Clark International Airport noong January 15 at sinabing sila ay magbabakasyon lamang ngunit may intensyong magtrabaho sa isang call center sa bansang Cambodia. Siniguro naman ang ehensya na papatuloy ang kanilang investigasyon sa 3 opisyal at susubukan nilang tingnan kung may mga kasama pa ito. Tinatayang aabot naman sa 34,000 hanggang 36,000 ang mga traveler na papalabas ng bansa at 30,000 arrivals naman ang naitatala ng Bureau of Immigration araw-araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo, bago ang iba pang balita, Bombo Everly, siguro kunin muna natin yung mga update dyan sa bahagi ng Iloilo sapagkat susubukan nating kunin yung linya mula dyan sa bahagi ng Iloilo mamaya lamang. Sa mga dagdag na update, Bombo Ever? Kapwa inihayag naman ng Pilipinas at Amerika sa isang joint statement na isinasagawa na ang full implementation ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pamamagitan ng pag-expedite pa sa completion ng mga proyekto at pagdaragdag pa ng mas maraming military sites sa bansa. Ito ay sa layong mabigyang diin ang kahalagahan ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa pamamagitan anya ng naturang kasunduan, maaari gamitin ng US military ang mga pasilidad sa military bases at kampo ng Pilipinas. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 5 military sites ang natukoy sa ilalim yan ng EDCA. Kabilang na dyan ang Benito Ibuen Air Base sa may Cebu, Lumbia Airport sa may Cagayan de Oro, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Antonio Bautista Air Base sa Palawan at ang Basa Air Base doon naman sa Pampanga. Samantala, tinanggal ng Philippine General Hospital ang nakagawian na swab test sa ilang mga asymptomatic patients na dumarating sa kanila. Kabilang dito ang mga pasyenteng sumasailalim sa chemotherapy, surgery, laboratory exams, radiology at iba pa, lalo na yung mga buntis. Saklaw din mga kabombo ng naturang patakaran ng mga pasyenteng nasa pay at service areas ng pangunahing pampublikong pagamutan. Subalit ang mga cancer patients na sumasailalim sa chemotherapy ay kinakailangan pa rin na dumaan sa screening kapag ang isa ay hindi fully vaccinated o kaya naman meron itong nakikitang sintomas sa kanyang nakalipas na mga araw ang mga manggagamot at yan ay kinakailangan sa observation period. Kung ikukonsidera yan, pag nasa 21 days ay nakaranas ng anumang sintomas ng flu o flu-like symptoms ang isang pasyente. Mayroon hong exposure doon sa kumpirmadong close contact sa nakalipas na 14 na araw ay kinakailangan pa rin sumailalim sa kaparehong procedure. Base nga sa advisory ng Hospital Infection Control Unit ng Philippine General Hospital, ang bagong patakaran na yan ay agad na magiging epektibo sa lalong madaling panahon. Samantala naman, sumuko na ang 2 pulis sa Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o PNP-IMEG Team 4A ngayong araw lamang matapos na isilbi ng ang warrant of arrest kaugnayan sa umano'y pagkakasangkot ng mga ito sa pagdukot sa isang isabong master agent. Ayon kay PNP-IMEG Director Police Brigadier General Warren De Leon, ang mga sumukong pulis ay sina Police Patrolman Rigel Brosas at Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan. Humaharap ang 2 pulis sa kasong kidnapping, serious illegal detention at robbery with violence charges. Narilib na ang mga opisyal ng pulis na ito sa pwesto kasama ang isa pang police officer dahil na rin sa mga kasong kinasasangkutan ng mga ito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa ho tayong mga balita. Makalipas lamang ang ilang paalala.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Tuloy-tuloy tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating pagbabalita dito pa rin sa Bombo Network News. Muna tayo ng mga update. Yung Commission on Human Rights sa Central Visayas, sinimulan na raw ang kanilang pagsisiyasat dun sa issue ukol sa dalawang leader o organizer ng Union na di umano'y dinukot ng ilang uniform personnel. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Cebu. Sinimulan na ng Commission on Human Rights Central Visayas ang investigasyon ng di umano'y pagdukot sa dalawang miyembro ng Coast-Oriented Group sa Pier 6 noong Enero-10, 2023 na umaga. Ito'y matapos pumunta sa CHR 7 ang mga magulang ni na Armand de Yuha at fiancé nitong si Dayan Gumanaw para magsampa ng formal na reklamo hinggil sa nangyari sa kanilang mga anak matapos silang bumaba ng barko. Sa panayam ng Bombo News Team kay Attorney Arvin Odron, ang Regional Director ng Commission on Human Rights Central Visayas, inihayag nito na pinatawag niya ang pinuno ng kanilang tanggapan para simulan ang investigasyon sa insidente. Dagdag pa nito na ang Commission on Human Rights ang tamang ahansya na mag-iimbestiga para malaman kung sakali mang totoo ang alegasyon na di umano'y miyembro ng law enforcement ang dumukot sa kanila at nilabag ng mga sospek ang pagdukot sa mga biktima dahil dinala sila ng palsa. Sapagkat tungkulin ng komisyon na imbestigahan ang lahat ng uri ng paglabag sa karapatang pantao na kinasasangkutan ng mga karapatang sibil at politikal. Commission on Human Rights Regional Office 7 dito sa Cebu City, nakapagsimula na tayo ng ating motu proprio investigation. Family members na pumunta sa opisina kahapon, nag-file ng formal complaint. So it only strengthened investigation conducted by the CHR considering na meron na tayong mga complainants na the justice of the victims, alleged victims is more than 3 days members of the law enforcement ang perpetrators ani. With more reason nga board ang Commission on Human Rights, so it's not the duty of the government to violate the human rights of all persons. In fact, baliktad, no? Ating napakinggan si Attorney Arvin Odron, ang Regional Director Commission on Human Rights Central Visayas. Bagay na tinanggap ng Cebu City Police Office ang kanilang hakbang at sinabing kung makita ng CHR 7 na may basihan ang pang-aabuso, maaari itong maging batayan para maglusad sila ng investigasyon. Kung matatandaan, inatasan din ng national government ang National Bureau of Investigation Central Visayas na imbestigahan ang kaso para sa agarang solusyon ito. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Cheremy Balingan. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isunod muna natin mga kabombo yung mga aktibidad dyan sa Dinagyang Festival 2023, ang Bombo Radio Iloilo sapagkat ngayong weekend ho, yung pinakang peak ng highlights ditong Dinagyang Festival. Ano? Alamin natin ang mga ulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Bombo Iloilo, please come in. Bombo Ayan, please go ahead. Katatapos lamang ang kompetisyon sa kasadyahan. Yes. Dito sa Dinagyang Festival sa Iloilo City, 8 mga competing tribe
ang nagpakitang gilas sa kasadyan sa Kabanwahanan ngayong taon. Ang karamihan sa kanila ay mga first-timers lang at naging impresibo ang kanilang performance base sa naging reaction din ng mga manonood na first time ding nakita ang kasadyan sa Kabanwahanan. And kapiling ko ngayon ay isang turista mula sa bansang Italia na nasisihan din. Ang sabi niya, incredible o extraordinaryo ang naging performances ng nasabing mga tribo. We have here si Sir Maxim. Sir Maxim, kumusta naman yung Italian eh? Sir, is it your first time in Iloilo City? Not my first time in Iloilo City, but first time experiencing Dinagyan Festival. Okay, and what can you say about Dinagyan Festival? I think it's a unique and fun festival, you know, to walk in the streets and experience the local. It's very nice, very unique, entertaining. Okay. By the way, who brought you to Iloilo City to witness Dinagyan Festival this year? Who brought me? Yes, who brought you? My girlfriend. Okay. May we know the name of your girlfriend? What's her name? Paula. Paula. Ma'am Paula Denila. Ma'am Paula Denila is a Gimaras noon, pero ma'am, paano mo na hagad yung mga boyfriend to witness in Dinagyan Festival? Ginabalaan ko lang siya nga ang Iloilo is city By the way, nationwide, worldwide tayong napapakinggan. So magtatagalog pala tayo. Paano mo na-invite ang inyong kasintahan na ma-witness ang Dinagyan Festival this year? Yeah, I told him that Iloilo is the city of love. So he was convinced that he really likes Iloilo because according to her, basta Ilongga, guapa. And he likes it very much. He's been visiting for 6 years and it's his first time to experience Dinagyang and he's very excited about it. So aside sa kasadyan sa Kabanwahanan na katatapos lamang, ano pa yung ibang highlights ng Dinagyang Festival this year? Yung pupuntahan ninyo? Kasi mamaya meron pang illumination and may religious sad-sad. At saka bukas ay highlight din ang Dinagyang sa Kabarangayan, ma'am. Yes, that's right. Tonight we're gonna watch illumination at Atria. We will also enjoy Love Dance and Viva Dance in SM City. We're also gonna have the food festival and city proper to experience the real food of Iloilo, batchoy, manok, and everything else. And of course, we will always party sa Smallville. By the way, ma'am, sa mga performances kanina sa 8 mga competing groups, sino yung sa tingin mo ang the best yung ipinakitang performance? Sino kaya yung mananalo sa 8 mga competing tribes? All of them are the best. I don't have a favorite, no? Secret lang yung favorite ko. Let's see if my secret will win later. So I wish everyone good luck. And again, to everyone who's listening Bombo Radio, welcome to the City of Love and happy Dinagyang to everyone. Okay. And lastly, sir, what's your favorite thing about Iloilo City so far? It's beautiful, very, very clean and friendly people ready to welcome you and, you know, in their culture. Very unique, probably the most beautiful city in the Philippines for me. Yeah. Are you staying here for good? No, I'm not staying here for good, but maybe, hopefully one day, yeah, I wish. Okay. Sige. Can you repeat after me? Basta Radio Bombo. Basta Radio Bombo. Okay. Thank you so much. So there you have it. So mamaya ay ang isa pang highlights na magaganap dito sa Iloilo City and line sa Dinagyang Festival 2023 celebration ay ang religious sad-sad sa San Jose Placer Parish at kasabay nito ay ang illumination doon naman sa may distrito ng Mandurriao. And bukas nga ay inaabangan naman ang magiging performances ng 8 mga competing tribes na nire-represent ang mga barangay dito sa lungsod ng Iloilo sa Dinagyang sa Dinagyang Festival 2023. So yan ang pinakahuling kaganapan dito sa Iloilo City.
City para sa Dinagyang Festival. Para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Alabira, Iloilo, Viva Senyor Santo Niño. Hindi si Babayan Kahete, Basta Radio, Bombo! Naka muna tayo dyan sa bahagi naman ng Hilagang Luzon, yung commitment daw ng pamahalaan para sa mga Pinoy na nakadaupang palad ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay positibo na naging pagtugon dito ng Filipino community doon. At may nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Lawag. Labis na saya ang nararamdaman hanggang ngayon ng mga Pilipino sa Switzerland matapos ang tagumpay na pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Filipino community. Ayon kay Bombo International News Correspondent Devota Raymond sa Switzerland, sobrang saya nilang mga Pilipino, lalo na nang sinabi ng Pangulo na King and Queen of Overtime ang mga Pilipino at ito mismo ang nagustuhan ng mga ibang lahi sa mga OFWs na hindi magreklamo sa trabaho. Sinabi nito na isa sa mga pangako ni Marcos sa mga OFWs ay kapag nakaahon na ang Pilipinas ay pwede na silang umuwi sa bansa at magbagong buhay dito at hindi na malayo sa kanilang pamilya. Isa rin umano sa sinabi ng Pangulo sa kanila ay marami ang interesado na magpuhunan dito sa Pilipinas. Hinggil dito, sinabi ni Raymond na wala namang nagiging problema ang mga Pilipino sa Switzerland. Samantala, sinabi ni Mrs. Raymond na matapos ang speech ng Pangulo at bumaba para makalapit sa mga Pilipino ay hindi ito nabigyan ng pagkakataon na makapicture ang presidente. Ganun pa man, ipinagmalaki nito na nahawakan nito ang kamay ng Pangulo at nasabi niya rito at sa First Family na magkababayan sila sa Batak City. Una rito, naging emosyonal si Mrs. Raymond dahil ito umano ang unang pagkikita nila ng Pangulong Marcos matapos ang halos 3 dekada. Pakinggan natin ang pakikipanayam ng Bombo Radyo Lawag kay Bombo International News Correspondent Devota Raymond sa Switzerland. Po ang sinabi niya, kaya tuwang-tuwa po kami dahil talagang totoo po yung sinabi ni Presidente na ang mga Pilipino po ay King and Queen of Overtime po. Kaya yun po ang mga nagustuhan ng mga dito dahil ang mga Pilipino po hindi po sila magrereklamo pag nag-overtime. Hindi kagaya po ng mga ibang lahi dito na pagtapos na ang oras nila sa trabaho, hindi na sila pwedeng mag-overtime. Pinangako niya ho na pag makapag ahon na ang ng buo itong bansa natin ay pwede nang umuwi ang mga OFW para magpanibagong buhay doon sa atin. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Bombo Aileen Arda nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ng Defense Minister ng Ukraine na nagkaroon ito ng frank discussion kasama ang German counterpart nito kaugnay sa request ng Ukraine na pagsupply ng German Leopard 2 tanks para malabanan ang armor ng Russia. Sa panig naman ng Germany, hindi pa ito nakapagdesisyon kung magpapadala ito ng mga tangke sa Ukraine o papayagan ng ibang bansa na mag-donate sa kabila ng pressure sa Berlin na gumawa ng aksyon. Nakatakda namang makatanggap din ang Ukraine ng mas marami pang weapons mula naman yan sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Nakikita na isang potential game changer para sa Ukraine ang Leopard 2 dahil napakadali nitong imintina at idinensenyo talaga ito partikular na para tapatan ang Russian T-90 tanks na ginagamit nito sa invasion. Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung Philippine Memory Team, humakot ng 21 medals dyan ho sa Indonesia Memory Sports Open Championship. May ulat ang Star FM Baguio. Humakot ng mga medalya ang Philippine Memory Team sa Indonesia Memory Sports Open Championships. Pinangunahan ito ng mga top memory athletes ng bansa na kinabibilangan ni na Chloe Galamgam, Charles Galamgam, Chelsea Galamgam, Jchel Kalumpong at Jason Kalumpong. Naiuwi ng mga ito ang kabuang 21 na medalya kung saan 9 dito ay gold, 4 ang silver at 8 ang bronze. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa presidente at head coach ng Philippine Mind Sports Association na si Coach A.B. Bonita, lubos ang kagalakan ng mga ito dahil halos 2 buwan lang umano ang ginawa nilang intensive training at preparasyon sa kompetisyon. Gayunpaman, nagbunga ang hirap at nakapag-uwi ang mga ito ng maraming medalya.
Nagkaroon kami ng intensive training yung mga bata kasi 2 buwan na lang yung natitira para mag-prepare kami. Dahil galing sa pandemic, merong mga financial limitations tayo. Regularly, almost every day, ang advice ko sa kanila, meron kaming ginagamit na application para kahit wala akong monitoring, makakapag-training sila on their own. Kasi ang kagandahan ngayon sa training, kumpara dati na galing sa malayong probinsya yung mga estudyante, ngayon sa tulong ng mga online devices natin, nakakapag-training na kami simultaneously sabay-sabay. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa presidente at head coach ng Philippine Mind Sports Association na si Coach Ann Bernadette Bonita. Sa kasalukuyan, pinaghahandaan ng mga memory athletes ang Brain Republic Memory Sports Championship 2023 kung saan ito ang magsisilbing preparasyon sa 2023 Asia Open Memory Championship na gaganapin dito sa Pilipinas sa Oktubre ng kasalukuyang taon. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Halabira, Iloilo, sulong sa pagbago. Halabira, Iloilo, Halabira, Iloilo! Viva Senyor Santo Niño! Sa aton sinikarunihan ang mga kabombo. Sa gihapon, pila sa mga kabombo naton ang may ara pa sang hangover sa kasadyahan sa kabanwahanan kay ang masugata naton iyang mga pumuluyo ang masami pagkaroon niya nga daw nagasaot-saot matapos nga nasaksihan ang pasundayag sang 8 ka mga tribo. Lakip na sinadri ang duha ka competing tribes sa aton sining mga kabombo sa kasadyahan sa kabanwahanan nga kung sa diin naghatag sa duag sa Dinagyang Festival 2023. Kabalo ka mo banwa nga makapila na kabes kagin duso ining pag-separar sa kasadyahan contest sa Dinagyang Festival pero wala gin ini ma-materialize. Di sa pagbalik sa face-to-face sa Dinagyang subong nga tuig matapos ang duha ka tuig sini iyang pagpahuway-huway manaton bangod sa pandemic. Nagpanumbalik man sa sining festival or presentation ang kasadyahan na festival kung si Dr. Eden Dariada pa ang pahambalon. Siling niya do hindi mo gid ma-detach abi ang kasadyahan sa Dinagyang. Kaya mo niya ang kasadyahan, amo ni ang kumbaga nag-balance sa Dinagyang festival naton diri sa Iloilo. Ang Dinagyang sa barangay ining ati-ati tribes competition amo man sini mga kabombo ang ginakalangkagan ka ginabantayan sa local kag foreign tourist mga balikbayan ang kasadyahan or ining kasadyahan sa kabanwahanan. Diri man ni gina-showcase banwa ang tagsa iya ka kultura, maduagon nga kultura, tradisyon kag subong man heritage sa mga nagkalain-lain siniya nga localities or provinces
diri sa Western Visayas. Kung si Dr. Eden Diriada pa ang pambalon siya ang kasadyahan na festival before the Dinagyang. Now, sa aton sining mga kabombo is a celebration of unity in diversity. Standby kay Chikeron taton sining mga kupta ng mga bombo reporters. Kung ano abi ang mahambal karon sa mga kabombo naton nga nakasaksi man sa sining maduagon nga kasadyahan sa kabanwahanan. Standby sa judging area number 2 with the Bombo Lindsay Baden, Bombo Chari Sumagpao. Judging area number 3 Bombo Peter Jan Bayaska in judging area number 4. Bombo Resi Bordon and Bombo Angel Tan. Ang subong iya nga mga aktibidades. Tapos ang kasadyahan sa kabanwahanan. Mga kabombo na to nagadirekta na sa mga area kung saan din mayara sa food festival. Kasubong kagaina to balasang magnubiyahanay nga Italiano kag Gimarasnon nga siling nila mapadulong sila sa food festival. Agod matilawan ang mga pagkaon. Nga mayara iya sang unique nga sabor. Nga makapalipay sa taste buds isang tagsa naton sinig ka mga bisita and of course mga locals man dire sa syudad and province of Iloilo. Karon pagid iya sa gabi mayara man sang religious sad-sad hiwaton dira sa may atubang sang San Jose Placer. Ining religious sad-sad banwa. Isa ka religious activity nga kung sa diin ginahalad ang tanan sini nga mga intensyon sang tagsa kadiboto sa kay Senyor Santo Niño. Kag sa nangin tradisyon man nato niya nga mga Ilonggo, kung may mga intensyon ikaw na tuhoy sa health, tuhoy sa pamilya, kag iban pa sini nga mga tinutuyo nimo nga imo sini karon iya nga ihalad sa kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagatupa or nagaminatuod
Katulad ng lamang sa pila sini kamay sa mga kabumbo naton mga diboto nga mayara sa miyembro sa pamilya nga may balatian. Ti pinaagi sa sining religious sadsad nangin panaad sini. At nag-aayo kunong iya siniya nga himata sa mga mag-asawa nga hindi makabuo, hindi makabata sa malawig na iyang tion. Pinaagi man iya sa upod sa religious sadsad. Ginhimo na sininila iya nga panaad. Natigayon ini sila nga buos ang pamilya. Anyway, balik-balikan na tundugang sininga may impormasyon. I-check ko na si Bombo Jomar Villa. Direktamente karon sa may Iloilo Freedom Grandstand. Bombo Jomar, please come in. Pabucham sa aton nga mga kabombo ti amat-amat na direktron na nga gina limpyuhan ang area sa Freedom Grandstand. Matapos nga ti nag-perform no ang ining mga non-competing tribes nga ginalakipan diri sa kalinain man nga kabanuhanan diri sa may probinsya no sa Iloilo kabugos yang panay. Actually bago lang gid nagatahaw-tahaw ang pagitupa sa talidhi pero way upang no perform gihapon ang ining mga non-competing tribes nga kulang taon na tondo sa way lang nga bisan nagtupangulan way naka-epekto no sa ila sinikaron niya tagsaka performances agod nati mapalipay no ang mga tumalanaw nga hindi lang taga syudad ang ibang mga pangayaw man nga nagpadulong gid no sa may syudad sa Iloilo. Di sa ako napamtangan sa may Iloilo Freedom Grandstand. Ti akon makita naton ang mga kapulisan sige gihapon ang briefing ni sa ila. Ako ano pag ang mga pila diri karon no ka mga atas dugang nga ipang handle no sa aton sa nga mga awtoridad. Actually tama man ka stricto din no ang seguridad kung sa dito may mga K9 unit ni ang ibang mga dala diri karon nga mga kagamitan. So gina-check ini sila tanan. Ate Bucham mo antes kaga pagtapos siya asang sining nga nasambit karon nga programa subong gid lamang aga makita naton nga ting ibandri ang mga pangayaw nga nagapa-picture no diri sa may area. May dako di si karon nga signage ng sining Iloilo Dinagyang Festival. Diri kini mismo nga pamtang sa may atubang no sa stage block diri sa may Freedom Grandstand. Adako ni sang Iloilo Dinagyang Festival 2023. Kaya ang ibandri kalabanan mga pangayaw halin sa ibang nga lugar kag sa ibang man nga probinsya sang Iloilo Pupucham. Mga turista, Joms? Come again? Mga turista? Yes. Mga turista. Damo ka kuno mga foreigner nga na-interview? Amo gani pamatjag ko duay bulag ta ko ning mga pariner. Oh. Do tigit sindialay man kamo? Amo gani kada giko sa mga pariner ang ba nila hey Joe. Joe, sakto man Jomar. Amo gani ngati siyempre yabugno ka man no? Oo, mari gani interview kita ko lang. Na-interview natin Bubucham kung anong ila sila experience. Ti subong ang iban although nga ti ligad bulan pa man diri naguli sa may probinsya sang Iloilo. Pero ti ang iban way anay nagpauli kay gusto nila nga ma-witness anang dinagyang kung ano gid man balang tawag ang dinagyang. Bubucham ti ang iban dre ang mga pariner ang interview naton ganidi halin pa sa may sa may Indiana, USA. Bao Indiana? Indiana. Bao Indiana. Okay. Sa Indiana, USA, si Sir James Adams. May upod ni siyang taga-uton Iloilo. So siya ring do nag-service tour guide kasi siyempre para baguhanan mo. Dapat i-guide mo na kung din nga mga lugar diri karon ang dapat kalatuan. At the same time agod nga ti maka ano man ni no makatag pa sa ila kalipay. Kay gusto yan ay kuno nga dumatinir na lang di sa may Pilipinas kay do kanami kuno sang ambiance kag at same time ti ang mga ugali bala sa mga Ilonggo Bubucham. Tama ka mabiabihon. Kay suno sa iya way expect no ang ining performances pakina sa sini mga tribo nga nagperform
nga the first time sa yesterday nga panulukan yung makakita nga siya mo naka-anami sa mga performances nga gin hiwat diri kay na. Tiya mo nang hambalya. Uy. Oh, what happened, Joms? Naila kay naglupa yung mga takop ni. Oh, bagusbos ng hangin, subong? Naila ka plastat tala bubutsan tagaila ko gabay sing undos. Away gid sang problema no, standby sa kay Bombo Jomar. Amayo-mayo man na gani Bombo Jomar nga nagaburubas siya dira ang hangin kay kasunod sang pagtial sang init kagaina. Nagtupa ang ulan, subong medyo nagaburubas siya gawa ang hangin dira. Balikan ta na si Bombo Jomar. Joms, please come back. So kay nababutsan pa, gamay lang gamay lang nga hangin nga naglalabay distupad ta. So mo nga kung balik-balikan ta ambal to sang na-interview naton si Sir James Adams. Luyag ya kuno nga magkinergi diri sa may Iloilo kay nakapangasawa ni siya. Diri sa may uton Iloilo Bombocham. Kag ti hambalya nami ang paggabi-abi siya at the same time ti mga pagkaon kay kalabanan nga hiligay nun siya. Siyempre kay English. English ti ano ang balya be Ilugabe? Ano tong balya? Aral ako rin pabati tala sa interview kay para isa lang. Sa interview na lang mamati, no? Ang paborito ya adobo nga pork. Bao adobo nga pork. Okon pork adobo. Pork. Ti kakaon to sa pork adobo sa uton kay dito nagumpisa ang ASF? Ate, halin pa ni mga 6 months na sa kuno mo sa may uton. Lugay naman damo naman nakaon niya kuno Ti amo na gani nga gusto niya matindan kay nanamitan sa sa nga pagkaon. Ipabati tapla babutsam si James Adams para ma-aplasta ta diri ang yesterday nga observation kay na sa siling kasadyahan sa Kabanwahanan diri sa may area sa nga syudad sa nga Iloilo. Yes, we went to a small festival before, the Festival of Lights. Okay. But they didn't have a parade or anything like this. Okay. So in sir, how long do you live here in Uton? I've been here 6 months now. Okay. And I am hoping to stay here. What is your your favorite food here in Iloilo City? Adobo. Yes, adobo. Adobo. Yes. Chicken or pork? Chicken. I like both. Okay. So what is your plan after Dinagyang? We're going back home and then I hope to get married and stay here. Okay. Thank you. So Mr. James Adam is single. Yeah. May he's looking for a wife. Hindi pa sila kasal. Ha? Bumutsam hoping for married mo, it means hindi pa sila kasal. Pero may partner na sa subong. May anak na. May anak na. Kay kung waay, uton, may tugpo, gikutan eh. Ti apam. Ha? Apam. Ti gani, may tugpo, gikutan eh. Gani, Bombo Jomar, kung single pa, tapos ready to mingle, looking for someone to take care of him. Amo gani kay do ang kilala mo, do kilala ko man di ko payo kuno kapam. Oo. Duwa di sila kabilog di pero dapat ko no mauna na yung isa di. Kay Gani? seniority gani. Oo. Amo na, hoping nga ti damo pagid mga partner dili para basi may masugata kapag ina karon available si Steph after 6. After 5. 5 temprano pa 5. Ang sugata ko to ginado taga Nigeria. Taga din? Taga Nigeria. Nigeria? Hindi siya because Step wants different color. Tama na babutsa pa. Ang at least do ka sumundo ka pinasahigid man ang kasadyahan para niya.
buwas pa ang highlight sa Dinagyang. Subong daw nakita pa rin ang panigbuwas kay highlight. Oh, ti pang interview pang itang iba na be? Amo gani kun mayari de kun kay yata ko simo ang linya. Ikaw ara ka nagida tago pa sako na ano. Oo. So na mabot ka pa. Ang Sige, Joms. test karon na. Sa Alright. may Iloilo, Freedom Grandstand by lang kay si Baksa Green pag kuno nila pull out to. Basi baka interview makita sa kapulisan kung kamusta ilas ning assessment. Aha. Sa sining aksadyahan sa kabanwahanan sa aton nga mga kabombo. Pinduti lang ko diri kung ma-interview mo si Ma'am Sheila, si Ma'am She. Para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Halabirabi pa Senyor Santo Niño. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Halabira Iloilo, sulong sa pagbago. Halabira Iloilo, Sa to, ilisipon lang ang mga kalangalan mo sa tanang nga panahon ikaw. foreigner nga nagapadulong dire. Subong daw halos din ka magliso namo na sa mga foreign tourist nga nagpadulong diri sa syudad sa Iloilo. Agud nga ma-experiensyan ang Mother of All Festival. Ang nasaksihan nila kasadyahan sa kabanwahanan pa lang. Wala pa ang highlight nga buwas pa ini sa aton sila Kabombo ang dinagyang sa barangay. I-check naman natin, ibansin natin iyang mga Bombo reporters sa judging area number 3, number 2, number 4. Kay may mga foreigner man ini sila, may mga foreign tourist man ini sila nga na-interview. Kag hibalo naton kung anong ila sini iyang mahambal man sa kasadyahan na festival kag nakapamasyar na bala sila sa food festival naton sa may downtown na area. Standby kay i-check naton ang linya sa aton sinamakopta na mga Bombo reporters. Now, we all know naman nga mayara sa medyo mapropinot sa sinimatinion ang signal bangod sa signal jamming. Kagadogin ang isa sinadri sa mga gina-expectar anay sa nga pumuloy is that nga city proper area lamang ang madalasang signal jamming. Ti ang iban sini nga reklamo kay nga pati tagbag kag distrito sa nga Arevalo nga layo naman to. Nadala pa kuno sa signal jamming to sila. Bikiti may mga bisita man nga from city proper area nagapadulong sa Arevalo. May mga VIP. So, ginpakamayo siguro sa aton sino kapulisan nga citywide na lang ining signal jamming. Ang oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa tak ng alas 12. Standby. Sino ka standby, engineer? No? Pangtawgilan dara sila via Viber kita ko no. Nag-standby today sige. Nag-standby karon pagbalik ta si ining area number 2, judging area number 2, Bombo Linsin, Bombo Chari, sa number 4 diri si Bombo Angel kag si Bombo Resi, kag sa judging area number 3 si Bombo Peter Jan Nabayasga. Balikan tani matapos ang pila gilamang ka importante nga mga panumdumon. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutullan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra
3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
kon kaisa. Bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases.
sigurado nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulita nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga anuman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa.
Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulang. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takda nga launa. Hala, bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, bira, Iloilo, mga kahon na balwak ko. Laban-laban, kadamaan sa mga kabumbo na to preparar na ni para sa bilog adlaw nga pag dinagyang, pag kinasadya, pagpangalipay, pag sinaot. Muning ginakalangkagan sang halos tanan ri sa aton after 2 years. Kag hindi lamang kita ang mga taga-syudad kag probinsya sa Iloilo, kundi pati ang mga foreign tourists. Malawig naman sila nga nagahulat galing nga magpadulong diri sa syudad kung tani kay magsaksi sa Dinagyang Festival. Tisubong natuman gid ini. I-check naman naton sa area dira sa may Rizal Mapa area, stage number 4, si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Hala bira Iloilo, hala bira mga Ilonggo. Live kita diri subong sa may Rizal Mapa Street kung sa diin pag-ugi lamang gawa nakatapos Bombo Champ ang performances sang mga tibo o kon mga non-competing tribes diri sa may area sang Rizal Mapa Street, and so far makabulusog sa mata ang nanging performances sang mga nagkalain-lain at grupo nga nag-perform diri sa area sa may Rizal Mapa Street. And at the same time Bombo Champ makita gid naton na batyagan gid naton akahilaw sa mga Ilonggo, mga turista nga nagtambong diri agud maglantaw sa mga tribo, mga nagagrupo nga nag-perform diri para sa kasadyahan sa Kabanwahanan Bombo Champ. And as per observation, yati maayo sistema pasulod pagwa sa mga tribo. At the same time, ang mga kapulisan naton maayo matawhay ang pagbantay nila diri sa area Bombo Champ. Kompleto diri ang police assistant desk nga kilid lang sa mga naga-perform. At the same time, ang mga pila estudyante gikan sa lain-lain nga mga eskwelahan nga nagabulig agud ma-maintain ang security sa area Bombo Champ. And damo kita din na istorya nakita nga nagkalain-lain nga mga pieces halin sa iban nga mga lugar, hindi lang mga Ilonggo nag-enjoy, mga local diri nga mga Ilonggo ang mga halin sa province, kundi gikan pa sa iban nga pungsod Bombo Champ. Kagam nakistorya kita diri nga isa ka foreigner gikan sa England. Actually naghambal ini siya nga hindi lang mga cuisine, mga specific nga mga gusto niya nga andri sa Iloilo, apang totality sang experience niya diri sa Iloilo ang ging pakigbahin niya kag nalipay gid siya. Actually Bombo Champ nga nakatiner diri siya sa Iloilo na experiencehan niya. So far
isa pa lang sa mga adlaw nga highlights ng Dinagyang 2023 apang tama ani siya ka overwhelmed sa iya nga nakita nga mabusog din sa iya, nakabusog din ang iya mga mata, super mamutsyam ti ang nakasaksihan natin din ang mga tribo nga hindi lang props ang ging pakita nila nga kadamuon sa props nila apang ti ang performances gid nila mismo mamutsyam miara nga do leon to nagahulag-hulag nga ti gina-operate sang pila ka mga dancers nga at the same time mamutsyam ang facial expression nila, ang mga hulag nila tama agad kanami kaga actually nabulong so far ang kahidlang naton nga sa pila mga katuig nga wala kita nakakita sa live performance diri mismo sa tunghasang kalsada nga ti para sa sining Dinagyang 2023 nakita tagid man ang finally Bombochamp. Yari atong pamatian kasi Bombochamp ang atong interview sa aton nga ti pandikan sa pungsod sang England si Mr. Simon Westbrook. Sir Simon, to the Philippines, how was your experience during kasadyahan sa Kabanwahanan, this right after the performances? Absolutely wonderful. Absolutely. I mean, we sat and watched this the first time to come to this country and to see the festival like that. And this is only a taster because we're here for tomorrow as well. But absolutely wonderful. The stories they tell, the performing, the dressing up, absolutely spectacular. So you can still see yourself coming back here in the Philippines for next years? Most definitely. Yes. Say again, it's the first time for myself and my wife. We come over with our friend Jeff, who's originally from Iloilo. So, yeah, and we're here for 11 days. We've got so much more to see. Absolutely wonderful. So far, sir, what's your favorite cuisine here in Iloilo that you have tasted so far, sir? I can't say I got a favourite at this minute in time. I mean, the whole experience, I think, is wonderful. And to see all that, I mean, even the children, you know, the way the children dress, the way they dance, and everybody's got such energy, real energy and real passion. And I say what I think I like from the start of it, that they actually tell the story, good against evil, etc., etc. That, but yeah, absolutely wonderful. So far, sir, what can you say about Ilonggos in general? What can you say so far your experiences with the people right here in Iloilo? I think everybody should come here. Everybody should come and experience, because this is an experience. Everybody's smiling, everybody's happy, and it's just wonderful to see that everybody embrace it. But I want to go back to England, say you need to go there. You need to go to the Philippines. You need to go to the festivals, because you won't see this anywhere else. Lastly, sir, let's invite our listeners to come and join Iloilo City and celebrating Dinagyang 2023. Yes, please come. 2023, it's spectacular. It's absolutely wonderful. Everybody's smiling, everybody's happy. Come and enjoy, as we did. Sir, lastly, sir, last favor. Let's do the Basta Radio Bombo tagline. I will say Basta Radio, you will say Bombo. Bombo. Oh, nice one. Basta Radio. Bombo. Nice one, number one. Thank you so much, sir. Thank you very much. Brilliant. Brilliant, my dear. Napatian sa aton mga kabombo-bombo-cham si Mr. Simon Westbrook. Westbrook, ano ni Russell ni? Simon Bombo-cham. Gani si Simon Westbrook. Ano ni Russell ni man? Westbrook. Si Russell Westbrook. Sounds like ang niya. Ini siya ang turista gikan sa pungsod sang England. Tiki. Amo tong kilalahay sila ni Bill kag ni Harry. Kasi magkakaisa Bombo-cham? Atong kay ti dugay ko naman nga nga wala mabatian si Bill kag si Harry. Basi nag-polay na sila sa England, Jel. Bombo-cham, I love your accent so far. Pero nabatian mo na si Bill kag si Harry. Kilala mo na sila? Actually, Bombo-cham, isa sa mga royalties sa pungsod England. Mga kumpare ko na to sa Bacolod. Si Bill kag si Harry. Okay, Bombo-cham. Tiguro nagpuli na to sila kaduwa sa England, no? Pero ito ining na istorya niya turista diri sa may syudad ng Iloilo, si Mr. Simon Westbrook. Actually, Bombo-cham, trivia lang. Gi-invite ini siya sang iya abyan nga nurse diri sa may distrito sang Lapus, and actually 3 weeks na siya sila sang iya asawa nag-stay diri kaging tingnan nila mga experience sa sining celebration sa Dinagyang 2023.
Wonderful gid, grabe, why siya makasalapo sa iban sining nakit-an man niya, but diri iya sa syudad sa Iloilo, all praises gid siya kay grabe ang energy sang mga performer, the way kuno nga ginaplastar nila ang storytelling sa kung ano man ang gina-perform nila, wonderful gid. Bisan siya mismo nga turista kag first time niyo to nga magkanto diri Bombo Angel, no? So far, Bombo, Cham, yes. Oh, first time pa lang niya, pero nahangpan niya dayon. Nahangpan niya kung anong gusto nga i-present sang tagsa ka tribo. Kita mo, naka-mention sa mga storytelling, amo sinimusad to. But silingon nga na-execute sang tanan siniyang tribo sa kasadyahan sa kabanwahanan kung anong gusto nila nga ipakita, i-showcase sa audience, local man ini o kung foreign. Bombo Angel. Exactly, Bombo Cham, with the facial expression ang pinapakita sa mga performers diri sa award lago nang ginatapos nga performances sa kasadyahan sa kabanwahanan. Bombo Cham, kung ikaw man mismo makakita, mapalakpak ang nga gatindog so far, Bombo Cham. Gatumbo-tumbo kami diri kagina sang kada tapos ang performance ang tribo. Susmat grabe nga cheer di ang amon sa galant sa Facebook Live sang Bombo Radio. Drama kami galantaw kagina, Bombo Angel. Si Bombo Rezi, actually, Bombo Cham, pamurugso siya sa kalipay nga nakita niya ang performances. Ngati ami to kagina nga actually, Bombo Cham, may mga performances nga to, ang mata nila naka-contact lens bala, tapos like the way sila magtulok sa camera, samtang na-videohan, ibagay na Bombo Cham. Oh. Bala mo, why pa na iya kaagi kasalapo dahil si Bombo Rezi sa mga kasubong sininga festival. So, hindi na ko matingala nga do among itong iya nga ekspresyon. Actually, Bombo Cham, isa sa mga siguro performances kung ara na si Bombo Rezi, tupad mo? Yes, Bombo Cham. Oh. Basiguro laban-laban basi kung labing una pa lang to ya sa bilog yang nga kabuhi nakakita siya sang contact lens nga do lain-lain color amo tong guro nga do na amazed sa bla. Ara siya da, ara si Bombo Rezi. Ari si Bombo Rezi, Bombo Cham. Pakita man sa kamera abi ay di na uya tao ni nga. Res. Oh. Di na siya may Shy type si Bombo Rezi, ay Bombo Cham. Halong siya kay basi kon mabughat bala? Wala man, Bombo Cham. Actually, so far kaina sa last two performances, tulad higid man, nagulan-ulan gamay, apang ang performances, wala na apektuhan. At the same time, ang coverage ng Bombo Radio padayon sa gihapon. Kag bisa ng mga non-competing tribes, hindi mo silingon nga do compliance lang bala, Bombo Angel, nga kay ginpasulod sila sa non-competing tribe at kung ano na lang dahil ang ilang ay perform mo na lang na hindi matahoman actually ang performance ng mga non-competing tribes. Exactly, Bombo Champ, ang especially gigan sa mga ma-appreciate gid ang effort gikan sa mga taga-Negros para nga area, Bombo Champ, kati nangayaw diri sila sa syudad ng Iloilo pakita ang ilang performances para sa mga Ilonggo at the same time mga turista. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Hala, bira, viva Pit Senyor Santo Niño. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga report. Ang oras sa Bombo Radio Iloilo, 29 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Hala, bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, bira, Iloilo, makahong na banwak ko. Hala, bira, Iloilo, mabukal ng alan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Insakto ginang ambal ko sa aton sini nga mga kabombo. Nga ining kasadyahan sa kabanwahanan makahatag iniya sang pagdayaw, excitement kag magabilin sang memorable nga
hitabo man or experience para sa aton sini nga mga kabombo nga mga foreign tourists. Kita mo tong taga Inglaterra to. First time niya nga nakikita sa nga Kasadyahan Festival. Pero na plastar niya, na eksplikar niya nga kung anong gusto nga ipakita sa tagsa ka mga tribo. Nahangpan gid both sa nga local kag foreign tourist. I-check ba naton this time si Bombo PJB? Nag-standby man sa aton sini nga linya sa judging area number 4 ni Bombo PJB. Ano ba yung foreigner man to siya nga na-interview, Bombo Omel? Pero before pa man sa kay Bombo Peter Jan Bayaska, Bombo Lindsay Baden, Bombo Chari Sumagpao, oy sa mga kabombo nato na last stress karon sa hapon, Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Isa man ini sa mga balantayan iyang activity sa bilog sini iyang Pilipinas. Kay manang Grand Draw naton is nationwide. Sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM, balde-baleng pa-premyo na, may cash siyahan pa. 6 million pesos nationwide naging panagtag sini nga premyo. Sa Grand Draw, may ara sang 4 ka magadaog. Sa regional draw naton, regional prizes naton, tag-isa from NCR, Luzon, Visayas, Mindanao, 50,000 pesos. Kag ang aton sini iya nga grand prize winner magabaton sang 1 milyon ka pesos. Kag ini siya ang mangin panibago nga mangin katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Last stress na karon sa hapon ang aton sini iya nga grand draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Kon from week number 1 to week number 7, mga non-winning entries, hindi ka mo magkabalaka kay ilakip inagyapon sa aton sini nga grand draw karon sa hapon. Kag sumong man sa aton sini nga mga kabombo, kung damo kag ginhulog sa week number 1, gindugangan mo pa sa week number 2, week number 3, hasta iya sa week number 7, now, kag last 2 weeks na to, naghulog pag ikaw, now, kung damo-damo imo sini nga entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini iya nga grand draw. Gani bantayan diri karon last 3 sa hapon sa Bombo Radio Iloilo. Ang aton sini iya nga nationwide 1-2 Panalo Part 21 promo grand draw. 33 minutos na nakaligad sa takna nga launa diri man sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May duha pa kita ka mga judging areas nga pag-check karon, no? Judging area number 2 and 4 with the Bombo Peter Jan Bayaska, Bombo Chari Sumagpao and sumungman sa kay Bombo Lindsay Bade. Kumusta ihan dira sa ila sini nga area? Kumusta ang crowd kagay na? Si Bombo PJB nag-standby na sa Sinimatinon. PJB Master sa report, please come in. Bombo Champ, Tribo Hawas, no? Sa Dumangas, diri ang last performing tribe sa nagpatigayon diri nag-perform sa judging area number 4. Ako number 3. Diri particular sa area sa Dalang Quezon. Kagaladasma, diri sa subong iya nga mga pinion. So do ang makabig naton diri nga sitwasyon diri kay tumupa medyo nagdamol-damol nga ulan. Pero way man naglawig diri ang pagatupa niya, guro daw dira sa Masorminos mga masulosobra sa 30 minutos lang ang pagatupa. Una pinagapulo penalty siya, kag nagresulta nga nagbasko nga pagtupa niya sang ulan, Masorminos mga 5 minutos ang nabatyagan naton nga nagresulta diri sa pagkahawan man sang area diri nga open diri sa mga tumalambong sa pila diri ka na performer naton nga mga kasadyanan sa kabanwahanan. Ang isa diri kita naton nga daw naghatag sang kolor kag daw na enjoy ang kalabanan. Ang iya sang Kalinog diri ang Halawod tribe, no? Diri sa nga banwa iya sang Kalinog. Kagarisan time ti ang Sipalay, ang sa Negros bala, ang tong daw mga gina-promote ng mga tuboto nga gina bit-bit kag daw mga ano tawag ni gakarga tapas tay nagapakita kung ano ang ilang sini nga mga pagabuyan dito sa may bahin iya sang Negros. So man isa ka naghatag di kolor pagid Bombo Champ kag ang iban pagid mga tribo
Diri kag may arang non-performing tribes na nagpatigayon diri ang Tribo Kapitolyo, no, sa provincial capital. Diri nga nag-performan dira sa mga ara sila sa mga tanong nga nag-perform, tapos sunod diri ang Tribo Tering Banay. Bo grabe ang performance man sa San Jose Antique. Bombotsam sa Tribo Tering Banay. Kagay kumpara nato na tagsa ka props nila, bili ko lawful man daw the same ang strategiya kag ipakita nila nga performance dito sa may bahin iya sang Negros. Bombotsam, ang nakita na naton diri sa may judging area number 3, so why na occupy ang haluson nga mga pulungkuan diri iya sa Piak. Butsingon daw damo pang bakante bla kumpara mo diri sa may area sang Quezon nga daw na jampak siya nga nabuta diri ka pila ka mga tumalambong naton diri iya sa subong nga mga tinion. So control sa mga pulis naton diri assign sa may mall of infestation sa pagpangunahan diri ni Police Major Marlene Roquero ang sitwasyon diri sa palibot. Kag daw ay makita sa may nakitaan nga may nag-collapse diri except lang dito sa mga tribo naton nga nag-perform dito pero may nag-assess nga mga medical team nila, mga ambulansang naghalin man sa makabanwahanan nga sige da nga kung may magbatsyag sa tagsa ka tribo la diri Bombotsam. So gina-assess sa medical team kag ginakarga nila diri sa ilaman nga ambulansya. So may ara man sila nga dala ang kalabanan kag kompletos ricados man sila sa mga medical kit diri ang nakita naton sa tagsa ka man naga-perform diri iya sa karon. Ang daw na abtanta ang Tribo Tering Banay sa San Jose Antique, ang Tribo Hawas daw sila gito ang ginawas ang ulan daw gindungan gid bala Bombotsam sa pagatupa iya sa ulan ang sitwasyon diri sa may palibot naton diri sa subong nga mga tinion. Ang kalabanan diri sa judging area number 3 diri nagapagwa Bombotsam sa area sang dalan Quezon Kagalanduni kag daw lakat lang kay kalabanang masakyan nila diri sa may area sa Dalan Delgado Calandori Street nakapak ang kalabanan tapos nagaliso at laban-laban guro madirikta ni sa may Plasuila Dililo sa Food Festival to Bombotsam. Ang kalabanan masalakyan naton diri kay daway na kay kabudlay abi maglusot kaw kag daw kutob sa mga dalan diri pakadto sa may City Papter area daw lunsay lang latid tanan tigra kontrolar diri sa aton siri nga mga kapulisan ang sitwasyon diri sa palibot sa karon diri Bombotsam. So ang pinakalites nga sitwasyon diri sa karon ang nabilin lang sulubinta diri nagapatigayon iya sang pag preparar naman sa daw ang iban tin nagapatigayo ka plano nga mga pot parade ni sila iban. Depende ko panagutan ni sa karon kay ulat-ulatan naton ang daw sad-sad bala. Masaming nga ginahimo sa after sa kasadyahan nga nagalibot diri ang tagsa ka establishmento commercial, mga grupo sang mga fraternities. Naga-merrymaking sila, Master? Oo, may remaking giri kung tawag na siya. So manang balantayan naton kung matigayon diri sa dugay-dugay, diri sa subong iya nga mga tinion. So natapos na ang last kay na dito nag-perform ang Tribo Hawas. So daw na hawas man ang tawo diri sa judging area number 3 mga around mga 12:45 lapit na sa malauna sang hapon. So na-clear na diri kag nagawan after siya natin nag-metro Ace naton masweeper ta diri sa judging area number 3 so sila nag-take over man kag nagabulos diri sa pagpanilhig kag bilin diri sa gihapon ang mga pulista nga nagamonitor kag bantay diri sa palibot iya sa karon kag sentro diri sa may bilog downtown area Bombotsam. All right. Walter mo na tulong aton nga report no para sa the number 1 radio network in the country kag sa most trusted radio station Bombo Radio Philippines. Halabira, Viva Señor Santo Niño, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Master sa imo sininga report. Iloilo, sulong sa pagbago. Halabira, Iloilo, makahon na banwak ko. Halabira, Iloilo, mabukal ng alan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang Sa mga kabumbo naton, iban sini nagapamangkot ta Bombotsam may merrymaking pa. Di may mga nagaplastar na suno sa kay Bombo PJB. Basi may ara man, iti kabahin man inisang ganinagyang festival mo. Sinong sigurado iyang karon, religious sad-sad. Kag kita dito sa may Plazuela de Iloilo Sumugod ya alas 5 sa hapon, may mga live band na kita nga feature dito sa aton sining mga kabombo
nga sigurado ako nga pasadya dugang sang inyo siniyang dinagyang experience diri sa syudad sa Iloilo. Kag sa Domingo, balik kita dito sa Plazuela kay man may Bombo Night kita dito. May free t-shirt kita dito nga iga panghatag. Sa Domingo, ang Bombo Night. Ang bal ko galing kagina. Siling ko pagka Domingo, balik na to sa Plazuela. Oh, karon niya, may ara man to sa live band. Kita dito, masugod na to ya karon niya mga 5:30 sa Plazuela. Then ang Bombo Night naton sa Domingo. Free t-shirt, free concert ni siya. Sa aton sini mga kabombo, so kita dito ha. May special number kuno to ang technical department. Sa pagpanguna ni Chief John, masaot sila ting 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 ting. Si manager, makita yung abilidad. Magic sa kuno. Gabuto niya kuno ang may kalo siya nga dala, kagabuto niya ang pakita niya kuno na kalo ko wala uno da. Tapos gabuto niya may magwa nga Sibuyas Bombay. Anyway, enjoy kita sa sulod sang duha kadlaw sa Plazuela de Iloilo. Safe kita dito, malapad ang parking area. Manamit ang pagkaon sa kasarangan sininga presyo. Manami ang ambience. Eksakto gid para iya nga magakumpleto sa imo sini nga dinagyang experience. Standby man kay check na to ng area sang judging area number 2 with the Bombo Chari Sumagpao and Bombo Lindsay Bade. Pero may kantana naman sa pahayag sang pila naton ka mga kabombo. Dumay na interview bala to sanday Bombolins kag Bombo Chari. Yung mga foreigner man. Nung mga bataon pa to yung na-interview nila. At ikabahin sang ila siniyang pagka lamharon ang pagpadulong man niya sa naglain-lain sining lugar. Nagpag-eksperyensya man sa nagkalain-lain sining festival. Hindi naman lipod sa ibalo sa aton sa mga kabombo nga basta gani bulan sang Enero. Sunod-sunod lang na iyaan festival diri sa pungsod na Pilipinas. Mayara sang sinulog sa Cebu at atihan sa Kalibo kag dinagyang festival diri sa syudad sang Iloilo. Check ko na this time. Koneksyon naton sa judging area number 2. Himuon ko ang tanan nga masarangan, isinggit ko sa bilog nga kalibutan. Kita mga Ilonggo, tunay nga Pilipino, mabisan katong kanon nga mga tao. Bombo Lindsay and Bombo Chari. Iloilo, viva Señor Santo Niño, halatagyang Iloilo, viva Señor Santo Niño,
Kumustahon ta ang atmosphere sang crowd dito iya sa may judging area number 2 sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Although mambal naton na mga kabumbong hindi pa mo sina kadamo ang audience nga naglantaw, pero wala man ini sila ginpaslaw kay tagsa siniya ka mga participating groups ang nagpakita sang maayo sini nga performance, world class performance. Kita mga Ilonggo, tunay nga Pilipino, mabisag katong kanon nga mga tao. Halapira, Iloilo, viva Senyor San... Bombo Chari sa report, please come in. Bombo Champ nabuta ya ang Iloilo Provincial Capital sang mga tumalambong ni both local tourists kaga international tourists man sa pag-celebrar man sang kasadyahan sa Kabanwahanan 2023 sa judging area number 2 sa may bahin iya sang Iloilo Provincial Capital. Una pa lang, pag-abot pa lang dito, grupo sang mga taga-probinsya sang Antique, gidaya Bombo Champ, atong dito nabatian naton gaparaniga ang karaya gasinggitan sila sang Kruhay Antique. Kay ang una-una gid nga tribo nga nag-perform sa may Iloilo Provincial Capital amo ang tribo Madyaas sang Banwa sang Kulasi Antique. Pero kabalo ka Bombotsa nga isa sa pinakanami kag pinakamamalaton, pinakamalambing siguro nga tuno sang karaya, ang karaya sang mga taga-probinsya kang Antique. Nga aman malambing, Bombotsa. Ti simpre taga-Antique sawa ko mo. Lustot pa ba? Alang-alang ko na kro ng balon nga pigado. Actually, lain-lain, pero kung depende sa presasyon mo, ako na namian man ko sang tuno sang kapisnon, sang akyanon, no? Mga makabati lang ko sining mga, "Hay, kumusta na ikaw dira?" Oh, tapos sa mga karayaman bing iya sang taga Antique nga tama man kabugnaw pamatian ng tuno, ano pa, no? Kag sa Gimarasya ga karayaman kamo to cha? Ga karayaman na Bombo Champ galing mas maluming pagid kag mas malambing kami nga mga Gimarasnon magkaraya ka. Ano pa bati ako abe? Maigma na tabla Bombo Champ kay nagtutumbay ta kon ron. Oh, believe ka man. Do hindi man na lambing do. Ang amo na nga panghagad. Maigma na ta, do gapanggulat na, tapos igma, mainom ta diyon na, do mo na yung tulom lang, kaon na ta, kay tapos sa kaon, masyat na ta tayo, no? Mga shot sa sunod lang ta shot kung may sweldo na. Tapos to, abatian to, syempre, yung mga taga-Antique, una, gito yan nagplastar sa area, Bombo Champ, ginbuta nila man tong area, ang stage kung sa diyan pwede maka-plastar, ining mga tumalambong, sa nga nag-umpisa na, ato na, naghilinugyaw niya ang tanan, kay syempre, nagginuwa, bala Bombo Champ, ining mga, kumbaga, may mga leon kamo to nakita kami, may mga tigre, may mga gorilla pag ani Bombo Champ nga mga design ni sila. Syempre gapakita gid sang kabukiran sang Madyaas sang Kulasi Antique. Pagkatapos sa to nagsunod dayon ang mga taga Negros Occidental. Hilinugyaw mismo gani to damo-damo sang mga Negrense man nga nag-attender kay pasalamat festival na sang La Carlota City. Nagburubasko ko pag perform sang taga Negros, no burubasko kiman hangin ko no? Nga nagbaskog ang hangin, baskog disenyo. Sa amon to init-init pa sang simpo nga to Bombo Champ. Kay diriya sa mapa do medyo mabrubaskog na ding hangin ti kay dira man lang kamos Kapitolyo, abi ko naglabot pang kamuda di bla nag-ulan. Hoy, makusang iban nga butsilingon niya Bumbutsari. Namangkot ba lang ko kay basi ba lang kay ti. Pag-perform na nila, nagbaskog ba na hangin, ti, namangkot ba lang ko? Kita mo gani, ang isa ganito ka pulis nga nag-augment gani Bombo Champ nga aton man to pamangkot taga Negros Occidental Police Provincial Office siya. Si Sir Batuhan to siya, suno gani sa iya halin January 17. Naara na sila, naging deploy na sila sa area sang Kapitol, ti lipay man siya nga ti may tribo
nga nagrepresent man niya sa probinsya sang Negros Occidental para magpakigbahin man diri sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Ang nagsunod dayon nga tribo amo ang syempre iya sang Bugalman sang Banwa sang Kalinog Iloilo ang tribo Halawod. Ara ganito mismo ang ilani nga mayor si Mayor Francisco Calvo kag upod kalabanan halos tanan nga mga opisyal nila nagtambong gito nagsuporta sa tribo Halawod. Nagsunod ang taga Negros Liwat, tribo Minuluan sa Talisay City, Negros Occidental. Dito nagpakita man kaga nagpasundayag tama ka colorful man sang ila sini nga costume. Kaga nagsunod ang non-competing group kung sa diin mga empleyado sang Iloilo Provincial Capitol nagpakita man sang ila sini nga kasagaron sa pagsaot do 40 plus to ang members nila. Nagpakita sila kaga nagsaot sila kag sa katapusan sang ila sini nga performance naglusot nagwa nagpakita man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag ginbayaw niya ining si Senyor Santo Niño man. Nagsunod dayon Bombochamp ang tribo Tiring Banay. Iyaman ni sang entry man sang probinsya sang Antique, San Jose de Buenavista Antique. Kung sa diin, syempre, nagsilinggitan na naman liwat atong mga taga-Antique. Damo, Bombochamp sang mga taga-Antique. Dito, kay every time nga entry na sang mga tribo sang Antique, nagahilinugyaw ang mga tawo. Pero, diri gid Bombochamp, diri halos tanan do nag-standing ovation. Gid kita naton halos tanan. Nagtindog sang natapos ang performance sang Guban Manughaw-as sang Dumangas, Iloilo. Sila gid man to Bombochamp sa aton nga obserbasyon, sila ang may pinakadamo nga props, tama ka colorful sang ilang nga costume, tama kadamo kag damo gid nabilib kay do halos tanan nagstanding ovation gid mismo bisan ang mga tumalambong nga ara man area sang syudad sang Iloilo kag sang iban pa gid nga bahin diri sang Western Visayas kag sang Pilipinas man nagtindog gid kag nagpalakpak sa ila sini nga performance. Nagsunod liwat taga Negros Liwat diri sang nagperform na ang Sipalay Burangoy Kite Festival. Dito na nagumpisa kaga nag-ulan na bala Bombochamp pero nagasinggitan diri ang mga tawo kag iban nga mga Negrense, mga team ni sang nasambit nga tribo nga ulan ka lang taga Sipalay kami. Kay ti padayon kag nagsinaot sila sa gihapon ang iban gani tiniil na lang kay ti basa na ang dalanon, basa ng area kung sa diin sila ni nagapasundayag ginpang uba na lang ni nila ila sini nga mga sandals no para lang tadlong ila nga pagpangsaot ni nga ti iwas man nga makadanlog ini sila. Ti ang katapusan Bombochamp ang tribo saludan sa Tigbawan Iloilo kung sa diin pang world class man ang performance nila sini kung sa diin diri gini ang sa aton bala nga napakigangutan may na-interview kita nga mga international man nga mga turista. Foreign tourist. Taga diin sila Bombocha? Pakta nay isa somewhere in Europe. Pakta bala anay bala. Somewhere in Europe. Starts with the letter C. Ha? Starts with letter C. Z as in zapatos or kabayo? C as in Chari Chari? Kunang kilala ko pa sa una. Gali kiti hindi Czechoslovakia? Czechoslovakia. Sa Czechoslovakia hindi. Sa ni sila sa Czech Republic? Ibagid ya master ko ya balaan ya dayon bala. Bala mo may boarding house ko to nga ginpatindog sa nga nagligan tuig nano ka man imo. Ay ti musta na inkaman mo na? Borders ko ni. Mga ipila na? Mabayad gani na dito kay dugay sang renta nila sa boarding house ko to sa Czech Republic. Importante basta maglagaw kami to, may lugar pa to. Makita mo lang na kung ara ka na to Sa airport pa lang ikitao na to boarding house ko. Din dampi to gid. Sige na pala. Ano ang hambal sa mga borders ko? Anong hambal sa mga bisita naton? Basko ginmanangin sa Kapitolyo kay sige pag kapalit ang buhok, ang blonde hair. No, sang interviewin mo Bombo Chari? Duha na sila actually Bombochamp, magnubyuhanay ina sila sad to say. Magnubyuhanay no, pero tinga sad to say yaw.
Kay wala hambal mo sa akon sa religious sad-sad pa ko maubra sang ritual ko para kakita man ko afam. Pero hindi mo na iya silingi nga pag ara dayon. Di ipakita mo na iya nga devoted ka, ipakita mo na iya nga kung sa ano pa bala seryoso ikaw, ang intensyon mo maayo, no? Do mo sinabala hindi na iya silingi nga masadsad ka lang to kay gusto mo lang nga makanubyo afam. Muna bumbutsamp mga taga Czech Republic ini sila. Ang lalaki ni ngalan niya si Mr. Dominic Witt. Dominic Witt. VIT. All right. Kag ang iya ni nga nobya si Marketa Kubatova. Marketa Kubatova. Oh. Butang iman sang slang. Sang slang. Marketa Kubatova. Sakto? Oh. Suno diri sa ila, 5 na sila kaadlaw diri nga nag-abot sa Pilipinas. Kag isa kuno ka bulan ang ila diri nga bakasyon. Sang Domingo sila nag-abot sa pungsod Pilipinas. Kag suno sa ila, dangat kuno sila February 11. So malawig-lawig ning ila nga bakasyon kag paglagaw man diri sa area naton diri sa pungsod. Suno man sa ila, first time nila nga nagbisita sa Pilipinas kag diri mismo sa Iloilo City para mag-attend sa nga Dinagyang Festival kay suno gani ni sa mga natungdan nga permi nila makita sa internet online ang mga pagpasundayag sang mga tribo diri sa aton sa may Iloilo City sa may Dinagyang Festival. Pero wala sila nag-expect nga mas nami pagid gali makita ining mga pagpasundayag sang mga tribo sa personal Bombochamp. Kaya suno sa ila, tama kalayo sa internet kay pag-abot sa personal kita gid kuno nila ning grabe ang emosyon nga ginapakita sang mga dancers, sang mga warriors nga ginapakita sa tagsa-tagsa nila ka performances. Sa costume nabilib gid sila kay tama kuno ka colorful kag kadasig mag-ilis-ilis amo man sa props. Kag ang face expression, nagbilib gid sila sa face expression, amo man sa pagbitbit kag pagwagayway sang mga tawo, sang mga dancers sakay Senyor Santo Niño. Subong nadayon ang ila nga plano after 2 years kuno nga nagka-pandemic, nadayon gid man nga nakakadto sila diri kag nagtambong sa Dinagyang Festival diri sa aton sa bahin niya sang syudad sang Iloilo. Suno gani sa ila, nagpa-face paint pa ini sila. Kay sige kuno sila lakat di sa dalanon sang city proper may ginaagdagid sila sang mga tawo nga magpa face paint kag suno sa ila alipay sila Bombochamp kay first time kuno nga ginpalapitan sila sang mga Ilongga kay lagaw kuno sila diri sa area balas naton sa may para man magkaon-kaon sila sa food festival kuna mag-attempt kuno sila nga magabugno sa mga tawo daw nahuya kuno ang mga Ilonggo kag Ilongga. Nahuya magbugno kay wala kuno sila kabalo nga nahuya pero ginapakita man kuno sang mga Ilonggo kag Ilongga nga naga-smile ini sa ila kag nagahay pero wala kuno sila daw sapak so nalipay sila nga kita iya kami ni Bombolinsi nagpalapit sa ila kag gin-entertain sila kag namangkot pagani sila kun kuno nagbakal kuno sila sang SIM card diri sa Pilipinas nga kuno wala sang signal Bombochamp. Tiga galingin kuno ang ilang ulo kay base may signal tanigin pabalo mo may signal jamming. Amo to gin pa-insindi naton nga dangat pa sa amo ni nga mga schedule kag sa buwas nagapamangkot pagani ni sila kun diin pagid ni kuno ang din pagidabalang mga area nga pwede nila lagawan tigin tudlo naton sila sa may Plazuela di Iloilo karon kay namangkot sila kung pagkatapos sa tribe competition pagid sila pwede malagaw yari bala pamatian tabala ang nangin interview sa Bombo Radio diri kay Mr. Dominic Witt kag Ma'am Marketa Kubatova. So hi, I'm Dominic Witt. I'm from Czech Republic. Hi, my name is Marketa Kubatova and I'm also from Czech Republic. How long have you been here in Iloilo City? So we've been here for 5 days now. We arrived on Sunday and we are here till 11 of February, so 1 month. 1 month of traveling through the Philippines. Okay.
You've witnessed a while ago the performances of the competing tribes. What will be your reaction, comments on the performance? It was better than I expected. I've read about this festival on the internet. I saw some videos on YouTube, but this is completely different experience. It's much better. It's indescribable. Yeah, we have a sort of a folklore festival like this at our place, at our town, but it is on much smaller scale. I mean, this just blew our mind. It's incredible. The sheer scale, how many people are there, and their performances were so thrilling. And also traditional costumes. I suppose it's traditional costume, right? And the dancing, and I love their face expression, because we could see that everyone was enjoying it, and even like a Japanese soldier, those dancers have like an evil smile. It was amazing. So. Is this your first time here, guys, in the Philippines? It's our first time, yeah. But we wanted to come here for a long time, but because of the COVID, we couldn't. So now we are finally here, and we are enjoying every second. How's your experiences so far? So far, well, we spent. We only saw Manila, and then we were in Negros. So we did some motorcycle riding along the island in the rice fields. And both the experiences were awesome. We really loved it. And now we are here in Iloilo for the festival. So. Yes. So because we wanted to explore more than just beaches, so we also saw rice terraces in the Negros, and it's very nice. It's just, I have no words to describe it, because we don't have anything like this in Europe or in our country. So we are just so happy to be here. Okay, guys, what can you say about the Ilonggos here, the people here in Iloilo City? Well, we haven't that much opportunity to talk to people. You are actually maybe the first one we are talking to, but so far, people are nice. Filipinos, yeah, everyone is so nice, smiling, and we are very grateful that you are so welcoming. I'm not sure what's the word in English, but. Would you also recommend this to your friends, family, to visit Iloilo City? Yeah, definitely. Yeah, absolutely. Now, maybe it's today or this weekend. It's a little bit confusing because of the traffic and everything. It's a bit chaotic, but on the other hand, this experience is so worth it. Nabatian Bombo Champs sang aton nga mga kabombo ining aton nga mga bisita diri sa I suddenly remember one thing, Bombo Chari. Ano na Bombo Champs? Markita Kubatova is the cousin of my good friend. Sino Mercado? Her name is Angela. Angela Labatiba. Daw walay naman ako. Walay kiway-kiway ang kabalo. Batian mo to Bombo Champs, suno sa ila medyo daw nagka-problema lang ni sila kay damo bala road closure kaya medyo kuno traffic sa ila nga na Din sila ga-stay kuno cha? Wala na sila nanugid kay daw medyo private, pero nanugid lang sila Bombo Champs nga eskwela pa kuno sila. Eskwela? I'm looking for scholars, you know. Do you have their contact number? Maybe they're interested in my charity institution and scholarship program. Willing ka magastos ang ila tuition? Sa mga sa mga tourist lang. Ate. May ngami eskwela kaliwa tao. Kung ikaw mabayad tuition ko, hindi na lang. Ano eskwelahan mo? Hindi na lang Abi ko yung BSM Balming. Sige. Cha, thank you, Ged. Amoy na ang sitwasyon Bombo Champs sa bayan iya sa judging area number 2 sa may Iloilo Provincial Capital. Upod si Bombo Lindsay Bade, ini si Bombo Chari Galia Sumagpao. Ay, by the way, Cha, buwas ginexpectar nga mas mapuno pagin sini ang mga stages naton. Kagina full pack ang judging area number 2 sa nambal mo na full pack kin why gid bakante?
Buta katama bombot champ duha ka stages ang ginbutang sa may judging area number 2. Full tank kung sa nasiling mo na buta, luwas pa dira sa bahin iya sa nga kasarial buta man kag mismo sa likod nga bahin man sa mga dalanon buta tanan bombot champ. Ang estimated crowd to kaina sang aton nga mga kapulisan naglagan man sa 2,000 to 3,000 ang mga tawo nga nagatindog sa area kag sa likod mismo man sa nga aton nga mga stages man. Okay. Muay gid lamang dugay nagbalik ng signal Bombo Chari, no? Sa mga kabombotang within na siguro city proper area or sa iban man nga lugar. Ara na, okay na ang aton sining signal, may ano na, may network na. Balik na gid man ang signal, may ara na gid man sang signal kag internet connection Bombo Champ, balik na gid man diri sa area sa city proper. All right. Kaliwat ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Halabira, Viva Señor Santo Niño, Basta Radio, Bombo. Thank you so much sa Bombo Chari Sumagpao. Iloilo, sulong sa pagbato. Halabira, Iloilo, makahon na banwak ko. Halabira, Iloilo. Damo pa mga activities na nasiling naton. Sa tanang nga panahon. Nga para sa subong siniyang adlaw, January 21, 2023. Ginaremind ko ang tanan naton nga mga kabombo. Last 3 subong nga hapon Grand draw naton sa 1 to Panalo Part 21 promo. Ang karon sa gabi ulop na nakikita dito iya sa may Plazuela de Iloilo. Pagka Domingo, Bombo Night naton. Kita ay kitaliwat sa may Plazuela de Iloilo. Manami ang ambience, lapad ang parking space. Ang sigurado ako nga muning magakumpleto sa inyo nga dinagyang experience sa tuig 2023. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ismombot Shama Blanco Hover para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin
skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western... Sa inyo tanan, oras sa Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Halabira, mga Ilonggos. Halabira, bilog nga Pilipinas, kag halabira, bilog nga kalibutan. Enjoy kita sa Dinagyang Festival 2023, face to face. Kag kaina, inyo nasaksihan ang kasadyahan. Festival, kag I'm sure nga nasadyahan gid kamo, no? How much more sa pinaka-highlights ng siningang celebration, and that is going to be tomorrow. So enjoy sa gihapon mga kabombo. I know nga nag-enjoy gid kamo so much sa sininga aga, kag medyo basikon ginkapoy. So rest anay for a while, medyo relax anay. And updanay kita sa sininga hapon, mag-interview ako sa aton nga winner, si August 26 ang First District. And I'm sure kalabanan sang mga tagpalamati naton, especially kung isa ikaw kaginikanan, no? Nga ara gid ikaw sa luyos ang imo nga anak. Any mother, any parent for that matter, siguro luya gid, no? Nga sa tion nga kinahanglan sila sang ilang mga anak, ara gid sila nga sila mismo ang personal nga nagaasikaso sa ilang mga anak. So istoryahan ta ina ang natabo sa anak diri ni August 26, nakaangkon sang masakit. Si August 26 nagatrabaho sa abroad, but daw may nagaprompt gid sa iya nga magpauli diri kay amo na gali, no? Ang nagakatabo sa iya nga bata nga wala na notice nga may ginabatsyag na sa lawas. So pag-uli niya lang amo kag na-discoveryhan. More of this sa aton nga pag-interview later on sa kay August 26. For the meantime, enjoy lang wherever you are. Obdanay kita sa sininga hapon ini si Tita Regine sa Saturday edition sa sininga palatuntunan. Siyempre, nagapatigayon ang syudad sa Iloilo sang Dinagyang Face to Face 2023. So ari na ang akong pang welcome nga ambahanon para sa inyo dira as you enjoy Dinagyang Festival, and of course ang ini nga palatuntunan kahapon lamang from the Bomba Music Festival, nagikan kay Janiel and Dave Alvarado. Vows para sa inyo. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You
forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Stand on your vows. Beautiful song para sa inyo, mga kabombo. Oras naton, 27 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Kag-ari na ang aton nga Warner sa iyang picture ang gipadala din sa aton. She's beautiful and want to be sa video. I'm sure prettier. Hello, good afternoon sa imo. August 26 ang first district. Hi. Good afternoon. Clear ako dira sa imo. Wala ka man dito. Mabatian mo ako? Ha? Tita. Okay, sige. Ikaw, nag-turn ng imo nga camera. Ibalik mo lang to siya siguro, no? We can see a mother and daughter picture. Alright? Sa ating nga video call. Palihog balik sa imo nga camera. Yun. Sige. Parang diretso anay na ang ato nga istoryahanay diri. And I hope nga mabatian mo ako clearly. Ikaw, mabatian ko kag makita ako ikaw diri. Kumusta? Nagdagyang ka mo? Tita. Kinsa man? Kamay mo. Ano? May bata kami nga gamay. Pila edad sang bata gamay? 1 year and 9 months, tita. Introduce anay samon. Sino nang upod mo? Ali, siya ni tita si Sweet. Hi, Sweet. Hello, Sweet. And she looks so sweet, good man. Pila edad ni Sweet? 18 ka. Sige, istoryahan ta, ang imo gin-share diri sa Anton. Bali, nagbalik ka dito sa Hong Kong, no? After 1 year. Pero sa lain na nga employer, you said, kay daw nami, mato imo employer, medyo budlay lang siya i-handle at first, pero daw nag-intindihan na yung mga later on, no? Nga ka nagbalik sa iyahaw? Kay i-terminate ka, tita, ang isa niya ka maid. Kay nagtakpa ko dito sa isa ka maid mo, kay antes ako magpauli, ano ko na siya, tita, gin-train, ginatudluan ko siya. Kay may ara kami communication. Kay ma-terminate si ma'am kung magbalik ako. Hindi man ako gusto. Muna ba lang reason, ba lang na-terminate ang isa para lang sa akon ba na, tita? Siguro, you are enough na para sa iya. Hindi yan ang kinahanglan duwa ka bilog. Oo. Mukha na ka-efficient para sa iya. And then, okay, naging ka mo yan, no? Sang imo nga bago nga employer. And wala siya nag-expect na hindi ka na mag-renew sa imo contract. Sa manugtapos na ini, kag mapauli ka gidya. Sa ano nga rason? Because one time, tita, nagreklamo balang mother ko nga na dahil ang mga bata mo do ang behavior bala nila, tita, do hindi nami. Ano na hindi nami? Medyo nagapaugtas? Ano? Oo, do amo na blata. Hambal kang mother ko, mas mayad kita na dad nga ikaw ang magdisiplina bala. Siyempre, sila bala si tatay lang nila, ang upod nila. Ikisagur may mga times na nga wala na sila kapamati kita sa mga tiya na kagi sa mga lula man bala. So baligin bilin mo lang sa husband mo, and then ara man ang imong mga mother, ara man ang ilang mga titas, amo nang nagalantaw-lantaw dira sa ila. Oo. Okay. Gawin mo husband? Nag-drive sa tita sa tricycle nga napundaran man namon tita eh. Pila gani ka bilugi mo kabataan? Bali duwa na sila tita. Sinila na nadugang. Okay. So dako ang gap, no? So nagpauli ka gid nga do ginahawiran kapat sa imong employer. So pagpauli mo na sa inyo, ano ang imo nga naobserbahan sa imong nga bata nga ini nga si Sweet? Bali after 2 days tita, nakita ko tita nga namo siya kuto, pag mga lusa. Okay.
Kaya mo to tita nga, siyempre, do hindi na tita madala bala sa ngutuhay ilang haw. Gin ta sa CR para bala bubuhon bala kay ako na lang bala mapaligo sa iya. Gusto, tiya mo to gin dara ko siya tita sa CR kag gin ano tita ang ulo ya gin pulo-pulo ko nagbatita kong habon. Ano ginawa pa malimpiwan gid tita tiya mo to nga nabasa bayo yan naguba na lang sa Then, Kuya, paano siya mo tali, tita. paano mo na-discover nga damo siya pasa sa lawas? Ano siya tita, kundi pag-ubay ato tita, nakita ko tita ang pasa sa iyang balikawang na bla tita. Okay. Sa balikawang niya, kag sa lukulukuan niya tita, tapos nung sandapal, ginabla tita ang pasa. Tapos naguri ko na kadako gidaw, tapos ang color ya bla tita, do iba bla tita, hindi siya blue-green, hindi do red violet siya tita. Tingin pamangkot mo siya kung kabalo siya, may pasa sa likod. Kaga nga may pasa siya. Ang bali tita, may pasa siya kung kis akong mag-abot na rigla. Inugabot sa iya rigla. Ako do hindi man ni normal. Pila iya edad? Amo to nga time? Ang time tita, 14 years old. So gin-ask mo imo husband kung kabalo ini siya nga may mga pasa ang bata niyo? Ayo, wala gid siya tita namo tita. Okay. Wala. So anong imo ginhimo? Ginhimo ko tita, gindala ko siya sa may doktor diri lang ra sa amon banwa. Tapos pagkita ang doktor, ang balya hindi kuno normal. Something kuno may sakit dito kuno sa dugo. Okay. Request kami laboratory. Dito nakita ang anang hemoglobin 37 na lang. Oh my God. Tama ka nubo. Oo, tapos iya platelet tita 21. Tapos pagbalik ko dito doktor, nagambalang doktor nga idalo namon sa St. Paul's bala sa hematologist. Kay ito may doktor na po nga para gid sa dugo haw. Kaya muna tita nga pagkita ka doktor ang iya nga result, ginliwat sang doktor ang iya nga laboratory tita. Nagnubo pa gid siya tita. Nagnubo pa gid result nga to. Tapos ang si doc nga hindi kami puli pa-admit na lang siya bala. Dito wala pa bala tita nag-sick in bala tita sa isip ko tita nga tuod ni bala. Tuod ni nga muni. Bala tita hindi ko bala magpatihaw. Baskog pa man siya? Ano tita? Baskog pa man siya mo to nga time? Oo, tita, do normal man sa iya, tita. Siya man lang galakat. Okay. Pero hindi na ka mo papaulion sa doktor, no? Oo. Kay anytime ko tita, mableeding no tanan. Tapos mableeding ko may posibilidad lang nga mag-leak bla tita sa utok na bla tita. O di nga part kang mga lawas yun na bla tita nga patal na bala. Pero nag-insist ka gid nga mapuli lang kamo ya anay. And then gindala mo pa siya sa Sarwana. Ano ba sa Sarwana sa imo? Pagka morning, tita, gindala ko pa sa Surana, tita, layo pa, nag-commute lang kami. Sige ka, o niya lang kasagi nga sabaan na ba na? Baskog man siya pala. Wala man siya reklamo, bako lingin ulo mo, kung wala man. Okay. Tinanong ba sa Sarwana sa imo? Kunay nga gawa, pa-admit mata mo kayo, ay na siya dugo. Siyempre, kada nubo-nubo na sa platelet count niya, tapos ang iyang hemoglobin, tama man ka nubo. So, gin-admit na siya sa hospital. Ginakigan ka pa sa doktor? Ano ba sa doktor sa imo? Balya, nga subong na ka mo nagpa-admit, nga ginahulat siya, alin pa kung aga na bala, na risky ang sitwasyon kang bata mo, nagaging pahapunan mo pa. Bago, nag-ipat ko, tita, nga muna bala, importante ara, kami bala. So, daw, wala na sing-in sa imo, nga daw ka-serious na sa kondisyon sa imo nga bata. Although, physically, hindi mo makita sa iya, no? Pero, sa sulod to gali, hala, nagalinubo, nagali ang tanan-tanan. Pila ka bag sa dugo ang gintughong dayon sa iya? Mga 5 ka bag, tita, nga plasma, tapos ang platelet, ang man, tita, 5 man. Ti, kumusta sa natughungan na siya sa dugo? Tugungan siya, tita. Kadamo, tita, nga dugo ang gintugo sa iya, tita.
Te, kumusta? Kada tugon, tita kang dugo sa iya, hindi makagawa na kami, tita, mga tamo, tita, 4 to 5 days, tita, makagawa kami. After 6 days, tita, iba na naman, tita, ang itsura yan, nag-appeal na naman siya. Oo. Nagpasa-pasa na, tita, nagagawa na, tita, ang mga pasa yan. Damo-damo, nagpasa. Okay, so doon nag-react ng iyang alawas. Ti, ano kuno ang findings ng doktor? Ang findings ng doktor, tita, una, thrombocytopenia purpura. Ano na kuno? Ang bali, ang platelet, la, tita, pag ang anak, immune system, nag-aaway. Okay. Hindi ginapahin ng immune system para hindi pag-awayo niya nga platelet. And then, sag nagwa na ka mo, after na tugungan siya sang dugo, kumusta na? Nag-okay siya, tita, pero nag-abot iya rigla. Nag-abot rigla ya, tita. Nagparigos siya, tita, sa dugo. Kay, di ba sana nga kama. Nag-ano, tita, nagraptagid ang dugo lang sa mga likod. Di ba, tita, doon nagtahos, tita. Doon ang gintugong sa iya. Gusto ga overflow lang, kumbaga. Sige, baskog. Sige. Okay, so anong gini mo sa iya? Ginpa-admit ko naman siya, tita. Tapos dito na, nubo na naman ang platelet niya. Okay. So anong ginhimo sa iya? Tita, transfusor man, tita, kang dugo. Gintugo nga naman siya liwat sang dugo. Ti, naumpawan siya? Kung matugungan siya, tita, maampawan siya. Pero after a days, tita, ara na naman, may changes na naman, tita, nga nagkakatabo sana. Tapos, gandamo iya pasa, tita. Sigawas siya, puro na pasa. Tapos, na ba, tita, nagluya na siya, tita. Tapos may time, tita, nga hindi ko siya mabilin kay nagkakatumba ron tana. Katumba siya, tita. May time na, tita, nga bisan ya, tita, kapanguyat. Madala, tita, kalawas siya, tita, tumbagi siya gyapon, tita. Alright. Doon nag-restin siya na naglubo, nagid. So ano ang himo nga pagbulong sa mga doktor sa iya? Amo to, tita, nga doktor nga bone marrow test na. Ang bone marrow test na para mamalaan gid ba, tita, ang kung ano gid ang sakit niya bala. Kay na to haom lang to nila mo ang thrombocytopenia purpura. So sang marrow test, bone marrow test, ano ang result? Ang result ko, tita, dito na balaan, tita, nga aplastic anemia. Ano ina ang pag-explain sang doktor sa imo? Ang bago kay Dok, hindi ko na kay Chindi kung ano ginatudok. Na baling iya nga bone marrow, daw wara naman na, tita, function, tita, how? Kasi ya, tita, daw useless naman na, tita, ay iya nga bone marrow, wala na naga-produce. Tita, ang iya nga mga gums sa, tita, nagaturo na ang dugo sa mga gums ya. So doon nag-worsen ang iya nga sakit? Yes, tita. So nagstay lang ka mo sa hospital? No, haros, tita, dito na lang kami nag-star sa hospital. Kay na-isolate siya, tita, hindi siya pwede nga ma-impon sa iban nga mga pasyente na bala. Pero nagtinambok siya, no, nga man? Kay steroid siya, tita. So sang steroid siya, kumusta? Amo to, tita, nagkatinambok siya, tita, nung hindi na iya pagtambok na bala. Tapos hindi niya na madara, iya lawas. Yan lang, tita, layan ko kita na. Kapin pa kung mag-toilet. Tapos, pagkagawa na namon, tita, mga na siya mainom tubig. Nagkakatumba na sa dayon, tita. Kung magkakatumba siya, gaano ka mo? Ginarash niya naman siya sa hospital? Ginaano ko siya, tita. Hindi ako kisa kadalang. Ginalayay ko na naman, tita. Tapos manawag ko kay tatay na nga buligan kami ba na. I-rush yung sa hospital, Kay tika budlay, no, sang iyang sitwasyon. And then, one time, nag-CR siya, daw kaagahon, tapos nagbangon ka man, ginupdan mo siya. Ano ang natabo?
Ibala mo tita, sa umpisa nga nagbatsyag ta na, ako na permito padya mo. Siya ginawa bayaan. Sa time na to tita, mga dyan siguro sa mga 4 o'clock, 4:30, something dyan tita. Tapos nangihi ka na tita, pagpangihi na, nakapot man na siya tita sa akon kung magipuko sa toilet bowl. Patindugon ko siya tita para nga i-flash bala na nga ihi. Pero siya una nakabalik din tita, ihi ya. Dugo. Sa toilet tita, sa toilet bowl tita, dugo nagi tita, as in fresh tita nga dugo. So amo na Hindi lang man iya nga kumus- ginaihi. Mm. Wala man ang iya nga period. Wala man tita, wala siya period. Kaya pa-stop iya period mo. Okay. So kakululbaan na gid, no? Nga ti ginaihi iya dugo na. So ano naman ang imo nga ginhimo? May ginapanghambal ka na because do nagapanik ka na, no? May ginapanghambal ka na sa imo nga bata. Ano ato? Ano tita, syempre, arap na tita, ginimo. Puro lang tanan-tanan. No, tanan na lang tita, ginapaminsar ko. Hindi ako katulog. Ginapaminsar ko tita kung ano pagid ang kulang na tita. Nga duga worst pagid na lang tita, how? Tapos, ang lan ko na yan, i-accept na bala tita. Rabala nga, madula, rata na ka na, amuro lang, kaya amuro lang, rablang, bali daw ginakulat, ba tita, ang acceptance ko, tita, kaya hindi ko mabaton, tita mo. Kaya damo lang ko ginabason, kuman ko galingon ko, daw, nga, syempre, waay ako, bala tita, pero may nga, nagdakta na nga, waay ako, how? Ito nga ako sa tita. Yung tawag ko si tatay, yung dali, bala, kung ihi ka bata mo, dugo ron. Unaha, ginantaw na. Unabi, kamusta ang imo pamatsyag? Gaybi na lang siya, tita eh. Nambal ko ga. Ang batunon ta na lang kung ano giman ang pagbuot kang Ginoo eh. Why na tamayin mo kung ano giman ang pagbuot kang Ginoo. Batunon ta na lang. Bako, masakitan ng ginimo na mo ni tatay mo para masave ikaw. Pero kung dangat na lang di dya, batunon na lang naton. Makita na yung mga sa langit. So mga amo na lang ginahambal mo sa iya kay do nangin hopeless na ikaw. Ara mo lang sa imo nga kilid si Sweet, no? Ako naman bimamangkot sa kay Sweet kung pwede. Sweet, sang ginabalan ka sang amo sina nga mga tinaga ni mama mo. Ano ang imo ginbatsyag? Ano ang imo nangin reaksyon? Ibita. Batian mo ako, Sweet. Isa. Oo. Sa amo to nga time nga tito si mama mo do nangin hopeless na ya nga daw siya pa yan, no? Ang nagapamilin-bilin. So ano ang pag-take mo sini? Sa amo to nga tiyempo? Ako supo na ko ta, kung kapon na ko ta. Tapos ibit lang ko. Okay. So siya daw masuko ka naman kasi rin mo daw kapoy ka naman. Ikaw nga nanay daw hopeless ka naman sang amo to nga tiyempo. By the way, August 26 nga daw medyo nga amo na ang paghambal ni Sweet Subong. Ano ang nangin epekto pa ina sa natabo sa iya? Bala mo tita kang gamay para tayo tita. Nagmasakit man na siya tita. Tapos gina-permission until nga daw may tita sa utok yung nga dugo bala. So may nag-clog bala ko nambal kang doktor kay ginpa CT scan namon mo. Ginabalaan tita ng cerebral palsy na tita. So ginaatake pa siya? Why naman tita. Why naman siya ginaatake. Tapos tita, kang body ya tita, medyo weak tita. Bali ang kamot yung tuo. Weak siya, tapos yung nga wala, weak man. Ang tapos tita, ang kambalya tita, ang hindi kita na tita clear. Doga slur, no? Doga pukol. Since when ina? Since kang gamay tita, may lang ni tita kay nakahambal na siya tita. Okay. So amo nang nangin epekto. Ano doon nagka-meningitis siya? Hindi man? Wala man, hindi man meningitis, basta cerebral palsy daw. Oo, so galubag, gid na siya no? Kung atakihon siya. Why man siya tita, gina-atake. Why man, doon bali tita, doon mild lang siguro ang bala. So bali amo na ang nangin epekto sa iya.
So halin sa gamay siya and until now amo na siya. The weak Oo, siya, tita. muscles niya weak and then ang iya nga paghambal daw may slur do amo na siya. Yes, tita. Okay. So balik kita dito ha, nangihi na siya sang dugo. So ikaw ya gapamilin-bilin na siya ya kinulbaan man kay dunudulaan naman sa sang pag-asa. So sanging balik niyo siya sa hospital. Ano ang natabo? Tapos, yung pamangkot ko, ang iya nga hematologist, tita, kung anong pabla, tita, ang dapat ko himuon ba lang? Anong pwede na, tita, ma-advise ba na sa akon ba lang, example, sa pagkaon, or sa vitamins, kung base, kung may nabalaan, pag siya bala, tita, nga, pwede ko ma-apply ba lang? Tita, hugot na lang nga pagpangamuyo. Amo na nga ba sa doktor? O tita, hugot na lang ko nga pagpangamuyo, amo na lang ako nang may himo ko. Aha. So may another findings ang doktor? Wala na, tita. So amo na. Bali, ano to gani nga anemia? Amo na, tita, pardon, tita? Ano to gani ang sakit niya? Hambal mo kaina ang findings ang doktor? Plastic anemia, tita. Okay. So, kay ikaw nagabantay sa imo nga bata, syempre, ara ang tension, ang stress, ang kapoy, kag tapos, di ta manigar, no? Siguro nagapamroblema man kamo financially, di ba la? Tapos ikaw nagaparik-parik, nagapulaw ikaw sa imo nga bata. So, ano man naman ang naging epekto sini sa imo? Kumusta man ikaw sa amo to nga tiyempo? Siyempre, tita, harap na, tita, nga nung, ug na po, tita, as in nga, gusto ko na, tita, manginduraan, Nung mauna, ngayon daw, hindi ko ba mga bato siyempre, sa tawag ng bata, tita, mas mayad pa nga ikaw mauna, hindi lang ang imo nga mga kabataan ba na. Daw, lain sa isip ko, tapos ligambal ko na nga, gusto ko na lang ma-disappear ba lang, parang hindi ura-iwayon ko tipa minsaron. So sa amo to nga tiyempo, honestly speaking, wala ka na nag-aasa nga maka-recover pa ang imo nga bata? Continue, magyapon ako, tita, every time, tita, nga gina-transfuse siya, tita. Ginaano ko, tita, ginapangadian ko lang ko, Lord. Wayron ko tulad, Lord, ti Kapitan, Lord. Ikaw na lang, gid. Lord, na mag-ayo, kita na ako nga bata, Lord, maluoy ka man. Tapos, sa paagi sa dugo, tita, gina-pray over ko, gibla, tita. Paagi sa dugo, buhi aman ang mga kaugatan kong bata ko. Maluoy ka man. Tao, mantig chance nga mag-ano bla ta na nga maging successful man ta na someday bla kay amugira ang gusto ko para ka na bla, tita. Na despite sa sitwasyon, tita, gusto ko nga makita ta na gyapon nga successful bla ta na, tita. Hindi man ko mga manggarano, at least, tita, ang kung ano ang gusto na sa kabuhi na, tita, matupad man ba na, tita? Siyempre, itanan nga mga ginikanan, amugid na ang luyag, no? Nga makitaan, nga healthy ang ila kabataan, kag successful, no? Sa ilang mga dreams, sa ilang kabuhi. And you can just imagine, no? Kung wala ayhan ikaw din nagpauli, ano ayhan ang natamo sa imo nga bata? So bali, pulaw bugtaw ka sa imo nga anak, ikaw gid ang personal nga naga-attend sa iya nga mga needs, guasulod ka mo sa hospital, and then sa nagpauli na kamo sa inyo nga balay, may mga ginahimo ikaw, may mga daw out of desperation, kung ano-ano na lang, no, nga mga kahoy-kahoy, nga mga dahon-dahon, ang imo nga ginapainom sa imo nga anak. Istoryahan ta ina, ha, sa ato nga pagpanumbalik. Please stay there, duha ka mo ni sweet, mga kabombo, ang ato nga oras. Just minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, panambalikan ta ang ato nga winner, si August 26 sa 1st District. Pagkatapos ng gids, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makit-an nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa. Ang ating winner si August 26 ang 1st District. So although somehow ready mo na ang self mo for whatever would happen, and you said nga gina-accept mo naman ang tanan, but syempre at the back of your mind, no, as a mother you don't want to lose your child. Kag luyag mo nga mag-ayo siya. Bisan paano ginhimo mo gid, no, ang imo mientras nga masarangan para mabuligan ang imo nga bata. So sanang pauli na kamo, ano ang imo nga ginapanghimo, ano ang mga bulong-bulong, mga kahoy-kahoy ang imo nga painom sa imo nga anak. Paano mo siya nga ginalagaan? Basta magpuli kami tita, mga dahon balunggay, dahon kamuti, mga lupo-lupo na tita, mga abang, damo na tita. Ginaano mo na? Ginapabukalan ko na tita, nga mag-green git siya na tita. Okay, tapos? Muna tita, ginasirbe ko tubig. Tapos ambal ko ka na, antes ka mag-inom ka tubig, pray over, mugid permi nga Lord, agi sini nga ilimnon,
ayuwa man ako ay maluoy ka man kanakon. Gina-claim ko gid nga mag-ayo ako. Okay. Naging epektibo sa imong anak? Oo, tita. Basta tita, galing nga every time tita nga hulag mo, tapos every time tita gina-claim mo gid nga kung ano ang gusto mo tita. Ang Ginoo gid tita, hindi gid bungol. Hindi mamati gid siya tita, maluoy gid siya tita, samon la tita, naluoy gid siya siguro tita kay karos pa lang tita dudugo ro tita magwa sa mata ko la tita kahibi. So our God is a living God, no? And He is a God of the miracle. And then miracle of all miracles. Dugin milagrohan gid man ng imo nga anak nag-ayo? Oo tita, nag-ayotan na. Pero of course, Kay, ang mga bulong nga ginahatag sa doktor, ginasige mo man. And on top of that, amo na ang imo ginahimo sa iya, may mga dahon-dahon, may mga kahoy-kahoy ikaw nga ginapainom sa iya. Oo, And tita. prayers, very very important. Tapos kung sino tita makakita sa iya tita, nagamba lang tita nga hindi ro maglawig tita mo. No, ahaw nag-ano gid ang itsura yan, do naglain gid. So nagparang Alright, nagalag kita. Mga kabombo. Mga how long? ano na Hmm? nagurunot na tita buhok niya mo. Ay, tuon. So, ang menstruation niya na-stop gid. Gin-stop. Inpa-stop ka nga nang ubigay ni tita. Aha. Inpa-stop. And then, mga ano kalawig, kung nakita nyo ang nami nga progress sa iya, ang start sang iya nga recovery? Do last na mo tita nga admit tita do ano mong before mag-November. Tapos pagkagawa na mo tita last na mo nga admit tita October. Tapos gawa kami mga November. November 1. Tapos do nakita ko nang tita nga do nagaiba ng tita, naga-happy siya. Tapos may gana na siya tita magkaon. Tapos ang tulog niya tita okay na. Tapos nang kang dapat tita every 2 weeks na tita or may changes tita laboratory na kami. Pag laboratory na mo tita sang mga November 15 tita, taas siya yan ng platelet. No nga hemoglobin tita. 130. Wow, Pero ang kanami. tita do dyan sa 99. So, kanami, no? So, syempre, si nanay na gid ang nag-aalaga. Hindi ba la? Ginapangamuyuan. Ang tanan nga bulong. Ang ginapainom sa anak. Pero sa mga pulagbugtaw mo, sa stress mo, sa sobrang stress, no? Do ikaw naman niya ang nagmasakit. Anong imo ginbatsyag? Ay, tita, permi ako tita ginahapo. Tapos, permi ako ginaubo. Kung sa ba, kung amba ko gani, kabuhay ka na ko sa uko, wala ko amo na blatita, wala ko ginahapo, wala ko ginaubo, bisa na iba-iba ang weather na blatita. Pero sometimes, permi lang ko tita, mabugat na lawas ko, tapos, huwag na ko gana magkaon, as in, nagbagdak ko tita nga, kung siguro nga distensyar, bala? Yes, so nagsupot na ang tanan mo nga kapoy, ang tanan nga pagpalibog mo, ang imo nga pagparik-parik. So that's why nga ang imo nga lawas nagbatsyag man. But ang nami is because nag-ayo ultimately si Sweet, and look at her now. When was that time nga hospital siya? Ano nga tuig? 2019 tita, nag-start kami March. Nag-end kami tita November 1. Okay. So after that, wala na siya ginsulod sa hospital? Nag-okay na Wala. gid? So nagbalik na Yes, menstruation niya? No, pabalik na tita ka nga kay kapaluap kami tita. Yung pabalik na ka bigay ni. Aha. And then because everything is already okay, thanks to you, nga ikaw gid ang personal nga nag-alaga sa imo nga anak, nag-decide ikaw, no, nga magbalik ka naman sa Hong Kong kasi syempre depleted na kamo money-wise. Nagplano ikaw nga magbalik naman tani sa Hong Kong, kag manuglakat ka na gid, no? Pero daw wala matigayon. Anong natabo? Kay to tita mong August gito tita. Bali tapuson ko lang birthday ko bla tita kay mga anaw ako. Di dapat tita 26 ang birthday ko.
Bali, ang akong napagkarigla, tita, is dyan pa sa 30. So nagbusog Tawag mo ikaw. In short, kag wala ikaw na tigayon nga magbalik didto. So ginhulat pa nga magbata ikaw diri kag amo ang pagbalik mo liwat. August 26, kanami putanin sa aton nga pag-istoryahanay, no? But nagahulat naman ang aton nga grand draw sa 1-2 Panalo Part 21? 26. Alright. Ari na ang aton nga grand draw. So pasalamatan ko na lang igid ikaw, ha? August 26. Pasensya gid nga hindi ko na ikaw matagaan sang tsansa nga magbilin anything sa aton nga mga listeners. But ang imong mga premyo pwede mo na nga makuha sa Lunes. So thank you very much and congratulations gid sa imo. And before ko lang i-turn over sa ato na nga grand draw, ginapasalamatan ko gid kamo mga kabombo. And now I am going to announce our winner para sa sininga semana. Wala sang liwan kundi si Deron sang Bagakay. Again, ang winner naton, Deron sang Bagakay. Mga kabombo, maraming salamat sa inyo. Standby na para sa ating nga grand draw sa ating nga promo 1-2 Panalo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless. At the same time,